nasisingil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitipid. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.
for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radyo Bacolod. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo. Ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madre sang Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi, sang ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat, akong inyo abyan sa kahanginan, Sister Ninia Lurilia, sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri sa gihapon si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Maayong aga, Sister Ninia, kag subungan sa tanan naton nga tagpalamati. Yari kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Karon, ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni Santa Maria Magdalena. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, gintugyan sang imo anak kay Maria, una sa iban, ang pagbantala sang kalipay sang Paskwa. Paagi sa iya pagampo kag pagsulundan, kabay nga iwali namon si Kristo nga nagakabuhi. Kag amon man siya makita nga nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni Santa Maria Magdalena. Sa isa ka banwa may babae nga makasasala. Sang pagkahibalo niya nga si Jesus, nagakaon dito sa balay sang Pariseyo. Nagdala siya sang pahumot nga nasulod sa alabastro nga tibod-tibod. Nagtindog siya sa likod nayo ni Jesus, malapit sa iya tiilan. Ginoo kong Hesus, tuguti ako sa pagbasa sa imo mga tiil, sining akon mga luha. Pahiran ko ini sang akon mga buhok, dayon halukan ko ini, kag haplasan sang pahumot. Babaye, himua ang nagakadapat nga luyag mo, sa mapainubuson nga pag-alagad sa imo Ginoo. Kung propeta gid ini nga tawo, kung tani na hibala niya kung sino ini nga babaye, kag kung ano nga sahi sang babaye ang nagatandog sa iya, nga isa siya ka makasasala. Simon, may isugid ako sa imo.
May duha ka tawo nga may utang sa isa ka manugpautang. Ang isa nakautang sang 5 kagatos ka dinaryo, kag ang isa 50. Sang wala sila sing ibayad, maalwan sila nga ginpatawad nga duha. Sino bala sa ila ang magahigugma sa iya sing labi? Sa banta ko, ang ginpatawad niya nga may dako nga utang. Husto ang sabat mo. Nakita mo bala ining babaye? Nagsulod ako sa imo balay, kag wala mo ako paghatagis ang tubig para sa akon mga tiil. Pero ginbasa sini nga babaye sang iya mga luha ang akon mga tiil, kag ginpahiran sang iya buhok. Wala mo ako paghaluki sa pagtamyaw sa akon, pero sugod sang pag-abot ko, ini nga babaye, wala maguntat sa paghaluk sa akon mga tiil. Wala mo paghaplasi sang lana ang akon ulo, pero ginhaplasan sini nga babaye sang pahumot ang akon mga tiil. Babaye, ang imo madamo nga mga sala, napatawad na. Tungod sina, nagigugma ikaw sing dako. Ang nagpatawad sang jutay, nagahigugma sing jutay. Napatawad na ang imo mga sala. Sino bala ini nga tawo? Nga nagapatawad bisan sang mga sala? Babayi, giluwas ka sang imo pagtuo. Lakat ka sa paghidain. Ining babayi nga ginpatawad sang Ginoo, amo man ang babayi nga nagtindog nga nagahilbion sa gwa sang lulubngan. Kag samtang nagahibi siya, nagkuob siya sa pagtanaw sa sulod. Nakita niya ang duha ka anghel nga nagabayo sing puti nga nagalingkod sa nahamtangan sang bangkay ni Jesus. Isa sa uluhan, kag ang isa sa tiilan. Babayi, nga nagaybi ka. Kay ginkuha nila ang akon Ginoo. Kag wala ako makahibalo kundi nila siya ginbutang. Sang pagsiling niya sini, nagbalikid siya kag nakita niya sa Jesus nga nagatindog didto. Apang wala niya makilala nga si Jesus yadto. Babayi, nga nagahibi ka. Sino bala ang ginapangita mo? Joy, kung ginkuha mo siya, sugiri ako kundi ini mo siya ginbutang. Kay kuhaon ko siya. Maria, Raboni, manunudlo. dili ka mag-uyat sa akon, kay wala pa ako makakayab sa amay. Apang kadto ka sa akon kauturan, kag sugiri sila. Magakayab ako sa akon amay, nga imo amay, sa akon Diyos, nga imo Diyos. Nakita ko ang Ginoo. Nakita ko ang Ginoo. Si Santa Maria Magdalena, isa kahimpit nga sumulunod ni Kristo, kung sa diin, gintabog ni Kristo ang 7 kayawa sa iya. Siya naging saksi sang paglansang kay Kristo sa krus. Yara man siya sa iya paglubong, kag siya ang una nga ginpakitaan sang nabanhaw nga Ginoo. Siya ginpadala ni Kristo sa pagbantala sa mga apostoles sang maayong balita sang iya pagkabanhaw. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni Santa Maria Magdalena. Upda naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga mga reflections. Ato naman subong kuhaon ang kabuhi ni Maria Magdalena, isa kahimpit nga sumulunod ni Kristo nga nag-alagad sa mga kinahanglanon niya. Pagkatapos nga natabog ni Kristo ang 7 kayawa gikan sa iya, siya nangin saksi sa pagpamalandong kay Kristo sa krus. Yara man sa iya, kag siya saksi sa paglubong, kay siya ang una nga ginpakitaan sang nabanhaw nga Kristo.
siya gin padala ni Kristo sa pagbantala sa mga apostoles sang maayong balita sang iya nga pagkabanhaw. Si Maria ginadumdom sa sidlangan nga bahin sang simbahan bilang apostol sa mga apostoles. Gintawag siya si Maria nga mahinulsulon. Si Maria gintagaan sa mga ngalan nga Magdalena, bangod bisan Hudiyo siya nga babae, nagaistar siya sa isa ka banwa nga ginatawag Magdala, sa baybayon nga bahin sini. Sa norte nga bahin sang Galilea. Amo gani nga ang iya nga kultura, pag ginawi kag pamatasan, iya sa mga hintil. Sa sinulatan ni San Lucas, mga kauturan, iya nga ginsiling nga si Maria Magdalena isa ka notorious sinner, kag may 7 ka mga yawa nga gintabog sa iya nga lawas. Utod siya ni Santa Marta kag ni Lazaro, taga Betania sila sa Judea. Sang si Jesus ginlansang sa krus, saksi si Maria, kaupod kay Joanna, kag si Maria nga iloy ni Santiago, kag subong man ni Salome, kag ara man siya sang paglubong kay Jesus. 14 katuig mga kauturan matapos napatay si Jesus, ginpasakay si Santa Maria Magdalena sa sakayan sa mga Hudeo nga wala sing bugsay. Kaupod ang iya nga mga utod nga si Lazaro kag si Marta. Si San Maximino nga amo ang nagbunyag sa iya, si San Sidonios na tawo nga bulag, ang iya kabulig nga si Sera, kag ang lawas ni Santa Ana, iloy ni Blessed Virgin Mary, naglutaw-lutaw sa tubig nga ila nga ginsakyan, kag nagdungka ini sa nabagatnan nga baybayon sang Pransya. Dira si Maria Magdalena nagtiner sa bilog niya nga kabuhi bilang contemplative sa isa ka kuwayba sang Santi Baume. Ang matag-adlaw nga pagkaon ni Maria amo ang pagkalawat nga ginadala sang anghel sa iya. Napatay siya sa edad nga 72 anyos. Ginsiling nga Saint Mary of Magdala was transported miraculously just before she died sa chapel ni San Maximino where she received the last sacrament. Isa ka adlaw si Jesus nagpamasyal sa balay ni Lazaro sa Betania. Si Marta nga iya utod ng babae nagreklamo kangod sang iya utod nga si Maria Magdalena nagapungko kag nagapamati kay Jesus. Si Jesus nagsiling sa iya, Marta, Marta, nagapalibog ka kag ginatublag sang madamo nga mga butang. Pero isagid lamang ang kinahanglan, husto ang ginpili ni Maria kag ini indi mo makuha sa iya. Anong kaadlaw antes ang pasyon ni Jesus liwat nga nagbisita si Jesus sa balay ni Lazaro didto sa Betania. Ginpakita ni Maria kag iya nga ginhibo ang tiil ni Jesus sang nardo, malahalon nga pahumot, nga iskandalo si Judas. Ang siling sang aton Ginoo, pabayai siya kay ginatiganan niya ini para sa adlaw sang akon lubong. Ang mga imol yara pirmi upod sa inyo, apang ako indi ninyo permi mangin kaupod. Bulahan si Maria, makasasala, kag ginatawag nga notorious sinners, apang siya ang una nga nakadiscobre sang pagkabanhaw sang aton Ginoo, kag nangin matutom nga apostol sang aton Ginoo, tubtob sa iya kamatayon. Sa aton nga pagpamalandong, way sing imposible sa ginarian sang langit, bisan sino ka man, bisan makasasala ka man, o kung nagapakamatarong ka man, ang importante, ang aton nga pagbalik sa aton Ginoo. Santa Maria Magdalena, igampo mo kami. Si Father Francis Perez Liwat, nagapaalam sa inyo, kag nagatamyaw sa inyo tanan, may God bless us all.
Salamat gid Father Francis sa imudugang nga pagpakilala sang kabuhi ni Santa Maria Magdalena. Sang tuig 2016, gin-elevate ni Pope Francis ang annual memorial ni Santa Maria Magdalena nga ginaselebrar kada ika-22 sang Hulyo sa isa ka kapiyastahan, equal sa kapiyastahan sa mga apostoles kag mga ebanghelista. Ining desisyon ni Pope Francis pagpatimaan sa madalom nga apresasyon sa contribution sa mga kababainhan sa ebanghelisasyon, kag subong man sa pagpamalandong pagid sang dalom sa dakong kaluoy sang Dios. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana, sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayuon ang bendisyon sang aton mahal nga Dios. Bombo Radyo Bacolod. Ang akong tagipusoon nagakalangkad, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Mayo kag malipayon nga adlaw, mga inigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Yari na kita sa ikanapulo kag 8 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Sa sining nahaulihi nga Domingo sang Hulyo, aton man ginasaulog ang Phil Mission Sunday, isa ka espesyal nga adlaw para sa pagpangamuyo kag pagpasalamat sa aton Ginoo sa pagtuo nga aton nabaton. Ini nga adlaw, partikular nga ginadedikar naton para sa tanan nga miyembro sang Mission Society of the Philippines or MSP para sa ila selfless service sa pagbantala sang maayong balita, ilabi na gid sa mga hamtong nga simbahan sa Asia, kag iban pa nga parte sang kalibutan on behalf of the Catholic Church of the Philippines. Bilang katawhan sang Dios, kita tanan kinaagda sa pakighiusa nga manginkabahin sang misyon sang MSP paagi sa aton pag-ampo kag contributions para sa pagpadayon sang misyon sa simbahan. Sa gihapon ang akon gid pagtamyaw sa aton mga tagpalamati diri sa Diocese sang Bacolod, Kabangkalan, San Jose Antique, Rojas, Calibo kag Archdiocese sang Haro, dira man sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Upod ang aton mga intentions, pagtamyaw man sa tanan nga nag-text sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. Aton man ginatamyaw ang tanan nga naga-follow sa aton via live streaming sa Facebook, ilabi na sa aton mga OFWs. O Diyos ko, karika sa pagbulig sa akon, dali ka o Ginoo sa pagtabang sa akon.
Ikaw ang akon manugbulig kag ang akon manluluwas. Ginoo, hindi ka magpadugay. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, tamda kami nga imo mga alagad, kag ipakita ang imo walay untat nga kaalwan sa tanan nga nagapanawag sa imo. Baguha kag tipigi ang mga butang nga mapuslanon para sa mga nagapabugal sa imo, subong ila tagtuga kag manugdumala. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 12, versikulo 13 tubtob 21. Si Jesus, ginsilingan sang isa ka tawo. Manunudlo, singgana ang akon utod nga lalaki nga partihan niya ako sang amon pananublion. Si Jesus nagsabat sa iya, sino bala ang naghimo sa akon nga hukom o kung manugparte sang inyo pagkabutang? Kag nagsiling siya sa ilatanan, magandam kamo kag maglikaw sa tanan nga sahi sang kahakog. Kayang matuod nga kabuhi sang tawo, wala na sandig sa kadamuon sang iya mga pagkabutang, bisan daw ano pa kamanggaranon sa iya. Dayon si Jesus nagsugid sa ila sa sining palaanggiran. May isa kamanggaranon nga tawo nga maayo ang patubas sang iya duta. Nagpaino-ino siya, kung ano ang ihimuon, kay wala na siya sang butangan sang iya patubas. Nagsiring siya sa iya kaugalingon, amo ini ang himuon ko. Gubon ko ang akon mga tambubo, kag magpatindog sing dalag ko pagid nga mga tambubo, nga akon pagabutangan sang akon patubas, kag sang iban ko nga mga pagkabutang. Magasiring ako sa akon kaugalingon, mapalaron ka. May madamo ka nga mga maayo nga mga pagkabutang, nga natago para sa malawig nga mga tinuig. Magpatawhay ka lang, magkaon, mag-inom, kag magpangalipay. Pero ang Diyos nagsiling sa iya, buang-buang. Karon gid nga gabi, mapatay ka. Sino karon ang makapulos sining mga pagkabutang nga gintigana mo para sa imo kaugalingon? Subong man sina ang nagatipon sing manggad para sa iya kaugalingon, pero hindi manggaranon sa atubang sang Diyos. Mga utod kagabian para sa aton pagpadalom sang pamalandong sang Ebanghelyo sa sininga Domingo, mamati kita sa reflections ni Reverend Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, Diocese of Bacolod. Mayong adlaw kag welcome sa gihapon sa aton programa, Father Francis. Maayong aga, Sister Ninia, kag sa inyo tanan, labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo. Ari na kita subong sa ika-18 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Kang aton santos nga Ebanghelyo, nagapahanongdom sa aton tanan, sang Ebanghelyo sang isa ka manggaranon. Manggaranon siya pero dabuangit ang iya nga panguna-una. Kaginatawag ini, ang tentasyon sang kadalok. Greed ang kadalok nga nagakahulugan, the desire to gain more. Ginasiling, sugdan ko ini, kuhaon ko ini sa libro sang Kuhelet o kon sang Danalambiton nga nagasiling sa in English, vanity of vanities, says the preacher, vanity of vanities, all is vanities. Ano ang butsing kanon sini? Sa aton kaugalingon nga lingwahe sa hiligaynon. Ang kabuhi wala sing kapuslanan. Wala sing kapuslanan ang siling sang manugwali. Wala sing kapuslanan ang tanan. Wala sing kapuslanan. Nga mo ini, labing hinigugma nga mga kauturan, una, antes naton pamalandungan ini, ang tagsa ka mga Kristiyano sa aton nga pagtuo, nagabutang sa ginatawag na sa English ang silver lining in the darkness clouds of sufferings, kag subong man sang aton nga disappointments, sang aton nga kasubo, bangod, nakabalog gid kita ang Dios, may purpose gid sini para sa aton. Nagakahulugan
ngati kung ginhatag ini sang Dios para sa aton tanan, nakaibalugid ang Dios nga madala naton ini. Gani imo ina ang siling sang Book of Kohelets. All thing in this life, ang tanan nga mga bagay sa sining kalibutan, ang tanan naton nga pleasure, ang tanan naton nga sufferings, may kahulugan ini. Amo gani siling diri nga, how useless is our life here on earth. Why sing pulos ang tanan sa sining kalibutan to, no? Kung aton lang pamalandungan ini tanan, damo kita sang handom sa aton nga pagpangabuhi, nagapangabudlay kita, but vanities in vanities, mapatay kita, why kita sang dalon, bisan ano. Now, sa aton nga pagpamalandong, una anay, tagaan naton sang backgrounder, ining santos nga ebanghelyo nga ini, no? Una gid sa ancient times, sang una nga panahon, ang kamagulangan, the eldest, sa una nga ang kamagulangan sa tanan nga bata, amo ini siya ang ginatagaan sang double portion sang family inheritance. Kung ikaw ang kamagulangan, dubli gid ang imo iya nga palanublion sa imo nga mga ginikanan. Ang butsing kanon, ini pabor para sa kamagulangan nga bata. Kag bangod sini, damo sa iya sang propiedad than the rest of his brothers and sisters. Amo ini gani nga bangod sini, aton mahang pansubong, nga ini nga pala ang giran, kinatudlo ka ginahambal sa aton tanan, ilabi na gid sa may ginaawaya naton nga mga palanublion. Sa mga nagapamamati subong, nga mga magululutod, pagpamalandong ini nga santos nga ebanghelyo para sa aton. Antes ako maghatag sa inyo sang pagpamalandong karon nga adlaw, sa sining katapusan nga Domingo sang bulan sang Hulyo, pila sa inyo nga mag-utod ang ilinaway kagway nagabugnuhay bangod sang palanublion. Pila sa inyo nga mga nahibaluan nga mag-ululuton ang nagapinatyanay bangod sang palanublion. Kagayan maaton maintindihan diri subong kung ano ang backgrounder sini nga ining isa nga iniiya damo gid sa iya sang pagkabutang gani ang manghod nagpalapit sa aton Ginoo sa sining santos nga ebanghelyo kag nagsiling siya, Ginoo, singgana ang akon utod nga partihan niya ako sang amon palanublion. Gani ano ang sabat sang aton Ginoo? Siling niya, sino ang naghimo sa akon nga manugparte sang inyong nga pagkabutang? Mediator. Ano nga aton nga pagtan-aw sang tinaga nga manggad? Nga ang ginatawag ikaw nga manggaranon. Nga ang iba niya ginatawag nga umang. Nakabati ka, kita ka mo sang umang. Ang umang bala, wa ay balas ang permanente siya nga balay. Nagadako ini siya sa isa ka shell. Kag nagasaylo-saylo ini siya. Kay ang shell, way man na iya nagatubo. Kundi ang iya nga lawas ang nagatubo. Di amo ini nga kung aton tanawon, ang ekspresyon naton sang fortune naton, kag subaman sang aton manggad, nagasiling man gani ang aton Ginoo, kundiin ang imo manggad, dira man ang imo tagipusoon. Apang ano ining riches, sa ano ining manggad sa mata sang kalibutan. Subo nga panahon. Sa sini nga palaanggiran, ang tao nga ini, nagplano siya nga magpatindog sang dako pagid nga tambubo. Agod nga may taguan siya sang iya nga patubas para sa iya palaabuton. Gani, siling niya, maga-enjoy ako, magakaon, magainom. Apang anong siling sang aton Ginoo? Buang-buang. Karon gid nga adlaw, mapatay ka. Sino ang magapulos sang imo nga pagkabutang? Sa sini nga rason, mapamalandungan naton diri sang maid-id, nga kita tanan umalagi lamang sa sining kalibutan. Kag ining tao nga ini, way gid sa mapangunahuna kung ano iyang matabo sa iya ulihi. Amo ginagani sang previous naton diri nga pagpamalandong, ginusar nakon ang akon man nga pagpamalandong siling nakon sadto sa ikatatlo nga asang I think siguro 16. If you die today, where will you spend eternity? Kung napatay ka subong diin ikaw, maspend sang imo nga kabuhi nga wala sing katapusan sa ginharian sang Dios o kon somewhere. Amo nang pamangkot, who is my neighbor?
Sa sining kalibutan, kadamo sa aton sa mga mangin alamon, damo sa manggaranon, pero waay makahibalo kung ano ang yan padulungan sa ulihi nga mga inadlaw. Preoccupied permi sang wealth, sang manggad, but later on, initanan madula para sa iya. Inaiya sa mata sang kalibutan. Apang ano gid bala ang manggad ya labing hinigugma nga mga kauturan sa mata sang aton Ginoo. Isa-isahon ta ini. Kalibutan, Ginoo. Ang kalibutan gintugas ang Ginoo kagintugyan niya para sa aton agud tatapon niya ini to beautify agud nga patahumon naton ini. Ang isa padriya nga subong nga ginahatagid sa aton iya ni Papa Francisco iya sa iya nga Laudato Si. Nga tatapon naton ang nature, ang gintugas ng Dios para sa aton tanan. Gani patahumon naton ini. But what is riches in the eyes of God? Ano bala ang manggad sa tubangan sa Dios? It is not bad, no? Sa aton santos nga ebanghelyo ay gidya maghambal ang Ginoo nga malain ang manggad. Ang Ginoo ya nagapaathag gidya sa aton tanan nga ang manggad, ang kwarta, ang tanan nga ini maayo ini apang ang nagapalain sa aton. Ang aton niya personal iya nga attachment, ang aton nga paghigot sa aton kaugalingon sini nga mga manggad nga nangin malayo kita sa kaluwasan nga iya nga ginatanay sa aton tanan. Ti sa sini nga palaanggiran ang Ginoo kay ang ila nga pagtuo sa tungo na nga panahon nga ti ikaw malapit sa Ginoo kun badamo ka sang manggad kay bangod sini ginhatag ini sang Dios para sa imo. But ang pamangkot diri iya ti paano mo ginusar ining manggad? Imo bala ini nga ginpaambit sa iban o kun gintago mo lang ini sa imo kaugalingon? Abin nyo, may nakilala ko nga manggaranon, bukadamo sang jewelry siya, no? Kada permi makita ko na siya magsimba na siya gani. Ay, Jesus, grabe ginang butingting niya. Mo, sa edlunggan, sa iyang, sa iyang liog, sa iyang kundiin-diin padira. Siling nakunti bukadamo sang imong nga jewelries adlaw kung nagsimba ka, labi na gid kung Domingo, diin mo na ginatago. Siling niya, Father, aton-aton lang niya, no? Amo na siling niya sa akon. Sinya nga ako niya mga jewelries, may box ako iya sa bangko, iya. Ning ko, what? Niya, oo, may box ako iya sa bangko, kay basi kung kawaton balahaw. Siling ko, ba't later on, kung mapatay ikaw ba inali, sino ang makuha sina? Nakibot siya sa akon pamangkot, no? So, amo ina, nga kadamo sa aton, sang panguna-una nga ang kabuhi nga ini hasta gid tubtob sa kadubtuban. Gani bangod sini labing hinigugma nga mga kauturan ki Kristo nagatudlo ini sa aton sang pagdinalok. Nga sa sina nga pagdinalok labing hinigugma nga mga kauturan ki Kristo. Ang aton gani Ginoo naghambal gid iya sa manghod. Sino ang naghimo sa akon nga arbiter? Nga manugparte sang inyo nga pagkabutang. Ang ini nga problema, labing hinigugma nga mga kauturan ki Kristo. Kag ini nga palaanggiran, nagapukaw sa aton tanan, nga indi kita mangindalok sa aton nga pagpangabuhi sa sining kalibutan. Bisan ano pa ka bountiful harvest, bisan ano pa kadamo sang aton nga patubas, completely happy kagid bala? Sino ang naghatag sini sa imo? Sa paggasto sini nga mga kwarta, sini nga pagkabutang, kag tanan-tanan nga imo nga gina-enjoy, kag sa sining banggad sa sining kalibutan, nga makasiling ikaw nga ti happy na ako makakaon ka makainom, imo bala ini? Siling sa aton Ginoo, buang-buang, karon gin nga gabi, mapatay ka. Ang tanan mo nga mga plano, ang tanan mo nga mga manggad, down the drain. Hindi mo ini mapuslan. Ang pamangkot subong, sino ang panubli ka magaangkon sini. Panumdumon ginaton tanan, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, nga ini tanan, gin regalo, kagin pausar lamang sa aton Ginoo. Ini nga regalo are freely given, ginsalig sa aton Ginoo,
para sa aton tanan. Kag ini nga regalo sa aton Ginoo are freely taken, ginkuha man naton, ginbaton naton ini. Gani dapat nga ini nga pagkabutang hindi magposes sa aton. Usaron naton ini siya sa madamo nga mga pamaagi, hindi kay sila ang magausar sa aton. Ang masubo sa aton sa aton nga sosyudad subong, bilang kita the only Christian nation in Asia nga aton nga ginapatihan, ang manggad kag pagkabutang amo ang aton nga ginausar to destroy the credibility of other people. Hindi ni siya maayo, labing hinigugma nga mga kauturan kiso Kristo. Gani ano ang aton nga himuon? Bangod kay ti umalagi lamang kita sa siningduta nga luhaan. Sa pangamuyon naton ang maghimaya kahari, nagasiling dira nga naga panglakaton kita sa siningduta nga luhaan, the valley of thirst. Nga ang amugid ina, no? Valley of thirst. Duta sang luha. Amo ina nga bangod kay initanan gintugyan lang sang Ginoo para sa aton tanan. Ano ang aton maayo nga buhaton agud nga malapit kita sa aton isig katawo. Kinahanglan labing hinigugma nga mga kauturan ang aton material possessions, ang aton nga relasyon sa iban nga tao. Kinahanglan mangin importante ini. Honest to goodness, ang aton nga relasyon sa aton isig katao dapat nga na pattern ini sa luyag sang Ginoo nga aton nga ipangabuhi, agod nga maangko naton ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag subong man ang balyo, ang bili sa sining manggad, sa sining kalibutan, dapat gid ini iya nga mo ang manggad dito sa ginharian sang langit. For seek first the kingdom of God, and everything is added unto you. We should experience the let go, and let us begin our life sa perspective nga ginatudlo sang aton Ginoo. Labing hinigugma nga mga kauturan waay gid sang pulos ang isa ka tawo nga dalok. Waay gid sang pulos ang isa ka tawo kung ang iya perme nga ginatan-aw ang iya lamang kaugalingon, ang iya nga self. Ang iya espeho, ang iya nga mirror sa iya kabuhi, amo ang iya nga manggad. I tell you, hindi ikaw mangin malipayon. Nga ang mga tao sa subdivision wa ay nagakilalahay. Nga grabe ang ilang nga mga balay, ang ilang nga mga pader, ang ilang security kag iban pagid. Nga anahadlok sila, pag madamo ka na sang kwarta, kag dalok ikaw, waay ka na salig sa imo isig katawo. Even you, wife or husband, may pangduwa-duwa ka nga basi ang imo asawa, amo ang nagakawat sang imo kwarta. Ukon, ikaw man bana nga ang imo asawa naga panguha sang imo nga pagkabutang. Apang, ang pinakaimportante sa sini, ang kalibutan nga sa diin ginhambal ko sa inyo ang riches of the world. Ang meaning sang manggad sa aton Ginoo, kag ang aton relasyon sa aton isig katao, ining tatlo dapat nga indi gid magbulagay sa isa ka isa. Life is too short, but eternity is everlasting. Kalipot gid lang sa aton pangabuhi diri. Inigin hulam nakon sa old prayer sang nobina sang Santo Niño, which is very true. Labing hinigugma nga mga kauturan. Bisan ako gani mismo, tuwaay ako makahibalo kung saan o ako kuhaon sa aton Ginoo. I enjoy sa aton nga program ang aton nga Apostolate on the Air, ilabi na gid sa sining Sunday Gospel nga aton ipangabuhi ini. Hindi sa aton kaugalingon sa nasiling ko na sa masami, kundi nga aton nga ipaambit ini sa aton isig katao, suno sa plano sang Dios para sa aton tanan. Panumdumon gid ninyo, pagkatapos sang pagkayab sang aton Ginoo, nagpangasubo ang iya nga mga gintuton-an, bangod kay nagbulag siya sa ila, but nagpromesa ang aton Ginoo kang nagsiling, I will be with you till the end of time.
si Father Francis sa gihapon. Ang inyo alagad, Sister Ninia sa sining nga istasyon. Nagatamyaw sa inyo tanan. Pangabuhi naton, ang aton pangabuhi as Kristiyano, adlaw-adlaw, kag subuman ang ginatudlo ni Kristo sa aton tanan, my new commandment, love one another. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo sharing kag sa pagpaathag sang mensahe sa karon nga Domingo. Madamo naman sa aton mga tagpalamati ang nagiyahan paagi sa pulong sang Dios kag sang imo man pagpahangop na hanungod sa ebanghelyo sa sini nga adlaw. Madamo gid nga salamat kag hasta sa madason nga Domingo, Father Francis. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangop kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa amay kag sa anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Tuloy ka, ipakita sa akon ang imudanan. Tuloy ako sa pagkabuhi, sa kamatuuran. Kay ikaw ang nagaluwa sa akon, sa bugos nga adlaw, nagasalig kami sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayonon nga gugma, nga ginpakita humalin pa sang una, kag ang imo kaayo o Ginoo, dumdumaman ako, nagatawag sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa
Salamat man sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyo mga pinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyo pagpamati. Mga utod kagabyan, kabay nga magpadayon kita sa aton mga hilikuton nga may pagsalig sa pagigugma sang aton Ginoo. Kag aton man tinguhaan nga magtipon sang manggad sa atubangan sang Ginoo. Padayon kita nga magkabuhi sang iya pulong kag ibalay ang aton nga pagpangabuhi sa iya pagtuluuhan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita dire. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligan stock na alas 4 saga. Welcome mga pinapagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa First Edition, ang pang-Domingo edisyon sa Platuntunan, petsa 31 sa bulan sa Hulyo. Ikalima, Domingo katapusan nga adlaw sa ikapitong bulan tuig 2022. Kamusta na? Good morning sa aton masukay sa aton matagpulati sa aton si mga kabombo. Aga pa nabulog tawa, mga kabombo naton sa kapusan ng 61, ka mga kabaranggayan sa syudad sa Bacolod. Mga suki naton sa mga banwa ka syudad sa kapusan sa probinsya sa Negros Occidental. Welcome, of course, mga nakatutok na karon live sa aton sa FB ka YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan nila na makitaan karon. Mabatian natin po pangalagad, siningaga siya Platuntunan Bombo Report sa First Edition. Of course, sa mga agapan natin, mga kotura karon, mga senior citizen natin, mga tatay, nanay natin, mga agapan na kabulog tawa, kagara na karon sa mga kapihan, sa ilang sinitag siya kamapuluyan, sa kapihan, sa ilang mga kapurukan o kabaranggan, of course, sa mga kapihan natin sa aton nga mga merkado publiko. Kamusta na baklanay, kamusta na bintanay, mga tindiras, volunteers nato siniadlaw yasang Domingo, aga pa nag-cater na, nagladlad na sila mga baligya, para sa mga timplano pa nagpadulong sa aton sini nga mga merkado. Kamusta ng bintanay nyo, kamusta ng baklanay, aton mga manog isda, manog karne, manog lamas, manog prutas nato sa ato sini nga mga merkado, patkimente na sa Burgos, kag Libertad Public Market. Of course, sa ato sini karon nga mga driver nga aga pa man nagabulog tawo, prepara liwat banat buto, liwat biya, liwat pasada sini adlaw yasang Domingo. Pisan wala sa trabaho sa ato sini pampubliko kag pribado nga mga talatapan. Daw kada siglang mapanas naman ang isa ka bulan sa tuig 2022. Buwas nga adlaw, sugod na kita sa bulan niya sa Agosto. Ato sa San lang kita bulan sa Hulyo, kadasig lang sa minadlaw makabinan. Of course, sa ato sini nga mga aga pang nabulog taw, o yung ato sini nga mga uma sa kabukiran nato, ato mga mangisda sa mga baybayon. Muna ba kotoran nato nga aga pa yung nagabugtaw, padulong sa ilo tagsaya ka mga natungdan nga trabaho ng mga umuma nato na. Siyempre, of course, muna sila pagkaon sa ato po sa aton mga mangisda. Welcome na din. Pagpalagad siya Platuntunan Bombo Report sa First Edition, of course, sa aton mga garden duty
sa mga pribado kang papubliko ng mga ospital o po sa aton mga kapulisan o mga BIPAT members nato mga barangay tanod nga pa karon nagalagulag nagabantay pa sa ilatag sa mga area of responsibility. Kaupo dyan tagsa Delika Domingo sang Kagahon, Bombo Dennis Rubica. Ang mga balita ang atong gabutang mga balita ang inyo balon sa lingaga pagpalagad siyo pala tuntunan sa mga nagapakunang aton nga mga balita lokal. Presyo sa mga school supplies, kamusta? Dugang ko rin nga pabugat o kandugang ko rin karong nga galastuhanan sa aton siniya nga mga ginikanan para sa pagbukas ang klase school year 2022-2023. Bangod man kay ti siyempre, di ba, mayroon na kita sa palaabuton yang face-to-face classes. Kamusta ang presyo anay, kamusta ang bili sa mga school supplies. May bastante pa kita balaya nga mga stock sa mga school supplies nga raya karon sa aton sini nga mga department store. Samtang dugang pagkadyang mga balita lokal, 5 ka-empleyado sa Office of Provincial Agriculturist kasi damlag pagi papanawagan sa show cause order. Nagkahatag na sang ila sinasabat sa Provincial Legal Office. Sa balita iya sa palibot sang pungsod, ang Pilipinas magapabilin sa o kung magapabilin nga low risk status sa COVID-19 apisar nga may padayon sa pagsaka sang kaso sini samtang National Capital Region kay pinapakabayan sa Pilipinas magapabilin sa COVID Alert Level 1. Sumugod buwas Agosto 1, tubtob Agosto 15. Sa piyak kabahin, ang pilakron ka mga senador nagpamatok sa sining ginihimo nga pag-veto ni Presidente Bongbong Marcos sang kontani nga paghatag sang tax exemption sa honorarium o kung honoraria allowances kay iban pa nga mga benepisyo nga ginabaton sa aton sining nga mga manunudlo nga nagaserbi bilang mga poll workers sa tagsa kapag abot sang eleksyon. Okay, daan mo gininduso sa mga manudlo sa ligad nga may 9 eleksyon nga kadako ginakuhaan sa dako nga buwis sa dako nga taxes ginabato nila iya nga mga benepisyo. Sa balita naton gikan sa lawasang pungsod naglabot na 120 ka ang pilason sa nagluntad nga pagginagamo sa tunga sa mga nagaprotesta nga mga supporter sang kilala nga cleric dito iya sa Iraq nga ining mga supporter kuno dagsa dito iya sa Parliament Building sa pagpakita sila sini nga pagpamatok sa pila karon niya ka mga pulisa sang gobyerno sang Iraq. Muna ang mga balita ng atong gapatang balita ato ni may mayang balita ato ni Balon Silingaga pagpalagad siya platutunan Bombo Report sa First Edition. En punto las 5 na sa ngaga makabinantes sa aton kuhaon na report sa patrol ang pagdili nato karon sa senaryo sitwasyon sa aton siniya palibot sa sensuran sa Bacolod. Kay mga balita mga padulong ni Bobo Gracelyn no patong kita na sa aton siniya padayon nga pagpelo buwas oy September o kon Agosto 1 na kita buwas masugod na kita sa pumato sa inyo sining nga mga entry sa inyo siniya nga mga ipadala nga mga entry sa aton sining nga Inan Suwarte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. So good boss, Agosto 1, pwede na ninyo mahulog, pwede ninyo madala, pwede ninyo niya madala dito sa aton studio or mahulog sa mga designated drop boxes ang inyo nga mga entry para sa first week o kon week 1 sa aton sining nga promo. Inan Suwarte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM ti sa kabusan naton niya nga promo nationwide sa mga 24 ka mga lugar sa pungsod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao nga may stasyon sa Bombo Radio kag sa FM kada semana magpanagtag ta sa dalag ko nga mga cash prices. Ang aton Inan Suwarte sa palengke promo 6.5 million pesos nga kasiyahan naton nga panagtag nationwide. Di pa na ko mag-angkon sinindalag ko natin nga mga cash prices tag sa iya kasmana. Of course, di pa yung padala maghimo sa inyo sining mga entry gamit ang mga madamo nga proof of purchase mga kabinan. So kadamo kita sa mga proof of purchase yung pwede nyo pilihan
nga magamit ninyo sa pagpadala sa inyo sini nga mga entry. Of course, diri ang Silver Swan Sukang Puti. Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang, na linamnam. Sa tag sa inyo kapag luto, ano mga putahe dira? Adobo, paksyo, na ano mga sa iya sang putahe nga butangan iya sang pangpaslom o langgaw gamit sa Silver Swan Sukang Puti. Sigurado, gid, no? Ganado ang pamilya niyo sa mga Domingo, ti Family Day, o si nanay des tatay maluto da sang adobo, abing baboy, ti ariwa, Silver Swan Sukang Puti, pang panamit, sang inyo siningal linuto. Pero hindi paghaboy ang putos, gamitan ng prop of purchase. Isa lang ka Silver Swan Vinegar, stand-up pouch or level, pwede na ninyo magamit nga prop of purchase. Of course, manamit na linuto nyo, may chance pa kung magdawag sa dalag ko ang ka-spices sa ato siningan, suwarte sa palengke promo. Pwede man magamit ang sticker kung coupon gikan sa Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Tagsa nimo pagbakal sa anuman nga produkto sa Orocan, available na diya, dugay na sa mga suki ninyo nga mga store, department store. Tagsa niyo pagbakal sa produkto sa Orocan, may sticker nga nagatapik or may dala ini nga coupon nga may tatak nga Bombo Radio promo. So pilion nyo lang isa ka sticker sa Orocan or isa lang ka coupon, pwede na siya nga mangin prop of purchase. Sinaton sa Orocan, maayos ang buhay mo. Pure Gold, dari naman ang resibo sa inyo sila pagpamalaklon sa mga sangasang Pure Gold, pwede ninyo magamit nga prop of purchase. Pero dapat ang resibo, nakapagkit ng amount sa resibo sa inyo pagpamalaklon sa Pure Gold, dapat 300 pesos pasaka. Hindi maglubo sa 300 pesos. So, kamo dahil pamalaklon sa Pure Gold, yung mga ginamit nato ng mga produkto, available mo sa Pure Gold. Ako pamakala, kaya of course, para ang resibo ninyo iyang mabaton, gamitan nyo nga prop of purchase. Pure Gold. Sa Pure Gold, always panalo. Ano pa kaya pwede nyo magamit nga prop of purchase? Of course, ari ang habon. Habon para sa bugos nga pamilya. Habon para sa bugos nga barangay. Ang Lifebuoy antibacterial soap. Mabakal na ini sa mga suki ninyo nga mga tiyangge, department store, sa mga grocery store, mini store dira sa inyo kapurukan, pwede nyo bakal ang Lifebuoy antibacterial soap. Lifebuoy, now in the Philippines. Ti magamit mo na ang habon, habon pang paligo, habon pang pahamot, habon pang proteksyon batok sa kagaw, bakterya, kag viruses, no? Subong nga yan, simple, mo nabalaan, may pandemya pa kita, magamit ka mo sang Lifebuoy, magbakal sang Lifebuoy, pero ang putos di pagaboy, gamita nga prop of purchase. Sa lang ka-empty box, sang bisa naman nga variant kung size, sang Lifebuoy, pwede gid nga mangin prop of purchase. Kag subong sa nagaplano nga mag-outing, of course, Pinoy, basta may okasyon, may kasal, bunyag, lubong, lagaw-lagaw, maggrupo-grupo, banding-banding, hindi niya malikawan sa Pilipino ang mag-inom-inom. Ariyay, ang San Miguel Pale Pilsen, particularmente sa mga Domingo, wadamo gauting sa mga bagababalon sa San Miguel Pale Pilsen, ang Tansan Siguruha. Safety, ang taklob sa San Miguel Pale Pilsen, kaya magamit na nga prop of purchase. No? San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Salang katansan taklob sang San Miguel Pale Pilsen 320 ml man or 1,000 ml, pwede gina magamit nga prop of purchase. I-safety gid pag-abre sa botilya San Miguel Pale Pilsen, safety dayon tansan para magamit mo nga prop of purchase di sa inan suwarte sa palengke promo. Sumuman, ari pagilay ang coupon sa R40 Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Paano kung makangkon sa coupon gikan sa R40 Pawn Shop and Jewelry? Of course, inyo sila pagpamakal, pagprenda sa mga alahas kag rilo, dalay na sa mga sang R40 Pawn Shop and Jewelry. Pagod tag sa isang atos ka pesos sa valor sang alahas, rilo, ngayon yung mabakal kung maprenda sa mga sangasang R40 Pawn Shop and Jewelry, kamo ang pagkatagaan sang coupon. So kung dako kantidad, ang inyo sinetransaksyon sa R40 Pawn Shop and Jewelry, damo ko mo sa coupon,
damo ka mo sang entry nga mahimo dako ang tsansa nga magdaog mga kaibigan. Ari pagid ang isa sa mga kilala kag mabakal karon ginagamit nga food supplement ang Panyawan. Seed Panyawan, basta seed marketing, tatak magaling. Isa lang kay blister pad or banig sang Seed Panyawan plus with luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement, pwede na nga mangin proof of purchase or Seed Panyawan with garlic plus banaba plus makabuhay food supplement capsule, pwede man nga mangin proof of purchase. Sila naton ina nga mga proof of purchase para mangin legal nga entry, simple lang himo nyo isulod ina sa puti nga sobre, then sagwa sa sobre or silyuhan nyo yung sobre nyo i-staple nyo or butangan nyo scotch tape para hindi magkaladula nyo nga mga ginsulod nga mga proof of purchase sa kadabuon sa atong siling entry nga ginaukay baloskay tagsa iyaks mana. So kung di nyo masilyuhan ang inyo siling nga mga envelope, basi bala magkalahulog ma-disqualify ninyo siling entry. So isulod na sa sobre, silyuhan ng sobre, sagwa sobre, butangin mo si kumplito ngalan, edad, address, contact number, permahan ang week number. Subo nga itong inapamaton nga entry para sa week number 1. Kag, of course, ibuta mo da ang proof of purchase, ang produkto nga sulod mo sa sobre, mo nang tawag nga proof of purchase. Sa right side sa sobre, ibuta ito sila promo title, Inan, suwerte sa palengke promo, 2022 ng Star FM at Bombo Radio. Care of Bombo Radio Bacolod. Then iulog na sa mga drop boxes sa palibot sang probinsya, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, or di man sa palibot sa sunod sa Bacolod, or mismo diri sa atong studio. Anytime today, bukas kita diri 24 oras, Lunes, Tob, Domingo. So, pwede kinyo mahapit, malabay, ay inyong mga entry, diri sa aton sini nga studio, para sa aton sini Inans, suwarte sa palengke promo. May tatlo ka mga pamagi, sila aton masigin papos pagin sinyo, para mangkon yun yung tatlo iya ka mga pamagi. Of course, number 1 din ang paghulog sa inyong mga entry, sa aton sini nga mga designated drop boxes. Sa aton sini tag sa kasabalong pag-draw, may ara kita sa nga tatlo ka mga winner nga pagkakwaon, gikan sa mga ginhulog nga mga entries sa aton nga mga drop boxes sa studio, kaya of course sa mga designated drop boxes na ton. Tatlo na magadaog. Ang third prize winner natin magabaton sa 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth ng gift pack. Ang second prize winner naton 4,000 pesos cash ang matunon nga padya. Dugangan pa na sang pinutos nga regalo nga nagabalor sa 1,000 ka pesos. Kaya ang first prize winner naton 5,000 pesos ka sa premyo batunon plus another 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Kamo na kadalag ko sa aton sini nga mga premyo nga pinagtagtag sa kasmana ina pa lang sa aton sin and entries sa mga naghulog sa ila siniya nga mga entry sa aton nga mga drop boxes. May ara pagita sa mga store owner, may chance bagid ka mo magdaog ba niya sa aton sini online activation kasiyahan. Sa aton online activation kasiyahan, may tatlo kita ka mga winners. Nga aton man premiuhan sang dalag ko nga mga cash prizes. Paano ka mo makapag-ibahan sa aton online activation kasiyahan? Siyempre lang sa mga store owner natin, nagpapalig-iya sa mga sari-sari store, mini groceries, mga tiyanggi dira, sa Kapurukan o Kabarangayan. Simple lang gini mo nyo, i-display nyo dira ang mga ginhinabitan naton nga mga proof of purchase. Like ang Lifebuoy bidira, Silver Swan, kag San Miguel Pilsen, kag iban pa. O i-display ninyo sa inyo siniya nga baligaan. Gwapo ba lang pag-display nga makainganyo sa mga suki ninyo, nga magbakal sini mga produkto. Then, kuhaan nyo sing video ang mga produkto nga inyo gin-display sa sulod sa inyo siniya sari-sari store. Ang gwapo man bla klaro, manami ang pagplastar, kay may kriteria kita, dalain sa atong kriteria sa pagpili sa aton ng mga winner. Of course, kung ay man video, mismo inyo sinisari-sari store nga makita dira ang ngalan. Amo na simple lang gina, videohan nyo lang mga 1 minute guro nga video. Pwede na makaminan. Tapos yun nga video para mangin entry, i-send nyo ina
sa aton siniyang sa inbox no sa Bombo Radio Bacolod FB page no da yung ipadala ang inyo sining video. Of course dalan diri ang entry details ninyo, ang ngalan no sing tapusakop, ang ngalan sa kuha sang video, ang ngalan sa iya sang sari-sari store. Subong man ibutang do ang ngalan sang sari-sari store. Ang mga ibutang da kag ang kompleto nga address din na malocate kag ang inyo nga contact number. Liwata ang ibutang da sa entry sa online activation kasiyahan naton mismo ikaw nagpadala ng video or ikaw ang tagiya da sa sari-sari store. Of course ang ngalan sa imo sa sari-sari store, ang kompleto nga address kag ang contact number. So para sa aton sining first week online activation kasiyahan entry, ang inyo sining entry may deadline kita sa pagbaton sa inyo entry sa maabot nga Martes, Agosto 2, alas 12 ng udto. Kaya may mga judges pakita sila nga matanaw, ma-judge para ma-announce naton ang winner mga kaibigan. So sa aton online activation kasiyahan winner, sining ko may tatlo kita mga daog winner naton. Duwa mga daog sa consolation prize, tag sa isa sila, magabaton sang tag 2,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack mga kaibigan. Kang first prize winner naton sa aton online activation kasiyahan, magabaton sang padya 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga balor sang pinutos yang regalo. Ina sa aton online activation kasiyahan winner. May ara pa kay kita nga mga daog, dalag ko magyapon nga mga prices sa mga merkado naman niya. O sa merkado nga aton padulungan tag sa kasabado. Da sa merkado, magabaton pa kay kita sa inyo mga entry. Mga nagyapamati subong sa aton nga mga merkado, publiko, di lang din sa Bacolod, konti sa iban mga bahay niya sa aton sininga probinsya, tag sa kasabado, mag-announce naman kita before Saturday or every week, mag-announce naman kita kung di nga merkado kita makadto sa pag-abot iya nga Sabado. Kaya sa aton sa nila mga merkado, may ara man kita sing anom ka mga winners nga aton pagkakuhaon. Ang mga magahulog sa ila sa entry, dira mismo sa merkado. Plus, may mga ara pa kita pa premyo nga para sa inyo sa aton game preparar nga mga parlor games ka nga iya sang video key challenge. Of course, ari diri ang bunong braso, ang kagpila pagid ka mga kasadyahan nga itong ipapara para sa inyo, nga may mga corresponding kita nga mga parpremyo. Of course, sa aton sinianom ka mga winner, sa aton nga market draw, ni mga naghulog bla sila entry sa merkado, may anom kita ka mga winner. Tagsa ka mga winner, magadaog sang 5,000 pesos cash, plus 5,000 pesos cash plus 500 pesos yung award sang gift pack mga kaibigan. So dira mismo sa merkado aton ihatag inyo sininga premyo nga 500 pesos cash kag 500 pesos yung award sang gift pack mga kaibigan. Sa amo na kadalag ko, amo na kadamo sa mga papremyo atong ipanagtag di sa Inan Suwarte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Nationwide ang atong promo sa mga lugar, 24 ka mga lugar sa pungsod, nga may stasyon sa Bombo Radio kag Star FM. Ina nga mga papremyo tagsa ka Sabado ato ina gyud panagtag para sa inyo. Kuha na niya weekly price na tagsa ka Sabado. Of course, nagulat pagid dalag ko prices sa aton siniya nga grand draw. Sa aton grand draw, tagsa ka area o tagsa ka mga lugar may stasyon sa Bombo Radio kag Star FM, may magadaogid. May ara kita sang 8 ka mga winners. Kundi sa sunod sa Bacolod, Negros Oriental, sa aton maabot nga grand draw, mga kaibigan, sa nang grand draw ta, June, July, August, September. September 24 ato si grand draw. Sa di sa Negros sa Bacolod, may 8 kita ka mga sure ball niya nga mga winner. 5 diri, consolation prize winner, tag sa isa sa ilang mga baton sang cash nga premyo, tag 2,000 pesos mga kaibigan. Kag may 3 kita ka mga grand prize winner, ang third prize winner natin mga baton sang premyo nga 5,000 pesos cash,
Ang second prize winner naton 10,000 pesos cash, kang first prize winner naton sa aton sa grand draw magabaton sang 20,000 pesos cash sa mga kabinan. Libo-libo ya, no, ang atong ginapanagtag nga mapapremyo. O kung di ka panagtag nga mapapremyo dire sa aton siling nga inan suwarte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Sinaton buwas Agosto 1, magasugod na kita sa pagpamaton sang inyo siling nga mga entry para sa aton week 1 nga promo mga kabinan. Week 1 sa aton siling pagpanagtag sa mapapremyo kasi yan sa inan suwarte sa palengke promo mga kabinan. Base ka mo ang manginuna nga makabaton sa grasya. Dahil sinan suwarte sa palengke promo sa Bombo Radio kay Star FM. So magulog na ka mo. Magpadala ka mo sa mga entries ninyo kay base ka mo manginuna sa lingko makabaton sining grasya. Dalag ko ng grasya, cash prizes, kasiyahan nga ti balaan naman ining papremyo naton cash. Dako gini nga bulig para sa inyo kailanon tagsa kadlaw subong nga tiyempo subong panahon nga tibalaan naman kamahal sang tanan ang 1,000 dako ni nga bulig para sa inyo, ang 2,000 dako ni nga bulig sa inyo, ang 3,000, 4,000, 5,000 dako ni nga bulig para sa inyo. Plus pa mga pinutos nga regalo, o may kwarta ka na, may grocery ka pa, o hindi ka nakita nga mga promo mo ni kadalag ko, mga kabinan sa maginta na, magulog na sa inyo mga entry, sa ato sininan suwarte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Ate preparado na, nasupot na, pila na kasako na preparado sa una naton nga simana sa aton sining nga promo. Bit-bitan na nabuwas dala diri sa studio, ihulog sa mga lapit nga mga boxes niyo lugar, para makalaging para sa maabot naton nga first week sa aton sini papremyo sa atong sini pagpanagtag, pagsabwag sa cash prizes sa atong sininan suwarte sa palengke promo 2022 sa Bombo Radio kag Star FM. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 19 minutos na nakaligan stock na ang alas 5 sa aga. This time ko anto na mga balita report sa patrol ni Bombo Grace Lane Novaton. Especialmente, pamangkot na sa mga ginikanan, boss mga auto na to, no? Kaya nang pagbukas sa klase sa year 2022-2023, school year na mga kabinan, tiblagin announce sa ato national government, nga sa bulan sa Agosto, sa public schools, magasugod na kita, no to, August 22, limited face-to-face classes. Pagka November, 100%, no? Full pack na sa face-to-face classes na ito, sila nga pampubliko nga maskulahan. Depende sa iba niya sa mga private schools. Magsiling kita face-to-face, of course. Kadto na tuto sinday sa mga eskwelahan. Kung diin sila dira nagpa-enroll. Of course, bit-bit na ang mga kinlanon sa eskwelahan, especially ang school supplies. Sa mga halin sa elementarya, tob-tob sa senior high, tob-tob sa aton sining nga mga colleges and university, sa mga tertiary level naton nga mga estudyante. Siyempre ti magsiling ka kadligad na duwa ka tuig ti modular kita, module all kuan kita internet, why kita kinahanglan sa mga school supplies. Subong nga sa pagbalik sa klase, kinahanglan naton ang mga school supplies. Ti pamangkot dire, kamusta? Damo na subong, nagapamalaklon, damo na mga school supplies nga nakabaligya sa aton nga mga merkado, sa mga mall, sa mga department store, pilang presyo na. Alin ko ba sinagsaka? Kaya ini mga manufacturer sa mga school supplies, duwa ka tuig man nga wayo baklan mo. Kaya duwa ka tuig man kita nga nagpatigayon sang klase online kag module. So wala kanlan sang notebook, wala nagikanlan sang papel, wala nagikanlan sang sa mga kuan nato na bila sa mga iban pa nga magkinlano naton sa mga school supplies, kumo ballpen ang lapis ang kinlano na sang modular kita, o nag-internet kita sa klase. So duwa ka tuig, why sing supply
Why mabaklan? Wala sa negosyo sa mga school supply. This time, sa school year 2022-2023, ari na magabakal na si nanay, tatay sa mga school supplies. Sa lingkot, dugang naman nga paras anon, dugang naman nga kagastuhanan ni nanay kag ni tatay. Amay nga subong kay as announce sa aton nga national government nga hindi required gid-anay ang uniforme. Kaya iban to kung kabos ng 2 ka tuig na nga wala magamit, iban to nga mauto naton sa elementarya, nagtaas na, nagtambok na, nagkabos ng mga dilargo, nagutok ng mga dilargo ng mga bayo. Kaya yumayaman ni kundi tanay ipagpatuman gidang compulsory nga paggamit sa uniforme. At least mabuin-buin ang gasto. Pon iban mo may pag-uniforme kay at least hindi magasto sa pagpanglaba. Kaya kung civilian ba, dadlaw may ilis, gisutok hinday, makapoy naman pagpalaba. Pagkalingkit sininta, at least kung guara pa yung uniforme, guro kay pwede pa man lang yan, mo magamit, suksukon mo okay mo lang na. Pero hindi iya compulsory anay. Kung uniforme, okay pa man, pwede ka may uniforme. Kung uniforme mo kabus na, baka gutok na, civilian ka lang anay. Hindi ka mag-uniforme, pwede man naman ang punto sang national government, hindi anay compulsory ang pag-uniforme. Kung hindi compulsory ang uniform, of course, ang mga kagamitan niya dalon mo gina. Nilalamang ka ito kasi way ka notebook, way ka papel, way ka lapis, way ka ballpen, way ka sa iba ng mga school supplies. So, kinanggid subong niya nga school year. Kamusta sa paglibot-libot kahapon ni Bumog Graceland sa mga malls? May bastante nag-iba ng mga display sa mga school supplies, pilang presyo sa mga notebooks, ordinary notebooks, tub-tub sa mga spring notebooks na, gabaryam ng presyo mo. Kasi nato, tiba ko tonto karon da mga ginikanan, kung kamusta la preparasyon, kasi ko dugang naman nga kagastuanan. Sa pekalinya, balita, interview, live report, Bombo Graceland Lobaton sa patrol. Bombo Graceland, good morning. Come in. Bombo Dennis, good morning. Live kita subong sa Libertad Public Market sa Adlaw sang Domingo. And happy Sunday sa atong mga kauturan. Bombo Dennis, kadasig sang aton sininga inadlaw was Agosto na. Oy, ito Agosto ko ano gana? Agos to na to, Agos ako nag-ilig na, buso nagwa ng tanang grasya, puraot, yun ganyan panawag nila, Chimpo Muertos? Yes, Chimpo Muertos, kid Bombo Dennis. Chimpo Muerto, kung tamaran kay? Oo. Wala na S. Bombo Dennis, sa bulan sang Agosto, buwas magasugol na, August 1. Kadamo man sang gadungan ng mga aktibidades sa aton sa nga pusod. Binagid ang pagbukas naman sang klase, although nga hindi pa siya face-to-face Pero ang aton sa nga mga ginikanan, of course, nagahanda man, Dennis, sa mga pag-eskwela sa ilang mga kabataan, just like ining mga natawag, nga pagbakal bala sang school supplies. Sa aton nga paglibot kagapon, although nga nagaulan, may bagyo, gintingwaan tagid mo Dennis nga ma-inquire ni o kung mahibalaan ang presyo sa mga school supplies, just like ining mga notebooks, mga pens or ball pen. Kag ang usual nga nagamit gid sa estudyante sa hindi kompleto sa first day of school, at least ang amo nga mga notebook, mga papel, may ara sila, Bombo Dennis. So sa isa ka mall, mahal siya. Bombo Dennis. Ang presyo depende man sa lugar nga nabaktano mo. Kung daw sikat na mall dati, di medyo may presyo man. Yes, sakto kagid Bombo Dennis. Sa isa sa sikat na mall, ako yung katuan sang kagabi kay grabing ulan sang kagapon, So, ang presyo sa notebook Bombo Dennis, mga composition din nga notebook, para sa line of 2, lapit na mag 30 pesos, Ni ordinaryo lang ni nga kuan nga notebook kay ning spring nga notebook ito mo mahal ba nimo? So ni ordinaryo lang. Yes, Bombo Dennis. Mga 29 pesos ang balor kalabanan.
Kag ang iban nga nami-nami bala sa mata, no? Kag bakod-bakod galabot naman siya lapit sa 40 pesos pamodanis. Bodo ka mahalaw. Nagsaka sa kanong para mo sa ligad nga 2 years ago sa wala pa bi pandemya. Mga dinaryo ni Bumbog Wrestling nga notebook kay titig sa bakal man kay may estudyante pamanta mo. Ha? Oo. Mga ordinaryo lang niyo kasi barya taga mga 15 to 20 pesos depende daw mo na blas mo kung mag-amo nga presyo na kita do nagsaka gidi. Yes, pamadanis. Kag ang writing notebook, especially sa mga nag-eskwela bala sa elementary, ara sa 26 to 29 pesos ang balor. Samtang mamadenis, ang iya naman ka-college bilang ginagamit, muning binder. Kita mo na nga lain-lain color bala, kag damol na siya. Damol ni siya ang binder ginagamit sa mga college students. Kay lain-lain nga subject, dito isa na lang bala ka notebook, pamadanis. So, ang balor sito ara sa 200 plus. Do ama mo lang sa Japon, pero nagmahal-mahal ang gamay. Pero okay naman, no? Kag ang quality mayo man. Ang sa iba naman katuan ta nga mga baligyaan sa hindi bala kilala, mas barato, mamadenis. Bulo barato siya. Compare ta sa mga malls bala nga ginakatuan pinuy sa mga kauturan ta. Sa diri sa downtown, no, nag-check man kita sa naligad nga mga inadlaw. Kag nakita ta nga ang presyo ara dayon sa 13 to 20 pesos babadanis ang mga notebook. Yes. Tikon ko na ako mabakal Bumbog Wrestling, mapulo pa init lang kuanay, lang kuanay mabakal sa downtown daw, at least daw maka-savings. So, may 3 ka daw ka estudyante. Dako mo savings mo kung mag-diferensya na 5 ka pesos, 20 pesos tagsa ka notebook. Dahil ko na mamalaklo na at least daw mabar-bar lang. Ang ballpen, ang lapis, Bumbog Wrestling. So, ang ballpen gani, kung namin nga ballpen, ang presyo na nagalabot sa 30 pesos, bumadanis dito kagabi sa kapag-check ko. Samtang sa iba naman niya, nagalambot lang siya to 10 pesos. Ang isa naka-brand nga permit ginabakal bala, alinsang high school, no? Kaysa high school, ballpen ang ginagamit. Ara lang na sa una sa 4 pesos, so 5 pesos. So subong nagalambot na siya ang isa 10 pesos, bambodanis. Mga ballpen na sa Bumbog Wrestling, mo ba daw damo unod, buta-buta sa? Oy, daw pila mo lang yung kagamit, may unod pa po daw ay nagagay? Yes, bambodanis. Ang iba yung na-prefer nila magamit sang sign pen bala, lasig na maurot, kag mahal-mahal, pero kayo namian. Yes, namian galing mga estudyante sa paggamit sina, especially kung magpirma-pirma bala, amo ginang ilang ginagamit. Ang iba naman nga, prefer inang tumok-tumok bala, Dennis. Tag-3 lang na sa una, subong tag-5 na. Tapos, mga maestra ka reklamo pa ako magklase kay damo sang tumok-tumok sina, no? Doon na, na anara na, mannerism na siguro. So, may pagsaka, gimana sa presyo sa mga school supplies Bumbog Wrestling? Yes, so Dennis, may aragid sa pagsaka kay compare ta sang una sang wala pa pandemic, no? Ang presyo sang notebook abi gani sa 9 pesos, tub 14 pesos kay kung mag-retail ka or magbaligya ka ba Dennis sa Changi lang abi, pasakaan mo na mga 5 ka piso, no? Lambot na 20 pesos. So, sa subong, sandira na lang or dira pa lang sa isa ka mall kag isa ka department store. 20 pesos na ang presyo. Takadaka isang diferensya, no? Okay. So, anong ambal ni nanay da kay mabakal sa school supply sa estudyante ya pasling kuduga naman nga pala sa anon. Bisan may isa ka lang ka estudyante subong elementary or may isa ka high school ti additional nga budget bumugresin mo. How about kung may 2 or 3 ka elementarya, may 3 or 2 ka estudyante. Di pala yan naman ay kalibong magasto mo ni para sa school supply, Bumbog Wrestling. Ano siling ni nanay, ano siling ni tatay? Are, Mama Dennis, siguro mangutang gidanay sa nanay sa tatay. Kay Agusto daan, no? Alang-alang gid. Nay, good morning. Live kita sa Bambo Radyo Bacolod, si Bambo Grace ni. Pangalan tanay? Vicky Garcia. Okay, si Nanay Vicky Garcia. Diri kita pala masaylo, kita lapit-lapit sa iya, Bambo Dennis. Bindor, sa Baligya, sa Libertad.
Yes, gabaligya di sa nanay isang langka nga tinuktok. Butan. Kag tambo. Pamudanis na migatan. Oo. Dason, pamudanis dugay naman ni sa nanay. Nga nagabaligya, no, nagapwesto. Na yung mga estudyante pa kita. Oo. Diba mga year level? Fourth year, kada first year. Ano ni college, high school? College na sila nga doon. Duwa lang bata mo na eh? Oo. Wow, mo Dennis. Duwa ka mga kolehiyo, mga estudyante nanay. Ang isa man graduate, ang isa first year college. So nay, kabakal ka na school supplies? Wala pa. Wala akong kabalo ko na yung baklon ko. Oo. Sige, may list of requirements na pamudanis nga natag ang mga maestrano or professors. So, nay, sang naligad, abi, kay wala ka pa man kabakal subong, naligad, sang eskwela pa lang sila sa high school, no? Magabakal ka na nga daan, samtang wala pang klase. Wala, kay ang ilang pamakal ng Wayman Mausara, ara man subong. Amla na tigana naman siya subong ako may klase kung wala. May nagsulat Face sila. to face. Isang nagliga dyan, kwan man lang, ng online. Kaya why man sang isulat. May reserba, gali mo Dennis, wala nagamit. Kagi kaya na recycle? May ara man eh. Tapita, ano bala? Tapik lang namon ang mga notebook, ang papel, ginahimos ko hindi man na mausar. Kaya mo nang ilang kwan pigado man kami. Gani man. Anong obras ang, yes, Dennis? Kung tapos na, nagtimay siya, may reserva siya. Sa abot sa iba, nabiya, ting another naman nga gasto ni, like sa iya, kabaligyan ko sila, Bumbog Rislin, another naman gasto. Yes, Dennis. Sakto gina, no? Mayos nanay, kay tipigan niya, kay Dennis, magamit, sang ligad, subong magamit-gamit na niguro, kay college daan, may face-to-face gina siguro dahil sa bulan sang Agosto, no? Taga-din ka mo, nay? Takuling, no? Sa Bacolod. Dante. Yes? Number 1, gastuhan ni nanay, ang payte naman kay allowance ni Toto Kaninday pagbalik eskwela. Yes, Mama Dennis, plate naman eh. Actually, I mean, diin ga eskwela yung mga kabataan. Ang isa, nagaplano nga sa bisisi, tigin ko naman nila sa Sumag. Ang isa yung sa may alihis. Oo, plitihan lang na sila. May sila pang board. Hindi, mag-board ka budlay. Oo. Ara sila sa balay. Kung sa balay lang sila, makabulig pa sa akon. So, pila man na ang yung gasto mo, no? Pagbakal niyo sa school supplies ligad? Nagligod, di wala ako kabalo. Akong pila na gasto namon sa panki barato pa man to. Oo, doon naman mo pila ang pinakabarato nga notebook? Ambot ang 12, bala to, ambot wala ako kabalo. Kay sila man lang pamakal. Nahatag ka lang kwarta. Kahatag mo lang ko tapos sila mabakal. Kung may sobra, ginasugid man nila sa akon kung pilang nagasto nila. Pero magbakal ka mo, wala pa sugod ang klase o kung gasugod na ang klase? Wala pa, kung magsugod sa klase, kabudlay na magpakadto pa ka rin. Wala pa sila gamiton? Bakal ka buo o kung lang danay, amat-amat? Buo, kay kabudlay kung amat-amat lang pamakal, kabudlay. Nga ang plite, wala pakadto pa ka rin, pila nga daan ang plite, 8. Oo. Mas magasto para... Oo, nga kung balik-balik ka. Kami daan magkadto sa downtown, Downtown ka magabakal. Okay man si nanay sa face-to-face, balik na face-to-face kasi. Magasto man. Tinay, okay ka na sa face-to-face? Di mayugid na kung mag-face-to-face sila, galing kay magasto sa sa plitihan. Nagsaka naman gani, subong 11 ila panukot sa amon. Di mas makuan pagid masaka pagid. Ang pliti mong magasto gid. Oo. Ano na sila, babae, lalaki na? Bayi. Babae, diba ka? Ting isa man graduate na? Ambot sa di naman na sa mga kwan nga hotel na ang ilagi na kwanan. Course ya, hotel management? Oo. Wala ka, ang isa yan anong course ya? Hindi ko masiguro, panaki ang ilang. Business course? Oo, business course. Pero kadamo man bala. Mayon ay? Hindi makwanan sa nga kung gid ang kurso ya.
Bilang isa ka baligya da utan abi sa Libertad Public Market nakabulig-bulig man yung income. Ay, kamusta man ang income mo na kay hambal mo balo ka na? Bigado gid eh. Sige, may duwa ka college din pag ikaw magakuha sang pagsuporta sa ila. Kung kisa sa ako nga manghod, kung sinulan na da, pangayuan namon. Para nga makatapos lang, no? Gabulig man di sila, ari di gani ang ako nga agot to, baligya. Ate, very good. Yes. Oh, role model, Mama Dennis, mga kabataan, nanay. Kaman sila di sa ako, gabulig-bulig. Hindi ka gakuha sa langka mo, nay? May ara sa Don Salvador, may ara sa Maaw, sa Lakot, may Concepcion. Alin sa una mo ginay mo nga pangitan? Mayuman. Nanay gliwa. Ate, kayod lang Oo, bastog pas nanay. Pero nagdag nanay? 58. 58. Manong senior na, Mama Dennis. Hindi mabtan, makagraduate ng isa, Mama Dennis, Di may gina, sabi bombo Grizzly, no, ay, timpo mertos kon gakayod, gatingwag ka. Bisa pa paano, mabudlay, makapoy-kapoy, practice, hindi ka bala mawadaan, hindi ka magutumanaw, bombo Grizzly. Yes, sakto gina. Tama, may gambal Mama Dennis nga ang mga kabataan nakatapos ng sa kabigadohon. Pero kadamo magani sa mga pigado nga nagtapos gidya nakatapos no sa ila pag-eskwela kag nakaubra kag naka-plaster gid no sa kabuhi. Mayo nga pag-plaster successful ang ila sini nga kabuhi. Di buinas pa ng iba niya bumbog Grizzly nga wala sa terapya nakatapos sa eskwela bangod ti may dawa-dawa sa pangabuhi. Kung hindi mautod na ito niya nga kayod ang ginikanan, kung hindi magpulaw bugtaw, hindi mag-income, kung hindi magsikepresyo, wala siyang nagpiti pa eskwelahan, no? Hindi buinas ng mga iba natin uturan sa piyak sining ila sining pagpangabuhi kung sa dog abuso pagani, pati kondisipon na damo pa sing iban nga mas kubo sila nga nagkenlan no sing sitwasyon kaangay nila, hindi buinas ng mga kawataan mga ginikanan niya bisan pa paano may pagtingwa nga papasiulagid ang ilang mga kabataan bisan sa mga public schools lang nga Bombo Grizzly. Insakto gina Baba Dennis kag de buenas ang isa ka ginikanan kung iya nga mga kabataan nagatutom gid nagabalik bala sa nga tawag nga pagpangabudlay sang ginikanan ano palang gadumdum gid ay si nanay si tatay gaobra lang sa kampo dapat makatapos gid ko amo nang still mo sa kagalingon mo sa kasyante Baba Dennis. Sige, para sa pasalamati das nanay. Nay, salamat gid nay ha. Damo gid salamat. Lapit na lang makagraduate ng isa. Kaning ginapangamuyo ko lang yang bata ko first year kay duwa gid. Sige lang ha. Bilang, mo gina. Amo gina may mga bagay gid nga hindi bala madasig bala sulbaron Mama Dennis no. Hindi subong in due time malabot gid. Oo. Yes, Mama Dennis. Basta hindi ka lang mag-give up ara Japon ang spirit no nga makuha mo yung handog. Sige, Bombo Grizzly, nung pila mo da ka dugang pa nga mga balita, may mga police report kita Bombo Grizzly da may drug by bus. Yes, Bombo Dennis, may ara kita sa duha ka mga by-bus operation nga nagluntad, no? Or ginpatigayon sa probinsya sa Negros Occidental. Kag sa Talisay City, Bombo Dennis, may ara sang wala obra nga nakabig nga street level individual. Ining si Cristinel Gallego. Cristinel Gallego, alias Tuto, 32 years old, residente sa Purok Green Shell, Barangay Zone 3 kag ang iya ni Bombo Dennis nga ginadala no nga suspected shabu mayara 21 pieces nga heat sealed transparent plastic sachets ginagabalor ni Bombo Dennis sa 27,000 pesos o 27,200 pesos Bombo Dennis kag nagabugat sa 4 ka mga gramos niara man sa mga draga para Fernalia. Susubong ari ni siya sa kustudiya sa aton sa nga mga kapulisan dira sa Talisay City. Samtang Bombo Dennis isa man ka ka personalidad o kun sa ka persona ang nadakpan sa drug by bus operation naging petigayon naman sa syudad sang Kabangkalan kag 23 years old pa lang Bombo Dennis no si alias Amay
o kung sa totoo nga pangalan si Onofre de la Mede, no? No, Onofre de la Mede kag residente sang Barangay 8, Kabangkalan City, and identified as a street-level individual. Mayroon 11 ka mga plastic sachets containing suspected shabu. Ara na dira ang bypass item kag nagabugat ini sa 2 ka mga gramos kag nagabalor sa 13,600 pesos. So amo ning bypass operation nga nagsunod sa 1.8 million, no, nga na-recover sa ang syudad sa Kabangkalan sa nangligad lang ang mga inadlaw, Bombo Dennis. So mayroon pa gid, no, isa ka pagbayalar sa nga tawag nga RA 10591 sa syudad o kung sa Banwa sang Calatrava, Bombo Dennis. Kag duwa diri ang dakop, isa ka businessman kag isa ka nga tawag nga furniture maker, no? So ang ini nga operation nga tawag nga gun bust operation, Bombo Dennis, ining mga suspetsado amo sanday Renato de Lima, 49 years old, kag isa ka furniture maker residente sang Purok 1, Barangay Lagaan sa Banwasang Calatrava, samtang si Danelson Amolo, 57 years old, isa ka businessman, kag nagapuyo naman niya sa Sitio Agbalutan, Barangay Dulis, Calatrava, Negros Occidental. Nakuha sa ila, Bombo Dennis, sang Calatrava MPS together with the CIDG Bacolod, CFU, Bacolod City Mobile Force Company, Nokpo PIU, kag Bacolod MARPSTA, no, MARPSTA, ang isa ka unit 12 GA shotgun, isa ka unit sang caliber 45 pistol, isa ka unit sang caliber pistol nga may serial number, no, duwa ni Bombo Dennis mo ka klase sang 45 caliber 45 pistol, kag duwa ka pieces magazine assembly for caliber 45, anom ka mga pieces ang live ammunitions for caliber 45, isa ka 100 peso bill, no, as by bus money, kag may ara sang budol money in different denominations, 69,900, kag isa ka sling bag. So ang duwa nga mga ini, Bombo Dennis, ang gindala sa CIDG Bacolod CFU for proper disposition. So kuan gani manugbaligya armas gun runner. Yes, Bombo Dennis, suduwagin sila ang nadakpan. Okay. Bombo Dennis, amo ng mga reports nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace Den Labaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Damo salamat, Bombo Gracelyn Lobaton. Balita ni Bombo Gracelyn sa patrola. Live mismo sa may Libertad Public Market, no? Ang pagpahig man sa kaginikanan na may estudyante. Sini palabutan yung pagbukas ng klase, face-to-face, dugang gastuanan, kaya mabakala man kita sa aton sini nga mga school supplies, pareya sa aton sini nga mga estudyante. So nagsaka-sakang presyo ako para naton sa naligad nga 2 ka tuig ang presyo karon niya sa mga school supplies, notebooks, papel, ballpen, lapis, mga plastic envelope niyo, kay pinapagid ka mga requirements kinlano naton, no, sa pagbukas ng klase sa elementary naton may padalong pada ng plastic envelope, no, sa elementary naton may mga grade 1, grade 2, may mga crayons, kadamo, sa isang guro kalibo sa school supplies mo lang base kulang-kulang na or punta tayo sa klibo mo school supplies mo sa 2 mo ka estudyante sa elementarya, pwede na guro 500 o kulang-kulang gani. About kung may 3 ka estudyante, kung damo pa ito requirements, damo pa notebook na balaklon ba sa una bakal ka sa isa ka ano panawag tayo na isa ka roll ginabla nga papel, tipila na 100 pieces na isa ka roll sang papel intermediate na elementary. Subong imbes nga isa ka roll tunga lang na baklon ta kayang tunga hatag to isa ka roll para na sa 2 ka estudyante para makasaving sa anay sa una tag 2-3 bilog lapis ta ballpen ta, subong tag isa lanay ang isa hatag kay toto isa tag inday, no,
kung wala nagi, mabakal lang liwat, no? Kaya ti sa kamalalon bala, ha? Muna medyo dulo diskarte lang na mga nanay tataya. Importante may bitbit nga school supplies ituto ko sinday sa ila pagbalik sa klase, no? Sa bulan iya sang Agosto. Of course, in full phase capacity sa bulan niya sang Nobyembre. But lion tanay buwasa, no? Kay so good bus siguro magkaamat-amat naman yung pamalaklon, ang aton nga maginikanan sa mga school supplies sa ila sini nga mga estudyante. So may mga naka-display na, nga mga school supplies sa aton sini nga mga mall, department store, kag sa pila naton nga mga baligyan, kung makatipid-tipid ka gusto mo iya makatipid gid, damo ka estudyante, di lang bakal sa downtown tao, damo mo da sige na display, damo mo da ginabaligya, at least bulubado kumpara mo magbakal ka sa mga malls or department store. Medyo klar na iplo pa init gamay pero kung nakatipid kay gusto mo, dakala na pamalakon para mas bulo barato. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad stock na alas 5 sa ganyo platutunan Bombo Report sa First Edition. Magapan ng balik makaligad lamang pala ka importante nga mga pahanumdom. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best. Balik din pagpalagad siya Platutunan Bombo Reports first edition mga kabinan. No? Dugay sa aton sini nga mga balita nasyonal. Ini nga kuan karon pagpamatok sa aton na pila ka mga senador sa ginimo pag-veto no sang administrasyon sining ko tani paghatag sang tax exemption sa mga honoraria, allowances kay iban pang benepisyo nga ginabaton sa aton nga mga manunudlo nga nagaserbi mga poll workers sa tagsa pag-abot sang eleksyon no kay suno sa kay senador Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III nga ginaintindihan nila ang sakripisyo sa mga poll workers naton kiti nagligad to nga May 9 na eleksyon amo nang ginayamo sa mga poll workers naton kadako sang ginakuha nga buwis sa ila ginabaton iya nga mga allowances kag honoraria sa ilas ni pag-serbisyo sa tagsa ka eleksyon. Kamo na ginuso ito sa legal nga dapat i-exempt ini maginabaton lang honoraria pero ini nga kasuguan daw ginvito ni Presidente Bongbong Marcos. Tiyo mo ni karong ginahambal sa mga senador nga dapat way ginvito kay dako ni tani nga bulig sa pagpangabudlay man sa aton sini nga mga poll workers especially aton sini iyang nga mga manunudlo. 55 minutos sa nakalikan stock ng alas 5 sa ngagaw. Wala na panahon din pagpalagad siya Platutunan Bombo Report sa first edition. Standby na kamo sa mga balita na tipon niya sa Bombo Radio Bacolod. Of course, karon sa aton sining live ng Santos nga misa alas 6 media sinimanya ngaga. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox.
Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Mayong aga mga kabombo diri sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari naman pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yung nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 31 o lihi nga adlaw sa bulan sang Hulyo sa nitog 2022. Kagkaroon sa aton nga mga headlines, sa aton nga weather update, sentro sa Tropical Depression Esther. Nasiplatan sa 795 kilometers sa nasidlangan, naminahan nasidlangan sang Itbayat, Batanes. Samtang sa ato naman nga balita lokal, Valyacar Transit nagpasalig nga may bastante nga unit. Samtang naghihilapit ang pagbukas ang klase sa Agosto 22. Attorney Jomax Ortiz may interpretasyon sa pagduso ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. sa hagna may kaangtanan sa ghosting. Punong barangay sa Barangay Villamonte nagpasalamat o ginpasalamatan si Senator Bongo sa pagbulig sa mga nasunugan sa Purok 7. Mangunguma patay matapos ginluthang sang 4 ka mga persona sa Banwasang Kawayan. Sa balita National Social Welfare Secretary Erwin Tulfo, nagmando nga buhinan ng requirements ng paliputo ng form sa mga naapektuhan sang kalamidad nga magabaton sang ayuda nagikan sa gobyerno. Hagna nga maghatag sang tax exemption sa mga nagrender sang serbisyo sa eleksyon ginveto sang presidente. World Health Organization nagpasalig nga magasuporta sa Department of Health o DOH matapos na-detect ang unang kaso sang monkeypox sa pungsod. Sa balita international, China nagpatigayon sang 5 fire military drill sa Taiwan Strait kahapon samtang nagapreparar si US House Speaker Nancy Pelosi sa pagpadulong sa Asia. Sa balita sa negosyo, presyo sang diesel kag kerosene may rollback sa masunod nga semana. Presyo sang gasolina magasaka. Sa balita sa inampang, Philippine Basketball Association mangin all out sa pagsuporta sa preparasyon sang Gilas Pilipinas sa 2023 FIBA World Cup. Sa balita sa entertainment, iloy ni Arjo Atayde kag veteran actress nga si Sylvia Sanchez, mainit nga ginwelcome ang soon-to-be daughter-in-law nga si Maine Mendoza sa ila pamilya. Sa balita espesyal, 27 anyos nga lalaki sa China. Hindi mabaton sa trabaho bangod masami nga nagakasalan nga napulo ka tuig nga bata. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabombong aton nga mga headlines. Karon kanto na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang mga balita. Upod sa inyo, mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second. Kagkaron
Kadto na kita sa aton na nagapanguna nga balita sa aton nga lakat sang panahon. Alas 3 kayo na sang kaagahon ang sentro sang Tropical Depression Esther ang nakabase sa 795 kilometers east-northeast sang Itbayat, Batanes nga may maximum sustained winds nga 45 kilometers per hour malapit sa sentro kag Gastenes nga tubtob 55 kilometers per hour. Ini ang nagapadulong northward sa 20 kilometers per hour. Ang southwest monsoon ang nagaapekto sa pungsod, ang Metro Manila, Pangasinan, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, Occidental, Mindoro kag Palawan ang maka-eksperyensya sang monsoon rains tugas ang southwest monsoon. Ang Visayas, Bicol Region, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao kag ang nabilin nga bahin sang Ilocos Region, Central Luzon, Calabarzon kag Mimaropa ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob tugas ang southwest monsoon. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan kag pagdaguob tugas ang southwest monsoon o kon localized thunderstorms. Ang extreme northern Luzon ang maka-eksperyensya sang mahinay tubtob sa kasarangan niya paghuyop sang hangin sa nakatungdan tubtob na bagatnan nakatungdan. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sang mahinay tubtob sa kasarangan niya paghuyop sang hangin sa nabagatnan tubtob na bagatnan nakatungdan. Ang baybayon ang may mahinay tubtob makasarangan nga pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa aton sa syudad sang Bacolod, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 11% ang chance sang pagulan, ang hangin na may kabasgon nga 8 kilometros kada oras, cloudy. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sa aga. Kagkaroon kadto na kita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita, lokal. Nagpanawagan ang presidente sang Association of the Barangay Captains sa ABC sang Bacolod sa mga pumuluyo sang kooperasyon na gud niya mapanubo kag matap na ang nagaduging nga kaso sang dengue sa syudad. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Councilor Lady Gles Gonzales Palen, antes pa man ang panawagan sang city government sa tion nga magsulod ang tig-ululan, practice na sa mga punong barangay ang pagkampanya batok sa dengue paagi sa pagpadayon sang Education Information Campaign. Iniagod nga mahatagan sang nagkakaigo nga hibalo ang mga pumuluyo angot sa dengue. Nagapatigayon man sila sang clean up drive apang hindi man bilog nga barangay. Ang matinluan gani nagapatigayon man sila sang information drive. Agod nga mga pumuluyo ang magbulig man sa barangay sa pagpaninlo. Suno kay Palen, nagabutang man ang mga inisang chemical nga larvicide nga ginhatag sang City Health Office sa mga stagnated stagnant waters sa barangay agud nga hindi na mapang o kon mang pangitlugan sang lamok nga may dala sang makamamatay nga dengue. Nagapatigayon man ang barangay sang Faging apang aminado man si Palen nga hindi man malikop ang bilog nga barangay. Sunod diri ang pinakaimportante sa karon ang awareness kay education campaign. Nagpanawagan ini sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga maghimo man sang ilang mga bahin agud malikawan ang dengue. Prior pala naman magsulod ng rainy season kag ng practice na every year sa barangay. Of course, continuing information, education campaign sa atin na pumuluyo paano maligawan ng dengue. Clean up drive. Bakit hindi natin ma-clean up drive bilog nga barangay? That is why nag-information drive kita para magbulig ang atin na pumuluyo pag mag-aware paano maligawan ng dengue. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod ABC President Lady Gles Gonzales Palen, samtang sa data sang City Health Office, ang mga dalagko nga mga barangay sa syudad sa Bacolod ang mayara sang madamo nga mga kaso sang dengue. Ini ang ginalakapan sa Barangay Mansilingan, 37, Estefania. Akon nga mayara sang 37, Estefania nga may 33 ka kaso, Tangob nga may 32, Takuling nga may 29, Singka nga may 26, Sumag nga may 25, Alihis kag Villamonte nga may tag 24 ka mga kaso sang dengue. Mandalagan kag Handumanan nga may taga 19, Granada kag Cabug nga may tag 17, samtang Felisa naman ang may napulo ka kaso sang dengue. Ang syudad sang Bacolod ang mayara na sang kabugusan nga kaso sang dengue nga 393, kag pito diri nagtaliwan na bangod sa balatian. Ini ang figures nga ang 216.9% nga mas mataas kung ikumparar sa data sang tinalikdan nga tuig nga mayara lamang sang 124 ka mga dengue cases nga may duha ka nagkalamatay bangod sa balatian. Ang dengue may ang wala sang ginapili nga edad. Ini ang ginalakapan sang isa ka bulan tubtob sa 86 anyos.
Samtang nagpasalig ang Value Car Transit Incorporated nga may bastante nga unit bisan ginalauman ang pagdamo sa mga pasahero kadungan sang pagbukas ang klase sa Agosto 22 kung sa diin ginalauman ang pagpatigayon sang face-to-face classes. Suno kay Jade Cibalios, Media Relations Officer sang Value Car Transit, magahulat sila sa desisyon sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung sarang na sila makadugang sang units nagikan sa numero nga allowed subong bangod may iban pang lugar nga yara sa idalom sang Alert Level 2. Kung lunsay Alert Level 1 na ang status suno kay Cibalios, mangin fully operational na gid ang tanan nga transportation companies. Kung magdamo ang pasahero suno sa iya ig-adjust ang dispatching sa mga units, bangod nagadamo ang mga pasahero kung Biyernes ang hapon, Domingo sang hapon kag Lunes sang aga. Suno kay Cibalios may bastante sila nga unit nga mag-cater sa mga pasahero kag ig-adjust naman ang pagbiya sang bus sa terminal depende sa buhi sa mga estudyante sa klase. Sa karon hindi pa 100% face-to-face ang klase sa mga estudyante, apang target nga mapatuman na ang 100% nga face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre. Ginpasalig naman sining gapatuman ang health and safety protocol sa sulod sang bus, gani nagalaom ini nga may disiplina ang mga pasahero. Nagapabilin man ang paghatag sang discount sa mga estudyante santo sa nakabutang salayi, gani nagpanugyan ini nga ipakita lamang ang school ID agod nga maka-avail sang discount. I-adjust na lang namon ang schedule sang dispatching namon so why na siya sang hindi na siya matabo nga makulang ang unit. Ang usual nakita naman namon ang trend sinamo na usually dadamo ka lang ng pasahero kung Sunday, mga Sunday afternoon, tapos Monday sang aga or Friday sang hapon, mga amo na siya pero the rest na ang mga adlaw hindi magina mo na kasako. Nabatian si Jade Cibalios, ang Media Relations Officer sang Value Car Transit Incorporated. Samtang ginalantaw sang abogado sa siyudad sa Bacolod nga luyag lamang ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. nga protektahan ang emosyon sa mga babae nagikan sa pagbaya sa mga lalaki nga wala sang kabangdanan matapos ini nga ginduso ang anti-ghosting bill. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Attorney Joe Max Ortiz, highly controversial ang hagna ang ginaduso sang kongresista. Suno kay Ortiz daw kaangay lamang nga nagapakontisanay si Senator Robin Padilla kay Senator Raffy Tulfo sa pagduso sa mga kontrobersyal nga mga hagna. Sunod diri ang anti-ghosting bill nga ginaduso ni Teves, may himo nga mangin mainit ini nga diskusyon sa mga kongresista sa tion nga ini ang i-deliberate na sa Kongreso. Balantayan naman kun ini ang ipasar agod nga mangin layi. Sunod kay Ortiz, may himo nga luyag lang ni Teves nga proteksyonan ang emosyon sa mga babayi bangod sa iya nga paglantaw madamo sa mga babayi nga ginabayaan sa mga lalaki. Santo man sa masami nga nagakatabo ang babayi, ang pierde kon bayaan ilabi na kun nakaagi na live-in bangod ang babae ang nagaka-divergenize sa mga lalaki. Ang mga lalaki wala. Ginalantaw man ni Ortiz nga kung mayara man sang nagakaigo nga rason ng lalaki. Kaya nga ginatunto man siya sang babayi, kaya nadakpan sa akto, hindi man ini makasuhan sang emotional offense. Sa tiyon nga mapasar na ini, agod niya manginlayi ang anti-ghosting bill ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves. Pwede na physical, pwede man na mental. Kaya admittedly, ang iban na gani nga babae naga-suicide na lang gani, committer suicide kung mabayaan sang isa ka lalaki. So, kung tanawon mo gid, may punto man di si Congressman Teves, no? To protect sang ini nga mga babae kag para ining abuse sang iban nga mga lalaki nga after manubyan nila nakuha nila tanan sa isa ka babae. Ang kabayan sa pagpahayag ni Attorney Joe Max Ortiz, abogado diri sa siyudad sang Bacolod. Ginpasalamatan sang punong barangay sang Barangay Villamonte sa siyudad sang Bacolod ang bulig nga ginhatag nagikan sa opisina ni Senator Bongo para sa nasunugan sa Purok 7 Maso Street, Barangay Villamonte, Bacolod City sang Hunyo 29 tuig 2022. Madumduman nga ang sunog ang nagbilin sa nga 1.5 million pesos nga kalitan sa nasunugan. 3 kabalayang imbulbado nga nasunugan kung sa dinlunsay mga 2-story, isa diri ang totally damaged kaga ang duha ang partially damaged. Sa interview sa
sang Bombo Radyo Bacolod kay punong Barangay Romel Flores sang Barangay Villamonte, ginpasalamatan sining nabaton nga bulig nagikan kay Senator Bongo para sa mga nasunugan. Nibaluan nga mayara sang 14 ka pamilya kaga nabugusan sang 43 ka individual ang nabiktima sang sunog sang tinalikdan nga bulan. Ang mga biktima sang nasambit nga fire incident ang nakabaton sang tag 10,000 pesos kada pamilya kag mayara man sang relief good may ginparaffle pa nga cellphone kag sapatos para sa mga kabataan samtang mayara man sang bola ginhatag para sa mga kabataan agud nga malingaw ang mga ini sa mga interesado sa basketball. Gintanyagan man ang mga biktima sang nasambit nga sunog sang temporaryo nila nga mapuyuan sa second floor sang barangay hall apang ginpili sang iban nga magtinira sa balay sang mga ini apesar nga ini ang nasunog sadto. Ang ayuda ang natigayon paagi sa malasakit program nga may coordination kaya Lawrence Chua kaga Derek Palangka kasubong man sa Department of Social Services and Development. Suno kay Flores ang ginhatag nga ayuda ang dako ng abulig para sa mga nasunugan agod nga makasugod liwat sa ila kabuhi. Actually, 14 families ang nakaangkon sang ayuda and suno sa nabatian ako no daw 10,000 ang ginhatag sila plus relief goods no kag may atop-atop parapol sila sa mga cellphone kag mga ang sipatos no sa kag naghatag pagid bola kaya ang gusto nila at least somehow malingaw man labi ng mga kabataan na interesado sa basket. Nabatian si punong Barangay Romel Flores sang Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod. Kag sa aton pangadugang mga balita, patay matapos ginlutang ang isa ka manguma kag membro sang ACT-CIS matapos na ginlutang sang Biyernes, Hulyo 29 sa sitio Languni. Purok Jess, Barangay Inayawan, Banwa, sang Kawayan. Ginkilala ang biktima kay Panpilo Maban, 63 anyos ang residente sang nasambit nga lugar. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Anthony Grande, ang hepe sang Kawayan Municipal Police Station, ang shooting incident ang natabo alas 10:40 ang takna sang aga sang Biyernes sa nasambit nga lugar. Suno kay Grande, ginpayag sang asawa sang biktima nga pagkatapos ang bana sini nga mag-arado sa uma, nila nga ginabulubanta 35 kilometro ang kalayuon nagikan sa town proper sang Kawayan. Nagpauli ini sa ilang balay kung sa din timing man nga pagwa sang apat yung mga lalaki nga may dala sang M16 rifle. Kag ginaistorya ang iyang bana gani naglakat ini apang siya ang sa iyang pagbalik. Nagakaya una ang biktima nga wala na sang kabuhi. Santo sa investigasyon sa mga kapulisan, apat ang entrance ang bala sa lawas ni Maban kag 8 man ang exit santo sa empty shells nga nakuha sa crime incident. Ang biktima ang ginapahayag ng active member sang Anti-Crime and Terrorism Community Involvement and Support Party List o ACT-CIS. Nagapadayon pa sa karon ng investigasyon sang Kawayan Municipal Police Station agud nga matumod ang motibo kag may kahimuan sa krimen. Susubong pa dahil pa mo yung investigasyon no para makiba nato no ang tibo no at the same time ang suspesado no orang makimuan sa siningang insidente. Susubong ko under investigation pa di kami kambal nga silang makimuan o kung wala kay tungod nga ang investigation subong palayong pagyap. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Anthony Grande ang hepe sang Kawayan Municipal Police Station. Kag sa katapusan nga balita lokal, pilason ang isa ka lalaki matapos nga ginbuno sa public plaza sang Kabangkalan City, Negros Occidental kahapon, Hulyo 30 tuig 2022. Ginkilala ang biktima kay Jero Natura, 18 anyos, single kag residente sang sitio Payong, Barangay Kamingawan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Samtang ang suspesado ginkilala kay Junver Castillo, kag residente sang Baganihan A, Barangay Biniquil, Kabangkalan City, Negros Occidental. Suno sa report, alas 12:30 ang takna sang kaagahon sang nagreklamo si Natura nga ini ang nabunan. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na kaligad sa taknang alas 6 ang aga. Kagamuyan to mga kabombo ang aton nga kabugusan niya pagpangalagad sa aton nga balita sa lokal. Dugay-dugay aton nga pa kantuan naman ang aton mga balita national, international kag iban pa. Sa aton nga pagpanumbalik makaligad gid lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na. 22 minutos na nakaligad sa takna alas 6 ang aga. Balik na kita sa aton niya pagpangalagad diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat, kaupod ninyo Bombo Jairi de los Reyes. kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Sa ilo na kato sa detalye na sa aton nagapanguna naman niya balita national. Nagapati si Social Welfare Secretary Erwin Tulfo nga ang mga biktima sang kalamidad ang hindi na dapat pag-i-require nga magsumiter sang tuman kadamo nga mga dokumento kag mag-fill out sang malaba nga mga application forms agud nga makabaton sang financial assistance nagikan sa gobyerno. Suno kay Tulfo, ang Department of Social Welfare and Development akong DSWD ang magapanagtag sang 10,000 pesos cash assistance sa idalom sang Assistance to Individuals in Crisis Situations Program para sa mga biktima sang magnitude 7 galinog nga nagigo sa Northern Luzon sang Miyerkules. Suno kay cabinet official, wala ini na namian nga tuman kalaba ang form nga kinahanglan i-fill out sa mga benepisyaryo kag mangin si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang wala man diri nagakumporme. Gani ginmanduan ni Tulfo ang iyang mga tinawo nga sumugod sa Lunes paliputon na ang mga forms. Kindugang man sini nga magapangayo sang bulig ang ahensya sa mga mamalidha. Agud niya maghimo sang hagna nga maga-exempt sa mga biktima sang kalamidad nga i-require sa pagsumiter sang tuman kadamo nga mga dokumento agud nga sila ang mangin kwalipikado sa pagbaton sang ayuda nagikan sa gobyerno. Samtang ginveto ni President Ferdinand Marcos Jr. ang hagna nga may tinutuyo nga maghatag sang income tax exemption sa mga nag-render sang serbisyo sa eleksyon suno sa Malacañang. Ang hagna ang mag-cover kung tani sang income tax exemption sa mga allowances, honoraria kag iban pa nga mga cash benefits sang poll workers. Suno kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, ang pagtuon sang pertinent nga mga ahensya sang gobyerno sa revenue laws ang tuman ka substantial kag dako ang impact. Suno diri ang hagna ang nag-counter sang goals sang Comprehensive Tax Reform Program nga may tinutuyo nga insaktuhon ang mga issue sa tax sang Pilipinas kag i-decline ang progresibo sa mga reforms nga gin-introduce sa idalom sang train law. Sa iyang veto message ginpayag ni Marcos nga apisar nga ginarespeto sini ang tinutuyo sang legislative branch nga maghatag sang dugang nga benepisyo para sa mga election workers, ang tax exemption para sa isa ka sektor ang mangin inequitable para sa iban nga mga persona nga naga-perform sang kaangay nga aktibidad o konserbisyo. Suno sa Presidente, ang paghatag sang dugang nga suporta sa maskin ano nga sektor ang dapat i-address paagi sa targeted budgetary spending sang sa ipaagi sa tax system. Suno sa Department of Education, masobra 647,000 ka mga teaching kag non-teaching personnel ang nagserbe sa eleksyon sini nga tuig. Samtang nagpasalig naman ang World Health Organization o WHO nga pagasuportahan sila ng Department of Health matapos nga na-detect sa Pilipinas ang unang kaso sang monkeypox. Suno kay WHO Philippines Officer in Charge Dr. Graham Harrison, nagapadayon ang organisasyon sa pagtrabaho kaupo ng DOH agud niya mahatag ang suporta
o kon maghatag sang suporta sa implementasyon sang national government sa nga mga pulisa kag plano. Suno kay Harrison ang WHO ang nagatrabaho padayon nga magatrabaho kaupo ng DOH sa paghatag sang technical advice agud nga suportahan ang development kag implementasyon sang national policies, mga plano kag estratehiya. Suno sa iya ang DOH ang proactive sa preparasyon sini sa pagtap na kapag responde sa monkeypox kag sila ang padayon nga magasuporta sa ahensya samtang naga-evolve ang sitwasyon. Sang Webes kin kumpirmar ni Health Undersecretary Dr. Beverly Ho ang labing unang kaso sang monkeypox sa pungsod. Nga isa ka 31 anyos nga pasyente nga nagikan sa luwas ang pungsod nga may kaso sang monkeypox. Una naman niya gindeklarar sa WHO ang monkeypox outbreak nga nakaapekto sa malapit 16,000 ka mga persona sa 72 ka mga pungsod nga isa ka global health emergency. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, nagpost sang mensahe sa iyang Instagram si Kelsey Furigay. Ang bata ni Anay Lamitan, Basilan Mayor Rose Furigay kag ginpahayag nga hindi ini maghipos kag maguntat sa pagdepensa sang matinlo nga pangalan sang iya Iloy. Siya nga post ginsulat sini ang tuhoy sa insidente sang pagpangluthang nga nagpatay sa Iloy sini kag duha ka iban pa kun ano ini kasakit kag kung paano nakaagom sang death threat sang iya pamilya nagikan sa mga sympathizers sang sospesado nga si Dr. Chow Cha Yumol. Suno kay Kelsey, wala gid ini matagan sa maskin isa ka minuto agod iproseso ang hitabo nga ginluthang iya Iloy kag napatay sa atubang sang iya nga amay kag kapid nga si Hana adlaw sang graduation sini sa law school. Sunod diri sang tinalikdan nga bulan nagretiro na sa politika ang anay alkalde agod makapahuway kag sila ang matipan bilang Iloy gani tuman na lamang kasakit para sa iya nga wala gid matagan sang maskin isa ka bulan ang iya Iloy agod ini ang mahimo. Suno sa iya adlaw-adlaw ini nga nagahibi apesar nga indi na mabalik ang kabuhi sang ila madre di pamilya apang mas masakit ang nagakatabo sa karon nga disinformation sa media kag nagalapta nga mga fake news rason kun nga hindi sila makapangasubo sang malinong. Gindugang man sini nga sila ang nakabaton sang death threats nagikan sa mga trolls kag supporters sang sospesado. Gani nagdesisyon ini nga hindi lang ini paghipsan kag magapakigbato ini sa nabilin nga maayo nga pangalan sang iya Iloy. Nagpanawagan si Kelsey sa mga himata abyan kag supporters nila nga magupod sa iya pagpakigbato bangod hindi ini politika kundi kabuhi. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 29 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sang aga. Karon saylo naman kita sa itong mga balita sa luwas sang pungsod. Nagpatigay ng China sang live fire military drill sa Taiwan Strait kahapon samtang nagapreparar sa United States House Speaker Nancy Pelosi sa pagpadulong sa Asia. Ang exercises ang ginpatigayan sang baybayon sang Fujian Province opposite sang Taiwan. Nagpagwa naman sang warning ang Local Maritime Safety Agency kag ginapahayag nga ang drill sa patigayonon malapit sa Pengtan. Ini ang labing unang live fire drill sa gin-anunsyar sang ahensya sa sulod sang isa ka tuig. Sang Biyernes ginpahayag ni Pelosi nga tuman ini ka-excited sa iyang pagpadulong sa Asia apang wala sinigin pakigbahin ang iyang itinerary lakip na kun siya ang magabisita sa Taiwan. Una na nga nagpaandam ang China nga makaagom sang konsekwensya ang Washington kung madayon ang pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi sa Taiwan kadungan sa nagasakang tensyon sa tunga sang duha ka pungsod. Wala nangin maayong pagbaton sang Beijing sa mga reports ang tinalikdan niya si Mana nga si Pelosi isa ka Democrat ang second in line sa presidency ang posible nga magbisita sa Taiwan sa Agosto sa idalam sang presidency ni Biden. Mas nagdeteriorate na gid ang ties ang duha ka mga global superpowers bangod sa mga issues sa Taiwan, human rights sa kompetisyon sa sektor sang teknolohiya. Nagpaandam ang Beijing nga nagapreparar na sa ini sa posible nga pagbisita ni Pelosi nga may labing unang kahiganan para sa Taiwan nga magbaton sang US House Speaker humalin sang 2007. Suno kay Chinese Foreign Ministry spokesman Zhao Lijian, hugot nila nga ginapamatukan ang pagbisita ni Pelosi sa Taiwan kag kun ini ang dayunod sang Estados Unidos makaagom ang Amerika sa mga konsekwensya. Sang Webes nagistoryahanay si Biden kag Chinese President Xi Jinping tuhoy sa Taiwan sa masobra duha ka oras nga phone call. Kag sa katapusan nga balita internasyonal, nagdangat na sa 3 ang numero sa mga fatalities sang monkeypox sa mga pungsod sa sagwa sang Africa matapos nga ginreport sang Spain ay kaduwa sini nga monkeypox related death.
Sang Biyernes ginansyar sang Spain kag Brazil ang ila ginapatihan nga labing una nga kaso sa labing una nga casualties may kaangtanan sa virus. Apang hindi pa maathag kung ang monkeypox gid man ang gintunaan sang kamatayon sang tatlo kag sa karon nagapatigayon pa ang autopsy o kung nagapatigayon pa sang autopsy ang mga otoridad sa Spain. Samtang ginpahayag naman sang Brazil nga ang nagtaliwan sini nga pasyente ang nagsuprer sa iban pagid nga seryoso nga kondisyon. Masobra 18,000 na ka mga kaso sang monkeypox ang nadetect sa bilog nga kalibutan sa sagwa sang Africa humalin sang bulan sang Mayo suno sa World Health Organization. Sa Sabado ginpahayag sang WHO European Office nga posible nga lauman ang mas madamo pa nga fatalities may kaangtanan sa monkeypox virus. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa taknang 6 sang aga. Kagamuyad to mga kabombo ang kabugusan namon niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Kagkaroon saylo naman kita sa aton niya patrol sa kay Bombo Grace Lynn Parcon Lobaton para naman sa aton niya misa sa subong adlaw sa Our Lady of Candles. Parish, siya na sa piyakalinya. Bombo Grace, please come in. Bombo Zalde, happy Sunday. Again, live naman kita sa Our Lady of Candles Parish sa katapusan ng Domingo sang bulan sang Hulyo tuig 2022. So, ika-18 ng Domingo sang ordinary nga panahon. As usual, ato sa mga kauturan ang naka-test na sa silinga Santos nga Misa, silinga Domingo. Excited man kita para nga mamati sa kinulong ta Bombo Zalde live na Santos nga Misa. Para sa aton nga pagpangalagan man sa Facebook Live and sa YouTube. So ang aton nga tempo may mga basaldi kay napakita na ang adlaw sa aton. Tapos nga pila man ka adlaw nga pagulan-ulan dala sang bagyo Esther. So ang iba nato nga mga seats ibang basaldi may ara naman sa mga nagapumpo kag dutay na lang ang wala sing mga sinilimpa. So sin madugay mga kasugod na kita sa aton Santos nga misa. So ang iba saldi padulong pag sa simbahan kinatang mga salakyan nga naga-parking sagwa kay bag ulang ito. Bombo Grace kay sa karon nagasigi gihapon ang yara sa gihapon ang bagyo si bagyong Esther hindi gihapon dapat sa inyong mga kauturan. Bombo Grace. Yari na kita karon sa ikapulo sa Domingo. Upod sa atong team. Para sa ano nga nagakabuhis kita. Inaupod na naton sa sining nga Eucharistia. Ang kakawayan nga tuig sang Domingo, upod sa aton tima, para sa ano nga nagakabuhi kita. Ginaupod man naton sa sining nga Eucharistia, ang kapawayan sa masunod nga mga kalag sa mga minatay. Carmen Pareño, Nestor I. Gabalda, Raimondo and Rita Gabalda, Marina Gabalda, Carmen Hincaya, Florencio and Isabel Custodio, Boots Marquislim, Marcelino Boy, Nicolas Quaicong, CG and Gina Cordova, JC Arturo Cordova, Jesus Antonio, Paulo Mendoza, Segundo and Gina Mendoza, Tula and Nick Vives, Raquel Hofilinia, Dante Hicasa Sr., Franz Salinas, Ann Heraldo Tumasar, Ramon M. Carreño, Lolita Encelidonio Ponchoso, Tomas Ponchoso, Silo Ponchoso, Lorenzo Ponchoso Jr., and Loni Ponchoso, Celidonio Ponchoso Jr., Rinaldo Guevara, Napoleon Ilidan, Rose Piwan, Sheila Choa, Hernan Miraflores, Arsinia Baron, Midi Sigocher, Anita Patria Florentino, Julieta Caromba, Kathy and Alfonsa, Ima Rolando Ernesto Ingracia, Mirasol, Leo, Nicolas. Tagsubong man, ginaupod man naton ang Thanksgiving ng Rufina Paler and family, gagsip travel ni Emmanuel Paler. Si Sari Antan
Ortiz and children, Dr. Carlitos Orola and family, Noel and Girl Jimenez, Kim Ilidan and family, Flor de Lisa Guevara and family, Dr. Mi Espina Rifi, Corazon Pramo, Teresita Soberano, Veronica Villanueva, Alben and Chivelin Bonyol. Kag para sa pag-ayo, sa madili nga pag-ayo na day Gladys Causing, Rogelio Ispeliogo, Sitya Soriano, Bibet Inayan, Helda Akar, Romy and Eugene Canlas. Ginaupod man naton sa sini nga misa ang pagpasalamat sang aton sponsor nga amo ang katapo sang Apostolate of Divine Mercy. Palihog magtindog ang tanan kag aton sug-alawon ang Ginoo sa presensya sang iya ministro Father Orola. Sa aton pagtililipon, grasyas ang Diyos ang nagdala sa tagsa-tagsa. Diri sa misa sang Diyos ang pakita, kag mapabatsyag ang tanan sa iya. Nakita simbahan sa Diyos, etos kagangagid nga magsinadya, sa pag-ama kag pagdayaw sa Diyos. Magdayaw kag magsinadya, itatanan sa Diyos. Sa sining santos nga misa, halagyan nato ng tanan sa iya. Magdayaw kag magsinadya, itatanan sa Diyos. Magdayaw kag magsinadya, itatanan sa Diyos. Gintipon kita sa gugma kag sa grasya sa Dios, sa ngalan sa Amay, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya kag pagidait sang Dios nga Amay, kag sa aton Ginoong Hesukristo yara sa inyong tanan. Kagyara man sa imo. Isa ka mahida. Ano gid bala ang labing importante sa kabuhi? Ang aton mga balasahon nagapanghangkat sa aton sang sini nga pamangkot. May mas importante pa bala nga mga butang labaw sa kwarta, pagkabutang kagahom. Nakita bala naton nga ang paghigugma sa Dios kag sa isig katawo, ang pag-abyanay kag ang pagkabalaka sa isa kag isa, amo ang nagadugay kag nagapadayon sa kabuhi. Mga kauturan, kilalahon nato ng aton mga sala. Agud mangintakos kita sa pagsaulog sining balaan nga misteryo. Nagakumpisar ako sa Dios, makagagawom sa tanan, sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa una-una, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon, sa tanan nga mga angheles ug mga santos, sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagagahom sa tanan, kag sinapatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita. Taniya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen.
Himaya sa Diyos sa kaitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Kag sa duta pagkitait, kag sa duta pagkitait sa mga taong may maayong kabubuton. Kinagayag ka namon, ginapangimbulan ka namon, ginasimba ka namon, ginahimaya ka namon, ginapasalamatan ka namon. Bangod sang dako mo nga himaya, o Ginoon Diyos, Ari sang langit, Diyos amay nga makagagawong sa tanan. O Ginoong Jesucristo, bugtong ana, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Anak sa Amay. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa Himaya
kita. O Ginoo, tamda kami nga imo mga alagad, kag ipakita ang imo walay untat nga kaalwan sa tanan nga nagapanawag sa imo. Baguha kag tipigi ang mga butang nga mapuslanon para sa mga nagapabugal sa imo. Subong ila tagtuga kag manog tumala. Ginapangayon namon ni sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang manugwali sa aton balasahon nagahambal gikan sa masubong nga eksperyensya. Ang mga pagkabutang kag tawhanon nga pagpangabudlay wala nagagarantiya sang matuod nga kalipay. Ang pagbasa gikan sa libro sang manugwali. Ang kabuhi wala sing kapuslanan, wala sing kapuslanan ang siling sang manugwali. Wala sing kapuslanan ang tanan, wala sing kapuslanan. Nagapangabudlay ka sa bugos mo nga kaalam, ihibalo kag kinaadman para sa isa ka butang, kag dayon bayaan mo man lang ini sa tawo nga wala magpangabudlay sini. Wala ini sing pulos, kag wala nagakaigo. Nagapangabudlay ka kag nagapalibog sa bugos mo nga pagkabuhi. Kag ano bala ang nakuha mo? Ang tanan mo nga ginahimo sa bugos mo nga pagkabuhi, wala sing iban nga ginadala sa imo, kundi palaligban kag kasakit sa tagipusoon. Hindi gani makapahuway ang imo panghuna-huna sa kagab-ihon. Ini tanan wala sing kapuslanan. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Ginoo, ikaw ang amon puluyan halin sang una. Ginoo, ikaw ang amon puluyan halin sang una. Ginabanduan mo ang mga tawo sa pagbalik sa ila ginhalinan. Ginahimo mo sila liwat nga duta. Ang 1,000 katuig para sa imo, subong lang 1 kaadlaw. Kaangay lang sila sang kahapon nga nagligat na, subong sa 1 ka malipot nga takna sa kagab-ihon. Ginoo, ikaw ang amon puluyan halin sang una. Ginaanod mo ang mga tawo subong sang baha. Subong sila sang damgo nga wala nagadugay. Subong sila sang hilamon nga nagaulhot kon aga, nagatubo kang nagalagtom, pero pagkahapon nagakalaya kang nagakapatay. Ginoo, ikaw ang amon puluyan halin sang una. Tudloi kami kung daw ano kalipot sang amon kabuhi. Agod nga mangin mainandamon kami. O Ginoo, tubtub pabalasan o ikaw malugpayan. Kaluoy man ang imo mga alagad. Ginoo, ikaw ang amon puluyan halin sang una. Puna kami sa tagsa kaaga sang imo mapinadayonon nga gugma. Agod magkanta kami ka magkalipay kami sa bugos namon nga kabuhi. Ginoo nga amon Diyos, kabay nga bendisyonan mo kami, kagatagi kami sing kadalagan sa tanan nga amon ginahimo. Huo, hatagi kami sing kauswagan sa tanan nga amon ginahimo. Ginoo, ikaw ang amon puluyan halin sang una. Ang matuod nga kabuhi kag kaayuhan hambal ni San Pablo, nasandig sa pihak nga kinabuhi, kay nabag-o kita dira kay Kristo, siya ang tanan sa aton. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga utod, ginbanhaw kamo kaupod ni Kristo. Gani pangitaan ninyo ang mga buta nga yara sa langit, sa diin nagalingkod si Kristo sa iya trono sa tuo sang Diyos.
Ibugos ang inyo mga panghuna-huna sa mga butang nga dito sa langit, kag hindi sa mga butang nga yari diri sa duta. Kay napatay kamo, kag ang inyo kabuhi, natago upod kay Kristo sa Dios. Ang inyo matuod nga kabuhi, natago upod kay Kristo sa Dios. Ang inyo matuod nga kabuhi, amo si Kristo. Kag kun siya magpahayag, kamo man magpahayag upod sa iya, kag magaambit sang iya himaya. Hindi kamo magbinutig sa isa kag isa, kay inyo naging uba ang daan ninyo nga kinaugali, upod sa iya mga paginawi. Kag nagsuklob kamo sang bag-o nga kinaugali. Ini amo ang bag-o nga tawo, nga ginapagabag-og sa gihapon sang Dios, nga nagtugas sa iya, agod mangin iya kaangay. Sa tuyo nga magpakilala niya sa inyo, sing bugos ang iya kaugalingon. Tungod sini wala sing mga hentil, ukon mga Hudiyo, mga nasirkumsidar, ukon wala masirkumsidar, nga di edukado. Mapintas nga mga tribo, ulipon o konhilway nga mga tao, kay si Kristo, amo ang tanan, kag si Kristo, yara sa tanan. Ang pulong sang Diyos, Salamat sa Diyos. Ang aton matuod nga manggad, makita sa Diyos. Ang pagkabutang wala nagahatag sa aton seguridad, kay ang Diyos gid lang ang nagahatag sa aton sang kalipay nga dayon. Palihog magtindog ang tanan. Pulahan ang mga nakakilala sang kinanglanon sang ila mga kalag, kay ila ang ginharian sang langit. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Si Jesus ginsiningan sang isa ka tawo. Manunudlo. Singgan na ang akon utod nga lalaki, nga partihan niya ako sa ngamon palanublion. Si Jesus nagsabat sa iya, sino bala ang naghimo sa akon nga hukom o kun manog parti sang inyo pagkabutang? Kag nagsiling siya sa tanan, mag-andam kamo kag maglikaw sa tanan nga sahi sang kahakok, kayang matuod nga kabuhi isang tao, wala na sandig sa kadamuon sang iya mga pagkabutang, bisan daw ano kamanggaranon sa iya. Dayon si Jesus nagsugid sa ila sining palanggiran. May isa kamanggaranon nga tawo nga maayo ang patubas sa iya duta. Nagpaino-ino siya kung ano ang iya himuon, kay wala na siya sing butangan sang iya patubas.
Nagsiling siya sa iya kaugalingon. Amoy niyang himuon ko. Gubon ko ang akon mga tambubo, kag magpatindog sing dalag ko pagid nga tambubo, nga akon pagkabutangan, sa nga akon patubas, kag sang iban ko nga mga pagkabutang. Magasiling ako sa akon kaugalingon. Mapalaron ka, may madamo ka nga maayo nga mga pagkabutang para sa malawig nga mga tinuig. Magpakatawhay ka lang, magkaon, mag-inom, kag magpangalipay. Pero ang Diyos nagsiling sa iya, buang-buang, karon gid nga gabi, mapatay ka. Sino karon ang makapulos sini mga pagkabutang naging tigana mo para sa imo kaugalingon? Subong man sina, nagatipon sing manggad para sa iya kaugalingon, pero hindi manggaranon sa atubangan sa Dios. Mga kauturan, ang Ebanghelyo sa aton Ginoong Hesukristo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Isa ka maidaiton nga Domingo sa atong lahat. Gandang morning. Aton man ginatamyaw ang nagpalamati, mga tumalanaw sa Bombo Radio Bacolod. Isa ka oportunidad ini para sa aton tanan nga makatipon liwat para pasidunggan ang Dios sa iyang gugma kag kaayo sa aton. Katapusan karon nga adlaw sang bulan sang Hulyo, buwas August 1st na, no? August 1st na. Ghost month. Bulan sang tigkariwi, no? Okay, wala pa sing harvest nga madamo. Pero kita tanan nagalaom nga sa grasya sa Dios patuloy padayon ang kinabuhi sang tao. Amen. Ano gid bala kadamo ang kwarta o kon manggad nga kinahanglan sang tao agud mabuhi kag mangin malipayon? How much money or property do we need to live or survive and be happy? Ini ang pamangkot sa aton karon nga Domingo sa aton Ebanghelyo. Nadumduman ko ang sugilanon sang isa ka batanon nga nakakita sang dinukot nga 1,000 sa dalanon ng 1,000 peso bill. Ginkuha niya dayon ini, no? Malipayon siya kay nakakita kwartas dalan. Hindi kasi nakita, no? Amo na siya, no? Kag dito kung tani matapos ang sugilanon, ang istorya. Apang naibaluan niyang natabo. Sugod sad to, pag nagalakat sa dalan, nagaduko siya. No? Kag nagasipat sa iyang mga mata. No? Sa iyang paglakat. No? Kaya nagapasakali, nga basi may ara na naman, no? Nga ubis dalan. No? Another 1,000 no? Peso bill. Kaganong natabo sa ulihi, sa iya padayon nga paglakat nga nagaduko, kag nakapokus lang doon sa iya nga ginaagyan, no? Pidutayan na siya nga mabungguan sang salakyan. Kag nahimo siya nga buktot, no? Nahimo siya nga kuba. No? Ni hindi niya na-appreciate o nakita ang katahom sang sunset. Sunset is a very beautiful event of the day. O kung ang katahom sa iyang palibot, ang mga bulak o iban pa nga mga tanom, worth appreciating. And at the same time, ang mga tao nga nasugata, ang mas importante para sa iya, nga makita niya liwat o makakita siya liwat sang kwarta sa dalanon. May latest karon nga lista sa 20th wealthiest Filipinos and their families worth. No? I think you're familiar with that, compiled by the Forbes magazine. Isa ka indikasyon daw nga na-improve na ang ekonomiya sa Pilipinas. Ang bots langaw. No? Ini nga listahan, nagpakita nga ang real estate icon, former politician Manuel Villar Jr.
is still the richest Filipino on Forbes 2022 World's Billionaires list. Alam nyo kung anong yung network? It jumped from 15%, no? From the previous, and it is about $8.3 billion, around 426.6 billion pesos. Amo na kadamo. Imagine na nga, gabuluktot ka na pangita, gani isang, isa ka milyon, ang iyaya, amo ni bilyones, we are speaking about billions. Iniginsundan ni Enrique Razon Jr., ang chairman of the Port Operation International Container Terminal Services Incorporated. Ang iyang network is $6.7 billion, by 34% ang increase from last year. In spite ng COVID-19, in spite ng pandemic, ay nagamanggaranon sila. Yeah. Third, ang mga anak siyang mall tycoon, the former Henry C. Sr., ang ilang network aggregates of 7.5 billion. Sunod, si Andrew Tan, and then si gisundad ni Ramon Ang, ang President and Chief Operating Officer ng Vice Chairman of Diversified Conglomerates of San Miguel Corporation, $2 billion. And then si Lance Gokongwei ng Cebu Pacific, and then si Tony Tan Cacteong ng Jollibee Food Corporation nga may 1.3 billion and so forth. So damo sila, no? Hindi ta karong katapos kung isa isaon tagin na, no? So amo sini kadamo ang bilyonaryo sa Pinas. Kung i-share nila siguro ang ilang manggad, wala gid magutman sa Pilipinas. And this is the challenge. Mga kauturan, ano bala ang tama nga tudlo sa sininga mga butang sang Ebanghelyo ni Kristo karon nga Domingo? Ang prinsipyo sang kabuhi nagpahibalo sa aton nga anuman ang sobra sa imo nga panginahanglan dapat ihatag mo sa nagakinahanglan. That is the basic principle of life. The healthy principle says anything exists of your need does not belong to you. It belongs to the poor and to the needy. The principle of enough. Prinsipyo ng sapat. No? Kung i-apply ini sa aton kabuhi, ini nag-aagda sa pagpangabuhi isang simple, mabinungahon nga lifestyle. Magamit sa mga butang nga aton lang kinahanglan. Kung subong sini, wala siya nagasubra ang ilang kayamanan o mga dato, wala siyang pobre, wala siyang sobra, wala siyang kulang. Tanan, pantay-pantay, tanan, makakaon, kag makapangabuhi siyang disente. Sabi ma, siyang una nga punchline, no? Siling walang kurap. Sabi nga, kung walang mahihirap. Kung walang dalok, wala siyang away. But then it is a reality that man is basically greedy. It is a principle for us religious, may mga religious na diri nga Madrid, no? The awareness of what is your needs and what is your wants. Most of the time, we operate on the principle of wants. No? Gusto nato ni, gusto nato na, gusto nato na. Hindi man natong kinanglan. It takes time for us to use them. But we love to own them. Mga biyan sa mata sang kalibutan, masaligan, magaling, kag maalam ang manggaranon nga lalaki sa aton Ebanghelyo karon. Nakapundar siya sang manggad para sa iya kaugalingon. Apang sa mata sang Dios, buang-buang siya tungod hindi yan nahibaluan kag nahangpan ang tunay, ang matuod nga kahulugan sang kabuhi sang tao. Ginpanginwala niya ang presensya sa Dios hindi sa pulong kundi sa estilo sang iyang pagkabuhi. Naangkon niya ang manggad kagluyag niya magdamo ini agud usikan ang kabuhi nga wala siyang kahulugan
kag daw wala sang kamatayon. Hindi niya isip nga pahulam lang, hatag lang sang Dios ang kabuhi. Kag magaabot ang adlaw nga siya magapanukot sa tagsa kung paano gingamit ang iya ginhatag, ginpahulam nga kabuhi sa ato. May mga higayon nga ang kwarta nagahatag siyang kalipay kag kasadya. Kag may panahon man nga ini nagadala siyang pagantos kag kasubo sa tao. Labi na gid if you become a slave of money. One time in my pastoral work, naistorya kong isa katigulang nga lalaki. Nagahibi siya subong isa ka bata nga nagapanugid. Ang istorya niya nga sa bugos niya nga kabuhi, ginbuhos niya ang iya kaugalingon sa makapoy, mabudlay nga trabaho kag negosyo. In short, nagiging successful siya. Nakapundar sa sing manggad, naangko niya ang madamo nga mga pagkabutang. Siya naglaom nga ini makahatag sang kalipay, security, peace of mind sa iya. Labi na gid sa iyang katigulangon. We would like always to be secured, no, in our old age. In our old age. Apang nagbaliskad ang panghitabo, nagbalik sa iya ang iya anong kakabataan, no? Kag ang masubo, wala katapusan ng ila binaisay nga anom, wala sang untat nga bangayan, away, inggit, silos, morahan, kadalot ang nagahari sa ilang kasing-kasing. Kag sa tagsa-tagsa, tungod sa pag-agaway sang propidad sang ilang amay, kag sa ilang panaloblion. Tatlo diri ang hindi na nagaintindihanay, hindi na nagaistoryahanay sang malawig na tinuig. Masakit. Masakit, no? Para sa tanan. Iya ini ginhuna-huna, nga ginpalangga lang siya, ginatiman siya sang iyang mga anak tungod sa iyang manggad kag mga pagkabutang. Daw ginadali pa nila nga maguntay ng iyang mga tiil, agud masaylo na ang iyang manggad sa iyang kabataan. Napakasakit isipon na ini matabo sa katapusan ng mga inadlaw sa imong kabuhi. Again, the question continue. Ano bala kadamo nga kwarta? Umanggad ang kinahanglan nato na gud mangin malipayon ang isa ka tawo. May isa ka news reporter na mangkot sa isa ka bilyonaryo. Ang tanong niya, magkano, sir, ang kailangan upang masiyahan o maging masaya ang isang bilyonaryo? Anong nagiging sagot? Dapat laging meron an ending. Walang sapat para sa amin. We can compare this, no? Sa isang addict sa soft drink. Kung madamo ka sang mainom, mas mauhaw ka. Nakaka-addict. Kag kung madamo ka naman sang kwarta, kag mga butang nga mabakal sang kwarta, ano ka bahaba? Ano kalaba ang imong kabuhi agud mag-enjoy sinitanan? Gaano kahaba ang iyong buhay upang lasapin ang lahat na ito? Mga kauturan, mientras hindi Dios kagisig katawo ang una sa tanan nga padulungan sa aton mga paninguha, nagagwa nga nakadepende sa material nga butang ang aton kalipay. But then I would like to remind you, happiness is an inside business. You cannot find happiness outside of yourself because happiness is within. Peace of mind, peace of heart, kalinong, good relationship with our family members, a happy home.
there you can find true happiness. Bisan din ka makadto, no? Sa pagpangita sa kalipay, it can never fulfill you. What you're looking for is pleasure. So pleasure niya, dali lang na. Pero kung maangkon mo ang tunay nga kalipay, it will last for so long as you need it. Come to think of it, it is within us that we can find happiness. Kabuhi nga wala siyang kahulugan, meaningless life, and life with no purpose if you cannot find happiness inside of you. Anong dumo naton nga sa kagabihon sa aton kabuhi, isa lang ang mangin pamangkot sa aton. Only one question. Naghigugma ka bala sang bugos? Nagmahal ka ba ng lubusan? Nagpaambit ka bala sa imo kabuhi sa iban? At the end of the day, what is important is relationship. Bisan nano ang inyo ilinaway, susulod sa balay, hindi pagintindihan ay, you are still a family. Isa ka pamilya. Again, we are being reminded, on the evening of your life, on the sunset of your life, on the twilight of your life, there will only be one question asked. Did you love wholly, wholeheartedly, passionately? And did you share your life and your treasures to others? Or else there is no meaning if you do not know how to share. Ginapahanomdom sa aton ngang importante sa tanan. Amo ang kinabuhi nga nasandig sa madalong nga relasyon sa Dios kag sa aton isig katao. Si Jesus mismo ang naghatag sang kahulugan sang manggad. Iniamo nga kung sa diin ang imo manggad, dito man ang imong kasing-kasing. For where your treasure is, there your heart will also be. Pakilantaw sa inyong kamot. Sarado ba ini? Ang sarado nga kamot, hindi makapangamuyo. Ang sarado nga kamot, hindi makaatipan sa nagakinahanglan. Ang sarado nga kamot, hindi man makahibalo maghatag. Ano ba lang ginatago naton sa aton mga kamot? Ano ba lang hindi ninyo mabuhian sa inyong kabuhi? What is that? That you can't let go. Pangayo naton sa Ginoo, kag sa aton misa karon, ang grasya nga maangkon naton ang kasing-kasing nga makahibalo magpaambit kag maghangop sa panginahanglan sa aton isig katawo. Kagagod mangin manggaranon kita sa paghigugma sa mga butang nga langit noon. Amen. Tagaan naton sa nagasigabo nga palakpak ang Ginoo, our treasures, our source of hope. Amen. Matindog kitang tanan, aton karon ipahayag ang aton dako nga pagtuo sa Dios ang gugma, sa Dios ang pagtuo. Nagatuo ako sa isa lamang ka Dios, amay nga makagahom sa tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta, sang tanan nga makita kag hindi makita. Nagatuo ako sa isa ka Ginoo nga Jesucristo, bugtong anak sa Dios, ginanak sa ngamay sa wala pang kalibutan. Dios gikan sa Dios, kasanag gikan sa kasanag. Dios nga matuod gikan sa Dios nga matuod. Ginanak siya wala gintuga, isa sing kinaugali sa amay, pagi sa iyang tanan gintuga. Tungod sa atong mga tawo, tungod sa atong kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit. Kaginpanamkon siya ni Maria nga Birhen sa lalang sang Espiritu Santo, nahimo nga tawo. Ginlamsang siya sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagamtos kag inlubong, kag nabanaw siya sa ikatlo ka adlaw suno sa kasulatan. Nagkayap sa langit, naglingkod sa tuo sa ngamay, kag magakari sa liwat nga mahimayaon sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Kag ang iya ginharian wala sing katapusan.
Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi nga nagikan sa Amay kag sa Anak. Upod sa Amay kag sa Anak, ginasimba kag ginahimaya sa singtingob. Naghambal siya pagi sa mga propeta. Nagatuwa ko sa simbahan nga isa, santa, katolika, kag apostolika. Nagatuwa ko sa isa lamang kabunyag sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sa pagkabanhaw sa mga minatay, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Aton karon, itaas sa Dios ang aton mga pangamuyo nga bitbit naton sa aton pagsimba. Samtang kita nagatipon sa ngalan sa aton Ginoong Hesukristo, ginadala naton sa iya ang mga kinahanglanon sa iyang katawhan, kag sang kagutom, sang bugos nga kalibutan. Kita magsiling sa iya, Ginoo, amon pagkaon sa kabuhi, pamatii kami. Ginoo, amon pagkaon sa kabuhi, pamatii kami. Para sa simbahan, agud ang aton Santo Papa nga si Francisco, ang aton Obispo nga si Patricio, kag ang tanan nga kaparian, magsagod sang katawhan sang Dios, sang pagkaon sang Ebanghelyo. Mga muyo kita. Ginoo, amon pagkaon sa kabuhi, pamatii kami. Para sa kadam-an sa bugos nga kalibutan, subo nga ginakulang sing pagkaon, kag tuman na kaimol, nga magkabuhi sing tawhanon. Agod ang mga may sarang, magkaluoy kag magpangabudlay, para sa disenti nga pangabuyan sang tanan. Mga muyo kita. Ginoo, amon pagkaon sa kabuhi, pamatii kami. Para sa aton pungsod nga nagaatubang sang dalagko nga mga katalagman kag pagtilaw. Agod ang aton mga lideres, mapabakod sa Eucharistia sa ila pagresolbar sa mga kabudlayan nga aton ginaatubang. Mga muyo kita. Ginoo, amon pagkaon sa kabuhi, pamatii kami. Para sa aton tanan nga yari diri karon, agod ang tagsa ka Eucharistia, mangin matuod nga pagsugata sang buhi nga Kristo, kag buligan kita sa duga nga pagigugma sa isa kag isa. Mga muyo kita. Ginoo, amon pagkaon sa kabuhi, pamatii kami. Para sa tanan nga mga Kristiyanong katilingban, agod nga hindi kita magpabaya sa bisan kay sino nga nagakinahanglan, kag agod mag-alagaray kita sa isa kag isa, kag mga muyo kita para sa aton mga Filipino missionaries, sini nga Phil Mission Sunday, sa ila pag-alagad sa misyonero nga pangabuhi, nga kabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, amon pagkaon sa kabuhi, pamatii kami. From the recesses of your heart, you bring with you this morning your own personal intention. You are asking to God for good health, your financial needs, healing of your broken relationship, o ano pa man na issues ang inyong kabuhi, itaas natin sa Diyos. For we believe in God, nothing is impossible. Lalo natin initanan sa iyo. Mga muyo kita. Ginoo, amon pagkaon sa kabuhi, pamatii kami. Ginoong Hesukristo, ikaw amon tinapay sang kabuhi sa Eucharistia, kagkatumanan, kagkalipay sang tanan nga makasugata sa imo. Magpabilin ka sa amon karon, kag sa mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Amoy ni ang ngalan,
kabaini tanan batunon mo ang mga pag-ampon at mga pangamuyo ang mga pagpangabay kag pagpasalamat ihalat sa Dios para sa tanan mga tao. Amoy ni ang halal Ginoo, ang kabuhisang imo tumulo, inaisa namon sa tinapay kag vino, kabaini tanan patunon mo. Ang mga pag-amon kag mga pangamuyo, ang mga pagpangabay kag pagpasalamat, ihalat sa Dios para sa tanan mga tao. Amoy ni ang halal Ginoo, ang kabuhisang imo tumulo, inaisa namon sa tinapay kag vino, kabaini tanan patunon mo. Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo, kamo mga utod, ako ang akong kaganginyo sakripisyo, mahamutan sa Dios amay nga makagagahom sa tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan isang iyang ngalan. Sa aton man kapuslanan ka sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, pasanto sa ang amon mga dulot, kag batunay ning espirituhanon nga sakripisyo, agud himoon mo kami nga walay katapusan nga halad para sa imo. Ginapangayon naman ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay ki. Takos kagangay ginigo kag mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo Ginoo, santos nga amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Tungod sa iya paghigugma sa makasasala nga tawo, nagpaubo siya, nagpakatawo sa isa ka ulay. Paagi sa iya pagkamto sa cross, iya kami ginluwas sa kamatayon. Paagi sa iya pagkabanaw halin sa mga minatay, iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga dayon. Ganiyo pod sa mga angheles, sa mga arkangheles, sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit, nagamba kami sing ulayuntat sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santo, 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 ang Ginoon Diyos sa mga ersito, napuno ang langit kag duta, sa imong himaya, Hosana, Hosana, sa kalinasan. Ayaw ng nagakarisa na nagsang Santo sikaw nga tuod o Ginoo, tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padala ang imo espiritu sa pagsantos sining mga dulot,
agud mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gitugyan sa kamatayon nga yagin baton sing kinabubuton, iyagin kuha, gipamiyak-piyak ang tinapay, nga nagpasalamat sa imo, iya inigin panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini, kay niya mo ang akon lawas, nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panyapon, iyagin kuha ang kalis, nagpasalamat liwat, iyay nigin palibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag maginom sa sining kalis, kay niya mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo, para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon hamdumanan. Ang misteryo sang pagtuo, Ginamatanan namon, o Ginoo ang imo kamatayon, kagamon ginapahayag, ang imo pagkabanhaw, tubtob sa imo gani o amay among ginaalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, ining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang andumanan, sang pagkamatay kapag kabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos, sa pagatubang kag pagalagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ang Espiritu Santo, magpayusa sa amon nga nagambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bugos na kalibutan, himpita siya sa paghigugma. Upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Patricio, tanan nga mga kaparian, mga misyonero, kag mga reliyoso. Dumdumaman ang imo nga mga anak nga sanday Ima, Rolando, Ingracia, Ernesto, Marisol, Leo, iban pagin namon nga mga kauturan, nga aton ginpatpat ang ilang pangalan, sa pagbukas ang aton misa, imo sila gintawag sa sining kinabuhi, pagi sa pagbunyag sa ila, nahiusa sila sa pagkamatay ni Kristo. Itugot na maghiusa man sila sa iyang pagkabanhaw. Dumdumaman ang mga sakop siningamon katilingban nga nagtaliwan, labi na gid si Nicolas, nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imong pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw sa imong mahimayaon nga nawong. Kaluy kami ngayari diri nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw, kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria, Birhen, Iloy sang Diyos, Our Lady of Candles, upod sa iyang esposo nga si San Jose, sa tanan nga mga apostoles, sa tanan nga mga santos nga nagpahamot sa imo, paagi sa imo, anak nga si Jesucristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kagdira sa iya, ginahatag sa imo, Diyos, sa may nga makagagahong, sa kaisahan sang Espiritu Santo, tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan.
Ang aton Diyos, isa ka amay sa aton tanan. Amay nga puno sang gugma, kagaayo. Amay nga handa sa pagpasaylo nga wala kondisyon. Tawagon naton siya karon sa mga pulong nga ginbili ni Jesus sa aton. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatagi kami siyang pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Paligo na kami sa tanan nga mga palaligban, samtang nagapaabot kami siyang bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman, nga magabalik si Yesu Kristo, nga amon manluluwas. O Ginoong Yesu Kristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles. Pagidait ginabilin ko sa inyo, ang akong pagidait kagugma ginahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan, suno sa imo ginsiling. Hatagi siya sang pagidait kag pagiusa, ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidait kag ang dakong gugma sa Ginoo yara gihapon sa inyo. Kagyara man sa imo. Sa tunga sang krisis, sang away, padayon kita nga magpaambit sang pagidait kag gugma nga nagikan sa aton kasing-kasing. We continue to share it in the name of God of peace and love. Pagidait, kalinaw, peace sa tanan. God bless you.
sa kalibutan. Aluy ka sa amon, Kordero sang Diyos, nga nagawalas sa sala sang kalibutan. Atagi kami, sa Yari si Kristo Jesus, ang dako nga manggad sang Dios amay nga ginha sa mga sala sang kalibutan, bulahan ang mga ginadapit sa bangkiti sang Kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang isa ka pulong kag magaayo ang akon kalag. May the body and blood of our Lord Jesus Christ will bring us to eternal life. Amen. Akto sang Espirituhanon nga pagkalawat. Akon, Jesus, nagkatuo ako ngayara kagid matuod sa labing balaan nga sakramento. Ginahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang, kag nagahandom sa pagbaton sa imo sa akon kalag. Sa siningation, tuod ka hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat, bagkarikabisan lamang sa espiritual nga pamagi sa akon kasing-kasing. Nagahakos ako sa imo nga daw kasubong nga ara ka na sa akon, kag nagaiyo sa akon bugos nga kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtaguti nga mamudag ako sa imo. Amen. Ang lawas ni Kristo, matahong inana sagrado, pagligugma sa Diyos, labaw sa tanan, ang Ginoo yara sa aton, ginpaambit sa Diyos ang upang, ginihula sa nangakatawan, sakrifisyo sa Diyos, kaluwasan sa tao, subong sa mga katuwigan. Amen, amen. Inbulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, amen. Dahil kita isa lang para kay Kristo. Nanang kita isa lang para kay Kristo. Hindi ang lawas ni Kristo, kag ang pulong sa Diyos ng intao, misteryo sa Diyos, kaluwasan sa tao, matungkad ang sang pagtuo. Ini ang dugo sang Kordero, bukod nga ginhalan ni Kristo, ginula sa
krus, ginhalad sa altar, sa pagiging mapagpapalakal. Amen, amen. Kienbulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, amen. Tanan kita, isa lang para kay Kristo. Tanan kita, isa lang para kay Kristo. Amen, amen. Giinbulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, amen. Tanan kita, isa lang para kay Kristo. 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 Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o Ginoo, apinising dayon ang imo mga ginalipay, agi sining langit non nga sakramento. Wala ikaw nagauntat sa pagtatap sa amon, gani tugot nga mangintakos kami sa imo walay katapusan nga pagtubos. Ginapangayon namon nini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod anay sa makadali. Ginapasalamatan gid naton sa dako ang sponsor sa sini nga misa nga mo katapo sa Apostolate of Divine Mercy. Kagsubong man ang aton presider nga si Father Saldi Orola. Salamat gid Father. Kagsubong man ginapahibalo gid ang tanan sa gihapon nga ang aton nga first kag third kolekta sa kada Domingo sang bulan magakadto sa aton palaabuton nga kahiwatan nga amo ang 50th o kun ang golden sacerdotal anniversary sang aton kura paroko nga amo si Monsignor Felix Pasquin sa palaabuton nga December 23. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Dugang man nga pasalamat. Pasalamatan naton ng aton mga kauturan nga di karon nagtambong sa aton misa sa coverage sa Bombo Radio Bacolod. Salamat kag sa mga nagapamati, nagatanaw sa aton sa gwa sining simbahan. Of course, ang ating mga kaabag, aton lay ministers, ang aton mga Knights of the Altar, ang choir nga gwapo kaayo, si Manang Bilin, ang atong readers, collectors, tanan nga nangin kabahin sining misa, madamo gid nga salamat. And thank you for the privilege to be with you for 2 weeks break na kon. No? I have to go back to start the school year 2022-2023. I'm Father Rizaldi Orola, Oymay, Oblato, misyonero sa Mindanao, presently assigned sa Notre Dame University of Cotabato. So we are very proud of our school because 70% of our population are Muslims. Can you just imagine, no? They love to study at a Catholic school. So it is our continuous prayer, no? Na kahit papano we can reach them out sa aton handom nga pagidait sa Pilipinas. No? Peace. So we have this peace orientation workshop
Akong nag-handle kag ang interreligious dialogue. That is one of our activities. No, these two parang mapadayon ang kalinong sa Mindanao. So thank you so much for coming and may God bless us all. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa imo. iduko ang inyong mga ulo sa pagbaton sang bendisyon sang Ginoo. Kabay nga apinan kamo sa makagagahom nga Dios sa tanan nga mga katalagman, ihatag sa inyo ang tagsa ka maayo nga bugay. Amen. Kabay nga iya itanom sa inyo mga tagipusoon, ang iya pulong, kag punoon kamo sang kalipay nga wala sing katapusan. Amen. Kabay nga maglakat kamo sa iya mga dalanon, nga nakahibalo kung ano ang matarong kag maayo, tubtub nga makalabot kamo sa iyang langit nun nga palanublion. Amen. Kag bendisyonan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Tapos na nato ng aton santos nga misa, lakat kamo sa gugma, kag kaayo sa Dios. Salamat sa Diyos. Aton pagtililipon, grasya sa Diyos ang nagdala sa tagsa-tagsa. Diri sa misa sa Diyos aton pakita, kag mapabatsa ang tanan sa iya. Kakita ang simbahan sa Diyos, tapos kang aigin nga magsinadya sa pagtabayaw sa Diyos. Pagtayaw kag magsinadya, kita tanan sa Diyos. Sa sining santos nga misa, iyalan nato ng tanan sa iya. Magdayaw kag magsinadya, kita tanan sa Diyos. Magdayaw kag magsinadya, kita tanan sa Diyos. Nabatayin mo kami nato sa pagdadala sa inyo sa Santos nga Misa, live, direct from Our Lady of Candle Parish, sapod sa kay Father Saldi Orola. No? Siniya nga Domingo, katapusan nga Domingo, sa nga bulan sa nga Hulyo. Magkabanan, no? Fifth Sunday, sining bulan niya sa Hulyo. So sa mga po nag-upod, sa mga kotura na ito na nag-upod, di mas kabayan sa Pilipinas o di mga bayan sa kalibutan, pagi sa aton FB ka YouTube channel. Salamat gid, liwat kita rin makitap, dahil makita sa aton sini Santos nga Misa sa next Sunday. So every Sunday na 6:30 makabinan, ang aton pagdala sa inyo sa Santos nga Misa. Natutulungan balikan na ito si Bobo Grace, sila nakuha dalawa siyang duga nga pagpatag, duga minsan si Father Saldi Rola, sa sining aton sining liturgy. Konblasahon sining adlaw iya sa Domingo, last Sunday of the month. Buwas nga tikwa na kita. Last Sunday, last day sa bulan sa Hulyo. Kay buwas na nato na Agosto 1 na kita makibinan. Dasig lang gida. Kawalo na nga bulan ba, Agosto. Tapos Agosto, month of bear na kita makibinan. Sugod na kita sa month of bear until sa month of the December, mga kaibigan. Muna ang mensahe sa mga pagpaambit sang grasya, manggad mo, abe, paambit mo sa imo isig katawo, hindi lagi guro kung bisan pa paano, magaranon ka man, hindi ka man magaranon, pigado ka man, sigapon, damo ka pa sing dapat ipaambit, i-share sa imo siliya nga isig katawo. Ang mensahe na, di lang guro nga kung ang sobra ipambit mo, bisa may kasobra, importante makashare kasi mo si katawa. Balikan tabi, si Bombo Gracelyn sa Our Lady of Candle Parish. Bombo Gracelyn, kambak? Ang nakabatis mo yan meron. Okay. Bombo Dennis. Yes. Bombo Dennis, live again kita diri sa Our Lady of Candles Parish. Kag kaupod naton ang aton sining celebrator, no? Talos danay kay Monsignor Felix Pasquin sining 5th Sunday of July.
no? 2022. So, mamanis sa tupad ko si Father Zalde Orola. Father, good morning. Good morning, Dennis. Good morning. Kag sa imo mga taga-Palamati, mayong aga gid sa tanan nga sining Domingo. Father, ano man ang imo sining nga dugang nga mensahe sa aton mga kauturan, especially sa wala bala nakatambong gid physically diri sa simbahan, kundi nagapamati lang sa Bombo Radyo Bacolod. Katahom karon sa aton ebanghelyo, isa ka challenge para sa aton tanan nga baguhon naton ang aton lifestyle, no, sa aton nga kinabuhi. Naagyan na naton ang crisis, no, sa sulod sang duha ka tuig. Kag siguro dako na to siyang leksyon para sa aton. We cannot find happiness outside of ourselves. Ang matuod nga kalipay ara sa aton mismo kaugalingon, sa aton nga pagpakigbuylog una sa tanan, na bag-o gid ang aton nga relasyon sa aton pamilya, no? For the past 2 years na diskubrihan naton ang katahom, no, kag ang manggad nga ara sa sulod sang pamilya pinagi sa aton maayo nga relasyon sa isa kag isa. We started to appreciate, no, sang kaayo kag sang mga abilidad, talento, kag sang gugma nga aton nabatyagan sa isa kag isa. Pwede man gali mahimo na siya, Dennis, no? Nga maangko naton inang kalipay nga hindi na ta magwa kundi ara lang sa sulod sa balay, no? Pinagi sa pagtinabangay, pinagi sa pagbinuligay, and appreciating the presence of one another. Pero hindi na siya mahimo kung wala ang ginatawag namon nga acceptance, no? Owning and loving. Amo na siling ko kagina sa akon nga homily, no? Pinaka-importante, what matter most is relationship, no? Hindi ang manggad, hindi ang ngalan, hindi ang ano paman, no, nga napalibot sa aton, kundi ang aton angot sa Dios kag sa aton isikatawo kag labi na gid sa aton pamilya. What matters, everyone is different, iba-iba kita in terms of personality, no, sa sulod sang pamilya, pero we are still a family. Amo nakatahom sang ano, no, sang mensahe karon, no, hindi kita magdepende sa manggad kay kun ang manggad niya matunaw niya, madula na niya, no, you will just wake up, no, wala na, no, and at the same time hindi mo mahawakan tungod kay wala ka kabalo hasta sanong imo nga kamatayon, no, amin ang imong kabuhi, ang kamatayon ara niya sa adlaw nga tanan, no, part na naton din nang anino daw, no, landong sang tawo ang kamatayon. So you have to prepare yourself all the time. Amen? Amen. So, Father, kay talos ka kay Monsignor Felix Pasquin, sa diin kaya nakabase? Ari lang ko diri sa break kay ako inang isa ka misyonero o religious missionary nga na-assign sa Mindanao. Particularly, ara ako subong nagapangalagad sa Notre Dame University of Cotabato. No, so muna siling ko kagina nga 70% of our students mga Muslim. Amo na nga we try to school them sang kaimportante sang peace, no, kalinaw, no, paghidait, no. So, and at the same time, interreligious dialogue. We are one. Hindi kita mag-ilinaway, isa kita, no, sa ngalan, sa gugma, because we have a universal God, no, who embraces all. So, amo na aton paningwaon nga maintindihan naton mahangpan naton ang kaimportante sang maayo nga relasyon, no, outside of yourself, pamilya, community. Yes, kadako sang papahangkat mo Dennis bilang isa ka misyonero. Thank you, great Father Sally Orola, sa imo sini nga matahong kag dugang nga mensahe sa amo sini nga Domingo. God bless you, Father. God bless you. Praying for Bombo Radyo Bacolod sa inyong tanan. God bless. Thank you so much, Father. Mama Dennis. Okay. Nami gito, kasagad kay Father Bagilonggo. Buti ka si Father Rola, kaya tinulawig siya si Mindanao. Yes, Papa Dennis, malaglawig siya sa Mindanao. Nagabulos din siya kay Monsignor Felix Pasquin, siguro nagabisita man. Wala man ipalampas. Amo ni nga misa di rin, no? Substitute danay kay Monsignor. Sige. Yes, Papa Dennis, live ka dire sa Our Lady of Candles Parish. Ini si Bombo Grace Lynn Libato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, #1 sa Bacolod. Basta radyo.
Bumbo! Salamat kay Bumbo Grace no baton upod man sa kay Father Saldi Orolan no sa ato sining celebrant sa mong sa aton Santos Misa gikan sa may Our Lady of Candle Parish ha mga blessing Domingo sa aton last Sunday of the month of July no 5th Sunday makabalan sining bulan. So salamat sa mga nagupod sa aton Santos Misa. Next Sunday naman kita na mga lulupod ng mga gyapon 6:30 sa aton sining FB kay YouTube channel aton padala sa iyo Santos Misa. So langin matag ang aton nga mensahe ang liturgy subong adlaw yes Domingo ang pagpambit kag ang relasyon no sang tagsa-tagsa mga kaibigan. No? Standby na kamo sa masunod naton nga programa Good Morning Philippines. Mga nakilira naman naton nga mga interviewee kay mga topiko nga aton talakayon sinag Domingo adi sa aton palatuntunan Good Morning Philippines. Magkari lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag wa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium-rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever Sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 12 minutos na nakaligad sa oras nga alas 8 sa aga. Welcome na mga kabiyanan sa pagpangalagad sang
Good morning, Philippines! Subong adlaw naman kita iya sang Domingo. Kadasig lang sa mga inadlaw nato, no? Sa ato iyang mga kabombo. Petsa... Grabe, Bombo Dennis. Petsa 31 na kita. Katapusan nga adlaw. Sa bulan sang Hulyo, tig 2022. Kag sa subong nga Domingo, kami ang inyo mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia. Good morning, Bombo Dennis. Good morning, Bomboan. Kamusta ang imo nga Sunday? Okay, good, no? Ang Sunday, ta subong Bombo Dennis, do ka, ano man, do wala man nagapulo panaliti, no? Okay man ang aton tiyempo, pero amo lang na, hindi ito mapaktan kay from time to time, nagatulo-tulo ang kalibutan sa aton iyang mga kabombo, no? So, ti sa subong iyang nga Sunday, hamakon mo Bombo Dennis, last day sa bulan sang Hulyo. Pagkabugtaw, tabuas, Agosto na, Bombo Dennis? Yes, Agosto na Bomboan, petsa ono. Naku dasig no? Ikalima na nga Domingo, subong sa Correct. bulan sa Hulyo. Lima galing Domingo, subong. Bomboan. Laka lang na ang bulan na 5 ang Domingo. Correct? Kalabanan, 4 lang gid na iya ka Domingo. But subong, 5 ang aton iya. Insakto Bombo Dennis, insakto na. No? 5 ang aton iya nga Sunday, subong. No? So, it's July 31. Masay goodbye na kita dugay-dugay sa July. And pila na lang gidya ka oras. Ma-hello August na. O galing basta August. Gani, Bombo Dennis. Ano na ganing ginahambal? Dibla? Bulan sang tig-kiriwi. Bulan sang pigado. Gidi, no? Untat galing. Diriya sa aton sa Negros. Bombo Dennis? Chimpos Muertos. Oo, Tiempo Muerto nga Tiempo ginatawag. Muerto. Oo. So, untat galing. So, that is why sa ato niya nga mga kauturan na muna baling ginhambal naton Bombo Dennis nga kinanglan ano kita gid sa subong Tiempo Muerto kita. Kinanglan may mga option kita kung wala kita ano ni gani trabaho sa kampo or iba may mga trabaho man pero wala sang ano ni gani pagtawag sa Bombo Dennis wala ta income kay ti untat galing gani no Bakante ka be. bakante ka oo so wala ka income syempre may promo kita dress Bombo nga pwede ka mo maka-join sa pangabuhi ya Bombo Dennis may option man kita na mo papisan-pisan lang mana gapati ka Bombo Dennis Yes, diskarte Bomboan sa tati why magorosing hindi ka man guro magatuman kung mapisan ka lang, diskarte ka lang Bomboan, iba natin mo katurangan ni Remedyo Niral. Yes. Bisan pa paano makakaon? Sakripisyo gamay, pero at least importante makakaon ng Bomboan na maka-income ka sa gusto ka legal nga pagi, Bomboan. Correct. No, that is why sa aton iya nga promo diri sa Bombo Radio karon diskusyon na nato ng aton iya nga enhance swerte sa palengke promo kay magasugod na kita by August no sa mga kabombo naton. So amat-amat nga daan kamo dira hulog sang inyo sa nga mga entries kay syempre kung damo kaya entries sige hulog syempre dako man ang imo sa nga tsansa sa pagdaog. So isa na sa aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Pero Bombo Dennis, no? May mga tupiko gid kita nga ginhanda para sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa subong iya nga aga. Ang aton nga first topic diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines is all about Brigada Eskwela. No? Brigada Eskwela. Yes, bukas klase. Kay man di ba August sa aton nga mga kauturan basta gani August subong, kay sang una ya, pagka-junior bukas klase. Correct. So subong, August, ang pagbukas naton sang klase. So sa pagbukas sang klase, Bombo Dennis, kinanglan, dibla, ang ginahimo naton Brigada Eskwela, syempre sa aton paminsaron, maninlo sa eskwelahan, ipreparar ang mga eskwelahan. So ang mga eskwelahan, diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, mayara na Bombo Dennis ang preparasyon sa Brigada Eskwela, which will, magasugod ina siya sa buwas nga adlaw, August 1. No? So, anong mga preparasyon, panawagan sa mga eskwelahan diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod na hanungod sining Brigada Eskwela? Ina ang aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya nga palatuntunan. Bombo Dennis? Of course, sakto na. Preparasyon gid no? Kay subong harap kita sa health protocol pag ginapatuman. No? May mga
guidelines additional aton DepEd no sa pagbukas sa especially bumbuhan ti masugod na kita face to face no sa nga klase naton may na at is preparado aton nga mga schools sa pagbukas sa klase. Of course siningaga bumbuhan na kuan makita no dugang man atong talakayan siningaga mga maayo nga balita mga banana bumbuhan no aton magkaroon labuton na aton isa sa mga membro sa police no sa Police Regional Office 6 no Ilonggo niya bumbuan no kay ini siya nangin gold medalist no sa karate do event dito karon sa ginahiwat last day sa bumbuan ginahiwat ining 2022 World Police and Fire Games bumbuan bilog nga kalibutan mga pulis kaya mga membro sa Bureau of Fire Protection naga-participate sining ginhimo karon nga sports events no dito sa Rotterdam, Netherlands bumbuan no si Police Executive Master Sergeant Jonel Piranya no taga Iloilo ni siya bumbuan pati bugal man sa Ilonggo of course bugal sa aton nga PNP kay may pila pa kay mga PNP personnel kita nga contingent sa Pilipinas nga nakakuha man sang medalya no sining nagahinga post no nga tawag naton 2022 World Police and Fire Games dito iya sa Rotterdam, Netherlands boss bumbuan kagahon to mabugtaw gito dugay no si Police Executive Master Sergeant Jonel Piranya para lang mag-share man siya sining experience no kag of course medalya nga na kuha bomboan si Dol. Grabe, no? We're very honored. Kag speaking sang gold medal, si Mafi Polvora. Gold medalist man siya bombo din sa National Powerlifting Association of the Philippines Tournament. May kaupod naman siya sa buong yangaga, no? Ay, ang mga, mga Filipino siya, mga athletes tabla damo gid mo denis potential nga mga athletes no of course syempre ang nagahatag gid sa aton man isa sa mga pasidungog sa aton magambal kita atleta si Senator Manny Pacquiao no former Senator Manny Pacquiao Bombo Dennis grabe no siya na but aside from him damo naman kita nga mga atleta nga mga Filipinos nga nagahatag gidya dungog sa aton sa pungsod Pilipinas. Bombo Dennis, siguro kuan lang gidya proper training bulig sang gobyerno. Like balo ka amo malang gid niya no si Heidi Diaz naging kasal na siya ganito recently Bombo Dennis pero amo na bla ti ang iya to nga mga reklamo sang una bla Bombo Dennis ginahambal nga ti do medyo kulang-kulang sa suporta sa national government kabalo ka sa iban niya nga pungsod Bombo Dennis example ta lang ng Japan. Gamay ka pa lang niya, ginatanda, ginanong ganit tawag na, ginahanas ka na. Oo, abi, apo mo, si Lucas ni weightlifting ni. So, hanaso na siya, gamay pa lang siya Bombo Dennis, amo na sila magtutok, or para ka dira sa amo nga event, do? Amo nang gina-share sa aton nga Bombo International Correspondent dito, Sir Josel Palma, nga pareho na, may boksidor sila, gamay ka lang ginatandaan kaya ginahanas ka na Bombo Dennis amo na siya that's why kung makapauli ka na dito sa gold medal kita di ba happy kita pero sa ilaya grabe gid na iya because dungog gid na kaayo Bombo Dennis sakto na bomboan hindi na sa Japan sa ibang pagid nga mga nasyon kung makita ang potential mo ya grabe na pagsuporta ang paghana sa imo sa gobyerno no diriya pamatudaan mo na ikaw galingon mo makakuha ka na yung mga medalya at kaya nga grabe man ang support sa imo kag magpinatiket to sa imong mga politiko correct sakto na bumbuan ha kung may pareho kay Pacquiao di ba la Senator Manny Pacquiao or former Senator damo na damo na nagadikit kilala ka na damo na sing kwansi mo gaupod sa imo gaupod nga do mga ido dati ato ni bugal to ni pero sang wala pa nga nagapaninguha ka kinahanglan sang suporta wala na iya correct no mo nang realidad sa aton Bombo Dennis no ang mga Pinoy grabe niyang abilidad siguro kung grabe pagid nga inablang all out support pagid nga ginahatag sang gobyerno
sa aton nga mga atleta, pwerte pagid na, no? Hindi ba nang ginahatagan ka sang, provided ba lang tanan, Bombo Dennis, kay amuna kasami mo ang mga reklamo sa mga atleta. Iba na nagadangop diriya sa aton sa Bombo, nagambal nga makapa-interview kami para dugang bla nga publicity or mahingyo kita sa gobyerno nga masuportahan kami kay maski pamasahe. Duwagin kami ipamasahe, makanto sa luwas sa iban nga mga kapungsuran, makontest na kami, Bombo Dennis. Ito ginabumbuan, no? Kasi gapangayo pa suporta sa private sector. Yes. Sa private individual, kaya ang gobyerno daw wala gid, no? Wala gid. Pero pag hampang, dalangalan sa Pilipinas, dalanganan sa local LGU, no? Paghampag, dala na, pero magdaog tito damo, nag-angkon sang credit, bumbuhan. Mayara na gani ka mga athletes nga, amo ni nga Banwar syudad iya ginadala, kay mo man nga suporta sa iya, kay iya to nga Banwar syudad, duway man yan, duway lang maan, duway lang kapasilabot, yabla Bombo Dennis, amo nang masubo blang nga realidad sa aton nga mga atleta, diriya sa pungsod Pilipinas. Tani siguro amo nang ginambal naton kung mahatagan pagid ni sila yang nagakaigo gid nga suporta, mas pagid ni ang ila nga mahimo, Bombo Dennis, kaya pero na financially or morally tanan nga support ihatag sa imo, syempre mahimo kapag sang imo nga best, no? Sa una si Dylan Diaz nagsugod ba na siya, Bombo Dennis, nga sus ang hakwat niya na sa mga bugat na mga bagay, parte man nga mga training mano-mano gid kag tanan ido kwan nang balado improvise lang, Bombo Dennis. Correct, no? Hasta mga training shoes mo da, Yes. mga gloves mo da, bumbuhay, siguro nga. Agawang taon na sa malapukan tayo, importante, makapulog practice kita. Tayo mo nang isa da sa mga tanaw bumbuhan. Speaking gila sa aton mga atleta, di ba liga to, na-interview ta si Ma'am Landones sa aton nga softball team. Yes, yes. Nga mga kanto do, first week ng August sila, Yes. pangbalikan ta na sa Domingo. Correct, No? Kaya do, makanto na to sila sa Amerika. No? Ini mga softball player aton bumbuhan, halin man sa grassroots. No? So na, dumduman ko, during sa mga tiyempo pa ni Bumbo, to ni Quindo, ang mga gloves nga nagamit sa aton ng mga player, yung mga gupaton pa. Mga gision, ang bola, mga susway. Grabe, no? Kulang nagtyaga, bumbuhan. Yes, sakto na. Puti, nakalabot man sa Amerika. Nakalabot man. Pwerte man, no? Nga, ano lang, pagpaninguha lang gid ya. On their own, kung sino lang gid niya pwede makahatag bulig, no? Ginatinguhaan. Nga, kasi mga atleta, ta nagahilibiyo na ni, way kami amo ni, amo to. Pero kung mag-world champion na gani, sus, grabe. Hasta sa kasal, damo-damo na yun. Grabing pakudak na yun sa mga politiko, sa likod sa mga atleta. Yes, bumuhan. oo. Doon sila pa na una, claim sang credit, Bobo Dennis. Sabi lang, ay, ako ni nag-train, amo na, upod kami ni. Ay, hamugid na blaw. So, no mga ang ginahambal sa mga realidad bla sa sitwasyon diriya sa aton pungsod Pilipinas, Bombo Dennis nga kasubo lang gid, no? So kabay pa mapa-improve kay especially diriya sa aton, in fairness man sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, di ba? Ang pagtutok subong sa sports ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson, pati man Bombo Dennis, no? Ang pagsuporta niya sa mga atleta, di ba? May mga ginahambalan niya mga atleta nga before kay mo magkadto kay may mga complaints sa mga athletes naton diri nga magkadto sa luwas ang pungsod amo ni so ginahambalan niya nga before ka magkadto sa luwas ang pungsod mahapit ka mo anay sa province amo ni kay makahatag gid na suporta ang probinsya sa inyo, Bombo Dennis. Tani amo man na ang tanan nga mga LGU para makaboost sa moral at the same time kinanglanon gid na financial support sini nga mga athletes, Bombo Dennis. Sakto na bumbuhan, no? Kay tikon mas rentabla kon bastante kamo, no? Sa suporta, at least hindi ka na mag-worry lang. Boss, ano naman kanon naman, pag-out sa mga tita. So, physically, kuhan ka na daan, stress ka na, mentally pa, emotional. At best nga makonsentrate kaya sa imo sinihampang, hindi ka na makakonsentrate. Bumuhat, isa na sa mga factor ko siya nga ang handom ta magdaog, hindi ta makuha. Kahit kinamo sa yung factor nga kuhan bla? Hindrance. Yes, bumatlo ko bastante support niya. Pag abot no to, way ka problema. Pag puli mo, way ka problema. Ang imo yung paminsaro, hampang lang buwan. Ang imo yung paminsaro, way ka nagpalibog kung dra ang mga kinahanglanon mo. Ang paminsaron mo ya nga, dag-on mo na lang gidyang hampang mo. Di mo na lang na, way ka na stress ang iban pa, kuti mas dako nga factor, contributing factor, nga ang goals nga aton nga atleta,
hapos nila nga maalapot bumbuhan. Yes, that's right. No? So kabay pa nga pa-improve nato ni ang suporta sa para sa aton nga mga atleta, no? Kay kitaya especially diri sa aton palatuntunan sa Bombo Radio diri sa Good Morning Philippines, no? As much as possible may baluan ta lang nga may mga ginaintrahan amo ni siya Bombo Dennis ga support gid kita, no? Ang Bombo ya amo na ya makahatag sang suporta, makahatag i-disseminar ang information kung sino pa gid tong makahatag sa suporta, especially sa nga mga atleta, no? Kay kadamo kita nga mga atleta diri sa Negros sa nagkalain-lain nga field Bombo Dennis nga may potential gid ya, no? So amo na tani, no? Mapa-improve ang support. Anyway, pagbalik sa aton nga palatuntunan diri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines, sugura na naton ang aton iya nga interview sa pila ka mga eskwelahan diri sa may syudad sa Bacolod na hanungod sining pagpatigayon iya sang Brigada Eskwela. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Teleng kida, standby. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati
pasihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bakterya. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom. Bombo Radyo Philippine Standard Time, 40 minutos na ang nakaligad sa oras nga. Alas 8 saga sa liwat, parayon sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Good Morning Philippines, kag parayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga Bombo Ansi Dulceria, kag Bombo Dennis Rubica. Sa subong iya nga aga, sa ato niya nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton, aton sugilanunan ang pagpatigayon iya sang Brigada Eskwela, no? Actually, ang Brigada Eskwela magasugod na buwas nga adlaw. So, may mga bisita kita diri sa mga eskwelahan man diri sa aton sa may syudad sa Bacolod para sining awareness, no, sa mga estudyante. Mabalik na ang klase kag amat-amat, di ba, face-to-face na kita. So, syempre, before ang klase, may ara na anay isang ginatawag nga Brigada Eskwela. Ihanda naton ang aton iya nga mga eskwelahan. So, mangin kaupod naton ang duha ka mga eskwelahan diriya sa aton subong sa syudad sa Bacolod. We have Sir Angelo Alba, no, from Angela Gonzaga National High School, Vista or Villa Homes, Barangay Vista Alegre, diriya sa aton sa syudad sang Bacolod. And of course, aside from him, mangin kaupod manaton, no, diriya sa aton iya nga panatuntunan sa Good Morning Philippines, ang principal man sang Luis Servias National High School, Sir Herbert D. Texon.
Mga sir, maayong aga sa inyo. Upod nyo diri si Bombo Ann, kag Bombo Dennis sa Bombo Radyo Bacolod. Mayong aga, Bumbuan and Bumbu Dennis. Salamat sa pag-imbitar diri sa Bumbu Radyo para makapalayag man kami sa among mga plano sa Brigada Eskwela 2022. Yes, sir. No? Sa liwat, no? Welcome gid, no? Diri sa aton iyang palatuntunan sa Good Morning Philippines. Ang naghambal bag ulang Bombo Harold si Sir Bombo Harold? The lady sakon. Si Sir Herbert to, sir? Yes, Bumbuan. Okay, sige. Ari naman, Bombo Harold, ang isa naton kaupod. Upod naman naton si Sir, aside sa kay Sir Herbert, no, kaupod man naton diri sa aton iyang palatuntunan sa Good Morning Philippines. Si Sir Angelo Alba. Sir, maayong aga. Good morning, Bumbuan, no? Kag sa tanan nga nagapamati sang Bumbu Radyo sa mga adlaw, may agagid. Kag una gapasalamat gid ako sa Bumbu Radyo sa pag hatag sa amon sa sining kahigayunan, no, nga magpalayag, magpaambit kag magpangagda sa sining Brigada Eskwela. Yes, okay, sige. No? Brigada Eskwela nga magasugod na insakto ako buwas nga adlaw, Sir Herbert. Yes, actually ang Brigada Eskwela magasugod na buwas hasta sa katapusan nga adlaw sa Agosto. Yeah, okay, sige. So, sa pagsugod sang Brigada Eskwela, sir, again, no, para i-refresh tang aton iyang mga kauturan, kung maghambal kitang Brigada Eskwela, ginapatigayon gid ni siya naton prior sang pagsugod gid officially sang aton iyang klase. Sir Herbert. Yes, Bumbuan, ginapatigayon ninyo sa naton bago magbukas ang klase. Kaysa naangdan sa aton nga time, no, bilang mga estudyante pakita sang una, mag-abri ang klase, wala kita nag-eskwela anay kay maninglo pugid na mabulig kita kay ma'am, no, kag oo, ti ang iba nga mga estudyante wala pa nag-eskwela, isa pa ka semana. So para ini malikawan nga ready gid ang eskwelahan sa pagbukas ng klase. So yung aton nga gobyerno nag-design sang ini nga proyekto para ang komunidad, ang mga business sectors, tanan nga stakeholders sang eskwelahan magabuligay para sa pagpanghanda sa aton eskwelahan nga sa pagbukas ng klase, hindi na ang estudyante makahambal nga ay hindi ko anay mag-eskwela kay hindi pa ready amon nga na classroom. So subong ya dapat sa pagbukas ng klase ready na ang classroom nato, napintahan na, nakayo na ang mga pulungkuan, ang mga desk ni ma'am, kayo na, may mga audiovisual materials na nga natapik sa mga dingding para makabulig sa pag-edukar sa aton mga kabataan. All right. Sir Angelo, this is simultaneous, so dululungan na magiging siya nationwide. So anong tema gani naton subong, Sir Angelo? Well, actually, Bumbuan, ang sa subong nga tuig, ang aton nga tema para sa aton nga Brigada Eskwela, amo nga tugon sa hamon ng ligtas na balik-aral. This is a simultaneous opening of the different schools, public schools here in the Philippines. All right, sige. And of course, kadtuan ko na ang pagpanghanda ninyo sa inyo sa mga eskwelahan. Ang Luis Hervias National High School, Sir Herbert, paano nato ni siya handaan? Anong himuon sa tiuni sang Brigada Eskwela? Anong inyo nga mga kinahanglanon na hanungod sini? Actually, Bumbuan, sa pagtakop sang Brigada Eskwela 2021, no? Kami sa Luis Hervias National High School, gin-review na mo ng amon mga panghinanglanon, no? Nag-environmental scanning kami liwat, no? Kag ginbutang sila namon sa amon nga priority improvement areas. So isa sa amon mga nakita nga kinahanglanon namon additional hand washing facilities. Isa sa amon nga pagid nga panginahanglanon ang dugang nga comfort rooms para sa amon nga mga kabataan. Kay kami nag-expectar sang 2,728 ka mga estudyante nga magpa-enroll sa Luis Hervias National High School. So kinahanglanon namon
additional gid nga hand washing facilities, kag additional nga classroom ina para sa anon nga infrastructure. So kinahanglan man namon dugang bumbuan nga bangko, no, kay sa amon nga record kinahanglan namon sang dugang nga 1,300 nga mga pulungkuan para sa amon mga kabataan, kag 31 ka mga teachers table. So ini sila tanan amon ginatipon kag amon hangyo sa amon nga mga stakeholders na amon ning kinahanglanon sang Luis Service National High School gani sa amon nga paglantaw sa amon nga mga stakeholders gina-prioritize namon ang amon nga mga stakeholders nga makahatag sini sa amon nga panginahanglanon nga mga amo sila. Sige, padalaman tayo na karon sir ang mga stakeholders or diskusyonan ta na gudugang. Pero kantuan ko si Sir Angelo anay sa Sir Angelo, anong inyo sa pagsugod, no? Ano nga mga pagpanghanda man ang ginahimo ninyo dira sa inyong eskwelahan, Sir Angelo? Para sa Brigada Eskwela. Sang nagliligad lang nga mga sinimana bilang preparasyon sa Brigada Eskwela. Ang amon OIC with Ma'am Juvie Sanchez, nagpatigayon sa sinang school-based meeting in preparation for this Brigada Eskwela. Nagbuhat kami sa mga committee para prepare ang school kung ano dapat nga pag-aoblahon, dapat paghimuon sa nga mag-aabot nga Brigada Eskwela. Kag with that, we come up with different committees. And speaking of the things that needed by the school, correct din na si Sir Herbert, the same sentiment, although ang Gonzaga is not that big as Herbias, but still, we are lack of una sa akong paglibot sa eskwelahan, kulang gid kami bumbuan sang sinang mga hand washing facilities, concrete hand washing facilities. Kaya kinahanglan din naton subong sa subong nga mga tinion because of that COVID-19, although nga wala na gid man siya amo nakagrabe subong, but still we need that one, Besides from that, kinahanglan sang school ang CR, comfort rooms, sa amon eskwelahan, kinahanglan gid namon subong, kay that is very important, especially nga magbalik ng mga kabataan, Besides from that, knowing that we have this bagyo sang siningat nga tuig, if not mistaken, Odette, ang isa sa mga classroom namon bumbuan na tumbahan sang kahoy, kag inang classroom nga nagubagid na siya, Because of that, makahambal ako nga kinahanglan gid sang eskwelahan nga makayo ina, specifically ang atop, ang dingding, kag ang tanan nga mga materyales nga kinahanglan para dira, Kag temos na bumbuan amos mong ginahimo, Preparar kami para sa sining Brigada Eskwela, tapping those stakeholders nga kabahin sa sining activity sang Brigada Eskwela 2022-2023. Oo. Sir, ano ka dako ang population kag pila ang gina-expect nyo nga mga estudyante sa Angela Gonzaga? Last year, based on the data, ang school population is 411. All right. 411. So, na-mention ko na, hindi siya muna ka-big na school, but we need the support coming from the different stakeholders kag we are expecting nga magdamo pagid na sila. Knowing that nga ang iban nga mga estudyante may mga nag-shift from private schools going back to the public schools, we are expecting nga basta magdugang pagid na sila. Hopefully magdamo ang population man sang school kag makater naton sila, kag matagan naton sa mga nagakaigo nga pagtamod when it comes sa conducive learning areas, which is the school. Okay, sige. Sir Herbert, ang hand washing facilities, pila ang existing nyo subong kag klarong kaliwat sir kag pila ang kinahanglanon kag ginaobligar gid na siya subong sang DepEd nga each schools dapat may sufficient kita nga hand washing facilities?
Yes, Bumbuan. Subong ang Luis Servias National High School, kung sa panahon ng pandemic, very sufficient ang among hand washing facilities. It just so happen that enrollment will be increasing and we are eyeing on that. So we are preparing for additional hand washing facilities, no? At least 2 hand washing facilities. Yes, Duha. Bumbuan, gina-require gid ini sang DepEd nga dapat ang aton nga eskwelahan mayara sa hand washing facilities, no? It just so happen that sa MOOE sang aton eskwelahan hindi pwede construction, no? So ang pwede lang is repair. So that is why si school through partnership with the community, kinanglan namon nga mangita sang paagi para at least makapatindog kag kami na sa eskwelahan ang makaparepair sini. So that is why pasalamat kami nga sa sini nga kahigayunan sa Brigada Eskwela, we can at least inform our residents in the Bacolod City who are willing to help the schools in the division of Bacolod City to at least mitigate the problems in terms of hand washing facilities. Sir Herbert, pila subong existing yung hand washing? Ang existing subong namon nga hand washing Bumbuan, may ara kami sang 7 ka hand washing facilities nga may 8 ka faucets nga tuloy-tuloy. All right. Sa ang amon subong hand washing facilities. So you need more, pila pa? We need more 2 hand washing facilities Duha pa. para we can have at least, no, kung mag-increase kami ng population namon, we have buffer. So that would be somehow enough kung may dugang nga duwa. Yes. Okay. Gini siya, sir, no? Ginamando, gini siya subong sang DepEd because of the COVID-19 pandemic. Yes, and because of the SBM wins bala Bumbuan, sang school-based management wash-in school project sang DepEd nga dapat hatagan naton sang maayong hygiene ng aton mga kabataan. Di ba sir, prior the pandemic, kinanglan may mga hand washing facilities gidman kamoya ang school, no? Yes, oo. May ara gid dapat kami sang hand washing facilities as prescribed by our SBM Wins project. Okay, sige. So, sige. How about kay Sir Angelo? Sir, sa inyo, pila subong ang existing nyo again, klaron ko liwat, kag pila pa ang kinanglanon nyo nga hand washing facilities? Actually, right now, sa Anghela Gonzaga, may ara kami duwa ka hand washing facilities. No? In every hand washing facilities, 4 ka faucet, no? Okay. Ang ala sa kay duwa man ka gate Bumbuan mo, so dapat dalan siya sa entrance, no? So duwa ka hand washing, may 4 na sa ka faucet or gripo sa kada hand washing facilities. Now, as mentioned by Sir Herbert, no, kinanglan gid nga magdugang, no? Kagay guess, no, siguro duwa pa ka hand washing facilities with 4 faucets man gihapon. Siguro I guess that's enough nga maka-cater na sa magasulod ng mga kabataan this incoming school year to 2022-2023. Gani man, kinanglanon tagid ni. Kay aside from the COVID-19 pandemic, may mga monkeypox na nakasulod na sa aton sa Pilipinas. Bauti, palayo lang man nga magsulod man sa aton diri sa Bacolod, sir, no? Pero amo na bala. So, kinahanglanon tagid ni ang proper hygiene gituod para sa mga kabataan. Sir Herbert, going back sa imo, so karon you are calling out, no? Panawagan ka sa mga stakeholders. Who are the stakeholders nga aton ginatumod, sir, nga makabulig sa aton? Ginapanawagan namon ang mga stakeholders nga katulad sa aton nga School Governing Council, sa aton nga mga best sectors, sa aton nga mga alumni, sa aton LGU, both barangay kag syudad, kag sa tanan nga mga private sectors nga willing kag may programa para sa hygiene, para sa comfort rooms, no? Comfort rooms. Comfort rooms sa washing schools, parehas bala sang I don't know kung pwede ko ihambal, no? Sige, sir, go ahead. Ang Lopwest, no? They have this program nga they are refurbishing yung comfort rooms, no? Sa mapilian nila. So sila ni tanan, ginatawag ni sila stakeholders sa mga eskwelahan. Sir,
aside sa hand washing facilities, kinahanglanon nyo gid ang dugang nga comfort room sa Luis Servias? Yes, kulang Oo. di kami sa comfort Kulang. rooms. So magambal ta kulang, mga pilang existing kag pila pa ang kinahanglanon nyo, sir? Ang count bisang aton nga comfort room is one bowl is to 50 students. All right. So as of now, hindi ko usually ma-count gid no ang amon nga CR, pero as to our SBM Wings coordinator, kay under ni siya sa SBM Wings, because of hygiene, we have or we need more bowls no sa aton nga mga CR kay para standardized na ang aton nga number of CR in relation to number of students. Okay. Aside from CR, ano pang ginahingyo nyo sa mga stakeholders nyo, sir, again? Actually, aside sa CR, kinanglanon namon ang bangko man, ang armchairs, as what I have said. No, we need 1,300 armchairs. Dako, And dako pa, no? 31, dako gid, 31 teacher's table nga ibutang namon sa kada classroom. Wow. Kay ang mga teacher's tables nga ini, although ang central office nga DepEd amo ini ang naga-provide, however, do medyo madugay-dugay because of bureaucracy, bidding, etc. Do medyo madugay-dugay ini siya, no? So kinanglanon namon mitigation process, mitigation program para ini amon nga masulbar na antes magbukas ang klase sa Agosto 22. So gina-pinpoint namon ang amon nga mga stakeholders base sa ila nga mga data nga amon na-gather kung ini sila nga mga stakeholders maka-provide sa amon. So amon gid ginapunteriya ang amon nga mga kaingod nga mga tawag sini inang business sectors, no? As what I have said, ang amon nga mga alumni. Kag sa paagi sini nga programa ninyo Bumbo Dennis nga sa Bumbo Radio, makatandog kami sang tagipusoon nga ay sa Luis Servias dili kinanglanon nila 31 pagid ka mga teachers tables kag 1,300 ka mga armchairs. Damo pagid. Diskusyonan taliwat sa ang 2021 karon, pero kantuan ko si Sir Angelo. Sir, sa inyo, aside from hand washing facilities, aside from CR, ano pang mga needs ang pinakakinahanglanon nyo subong sa eskwelahan before magsugod ang klase? Besides from that, again mention ko kagina bumbuan, very important sa eskwelahan ang bangko. No? Bangko. Yes, bangko man. Madamo nga bangko naman sa amon subong sa may Angela Gonzaga. Ang iban made of wood, made of steel, no? But there are a lot of wood armchairs nga pwede pa mapungkuan pero makamba ka nga daw alang-alang na. No? So meaning, mapungkuan mo basi in the long run, basi hindi na siya mag-last for a year. No? Kag we are very lucky nga last 2 weeks ago, naghatag sa amon ang Trinity Christian School, ang private school. Nag-iingod namon nila. No? We are very lucky nga naghatag sa amon. Kag still, no, we are aiming, no? We are targeting tani may maghatag pa man sa amon sang dugang nga bangko. Kag correct man ang bal ni sir, no? Ang teacher's table isang man sa kinanglanon sa school. Knowing that kadugay na kagadamo sa man sang teacher's table nga daw pwede mo man tani nga maislan kaso daw ay ka man sang iilis, no? Because of that limited resources ang school. No? My point is teacher's table, chairs, pandemic protocols like of that CRs, of that hand washing, alcohol, no, need na sang school. Thermal scanner, if they could give us that one, no, much better, especially in ang handy nga thermal scanner, kaya that is very important, no? Kag tools, no, tools man, no, the school wala man sang damo nga tools when it comes sa cleaning, no?
base magkadto sa amon eskwelahan bumbuan, no? Kag gusto na magbulig, maninlo man, maminta, Oo. please, no? You can bring with you those tools and equipment nga pwede man ninyo magamit. Kag in the long run, basi pwede nyo man mahatag man sa school para aton man magamit sa bilog nga school year, no? Kag sa masunod nga mga school year. Meaning, ako naghambal personally nga sa amon schools man bumbuan, ginakula man kami sa mga tools and equipments. Oo. So, kinanglanon, tagid na, no? Sir Herbert, aside from this, no, nga mga, mga dapat ihatag or i-construct gid, anong nakahiliran yung nga mga activities sa subong nga sugod buwas, may ara na yang dapat ang mga ginikanan, anong obligasyon sa mga ginikanan, makapanilhik, makapaminta, may pinta pa kita, or mga amo sina, sir? Ano pang mga needs ninyo sa mga amo sina nga bagay? Sir Herbert. Good morning, bumuan once again. Nakamute ako. Okay. Sige, sir. Madamo gid nga salamat sa sinanga question, no. Damo kita nakahilera nga mga programa sa Brigada Eskwela diri sa Luis Servias National High School. Sa sininga Sabado or sa masunod nga Sabado may ara kami free optical check-up, no. Bangod sang nag-offer ang isa namon ka alumni nga doktor sa mata nga maimo siya sang free check-up, no? So kung may maluyag dira nga magkadto, may ara kami dira sa Herbias. Sa mga masunod nga semana, may ara kami sang Zumba for a cause nga iya sang alumni, may ara man kami sang vaccine nga sponsor sang aton nga Red Cross. May ara man kami sang bloodletting activity, no, kag ang free check-up sang aton nga mga kauturan nga gusto magpa-check up. So ini sila tanan mga aktibidades ni sa Luis Servias. In terms of pinta, yes, nagahingi man kami sa amon nga mga stakeholders, sa amon mga alumni, sa amon ginikanan, no, nga kung mayara kamo sang mga tinta, especially puti, kay kami lang ang ma-provide sang tinting colors, pwede gid kamo kakadto sa Herbias High School kag i-donar ini nga mga materials. Kag sa buwas magasugod na ang first day namon to second day would be cleaning lang gid anay, kay ang pinta sa third day kag fourth day pa, kag ang repairs namon sa masunod pa nga semana. So, who will do that? Ang namon mga volunteers ni siya bumbuan. Kinahingyo namon ang Bombo Radio, no, kung may time kamo, pwede man kamo ka volunteer dito sa Luis Servias, no. Nagsulat man kami sa mga national offices like sa BGMP, kag sa aton nga PNP. If they have volunteers, they are really warmly welcome sa Luis Servias National High School. Kag syempre ang aton mga estudyante kag ang aton nga parents, sila ni ang dako nga chunk sang aton volunteers nga nagabulig sa eskwelahan. Sir, ginaobligar naton ang mga parents nga, kay isang una sa pagkabalo ko, may mga attendance kini dapat imo na makadtogid kung brigada eskwela, kay may attendance na siya. So you are doing that also, subong? Gina-attendance sa bumbuan ang aton nga mga volunteers, kay gina-count na siya sang DepEd kung pila ang na-save nila pila ang na-save sang kabilugan nga DepEd nga resources sa isa ka school year. So gina-attendance na siya kung sino nga mga volunteers ang nagakadto sa school, ginalantaw na sang DepEd ang varied nga mga volunteers, kay it takes a village to educate a child. So that is why nga gina-monitor man siya sang DepEd naton, no, sa division office, sa regional office, sa central office. So as to pamilitay, wala man kami pamigit kung 15 minutes na ang kaya mo, okay lang. Kung kaya mo 1 hour to 2 hours, mas maayo. Pero kung mahambal ka nga ginahapo ikaw, you cannot do anything. So hindi kami makapamilit sa isa ka volunteer nga manindog din. Okay. So sa buwas,
Kag sunod nga adlaw cleaning kamo, and then after that maminta kamo, and then after which may construction kamo, sir. Repairs. That's it. All right, sige. Balikan ko ang Angela Gonzaga. How about sa inyo, sir? Anong pagpasunod nyo sa mga activities nyo? Okay, bumbuan, no? Since tomorrow is already August 1, no? Amo na ang launching date naton, no? Launching day sa Brigada Eskwela, August 1. So, buwas, masugod ang opening program naton sa Brigada Eskwela, August 1. Masugod na siya 8:30 sa aga. No? Kag may simple program na bumbuan nga matabo, no, during that opening, no. Within that program may community dancing, which is the Zumba. No? Para daw before anis la mag paninlo doon, no, they are prepared, no, naka-warm up anay, no. After which, no, masugod kami dahil sa pagpaninlo, no, after that said simple program, no. So paano namon ipatigayon ng pagpaninlo, no? So we decided nga ang pagpaninlo masugod halin sagwa sa eskwelahan, no, pakadto sa sulod, no? Kay kabalo man kita nga ang mga stakeholders naton, example magkadto sila, ang iban hindi man tingob mo, ang iban pugtak-pugtak. So nami nga kung maninlo sila isa lang ka area, no, kung magsulod sa tanan hindi sa different areas ng school kundi sa isa ka area, after which pagkatapos na move on the next area. So identify kami nga mga key area sa school para sa sinang adlaw amo ning tapuson, sa sinang oras amo nang tapuson, pagka the next day amo man inang tapuson until such time nga matapos na ang paninlo, no. Mga tagi ko sang gamay nga background bumbuan, no, sa Angela Gonzaga abi do medyo damo pagid sang kahoy sa palibot, no. So di amo namon target nga maninlo kami anay kay kadamo sang sagbot, kadamo sang hilamon, no, kay wala pagid kami niya building bumbuan mo, so ang gatubo sa amon hindi pa building, no. Ang gatubo sa amon is puro pa lang hilamon, no, kag mga makakahoyan. So speaking of that, no, kay ti nagaululan sa bongso, amon first target for this first week is to clean the school premises. No, after which da masugod ang pagbangambal nato ni Sir Herbert, no, nga mamanday na kami, no, maminta na kami, para at least, no, tindo ng palibot kag maka-proceed na sa next naman nga mga activity, which is the constructions and the painting hasta nga matapos kag ma-prepare ang school before sang opening sang klase. All right, sige. Now, may limit Bombo Harold. Okay, sige. So, may 7 minutes. Okay, sige. Padayan ko lang. So, sir, kung i-assess naton, sa 2 years, Sir Herbert, nga COVID-19 pandemic, nagsigi lang gito ya Brigada Eskwela, sir, no? Sir Herbert? Ay nang kasagsagan gid sang pandemic. Bumbuan, sang 2019 do wala gid kita, sang 2020 do wala kita ka Brigada Eskwela, no? Sang 2021 lang kita nag Brigada Eskwela, kay sang 2020 do very strict to ang quarantine naton nga measures. So sang 2021 lang gid kita nagsugod bukas ang eskwelahan para sa aton nga Brigada Eskwela. So as of 2021, Luis Servias is able to at least garner a little short of 1 million nga resources in terms of materials, equipment, and volunteers during the time, no. So bangod sang amon nga mga stakeholders, nakaagom ang Herbias ang madamo gid nga printing materials sa ilang mga donations, kag ina ginapasalamatan namon kag ginaabi-abi kay nakabulig gid ang ilang mga donations nga at least ang amon nga budget sa amon nga MOE na direct namon sa more important nga mga proyekto kay nagdonar sila sa printing materials kag sa mga hygiene kits kag mga muna hambal ni Sir Bala Angelo, no, ang mga alcohols. So we are really very happy kay balde-balde nga mga alcohol, litro-litro nga mga alcohol ang gindonar sa amon nga mga stakeholders during that time sa 2021, and we are very happy for that kay napreparahan namon subong kay bangod naka-save kita sa 2021, kita magagasto na sang aton nga mga masunod nga mga proyekto para sa hygiene kay na-save to naton ang 2021.
So that is why ginahingyo namon liwat subong nga tani ang amon nga priority improvement areas ilaman pagasakdagon. Amo to asa ang aton nga CR, additional naton nga hand washing facilities, ang aton nga additional armchairs, ag additional teachers table. Sir Herbert, amo na siya ka-cooperative, kaaktibo ang alumni nyo, ang association, at the same time, ang mga stakeholders nyo dira sa Luis Servias? We are really very happy bumbuan sa aton yung mga alumni kay actually 3 Saturdays ago they had their federation meeting with us, and we are really very happy for the positive response, no, especially with our alumni president Mr. Floyd Orseo, and the different batch presidents who really had the intention or have the intention to support the projects of their alma mater. Kahit nakita Manila na ang pagpangabudlay sang ilang mga former teachers na initanan ginahimo namon para sa ilang mga future nga mga fellow Herbiasanon kay gapati kami nga every Herbiasanon is a champion. Kaya para sa ila kami sa Herbias magalupad. Gani ka-aktibong mga taga-sakdag mo diri sa Luis Servias, sir ho, mga nag-comment sa aton while nag-live kita subong. Herbias, lupad. Amo nang inyo sir, no? Lupad, Herbias? Amo na mantra. Yes, para sa bata. Herbias, lupad. Kanami lang. Kamo sir sa Vista Alegre, dira sa Angela Gonzaga. Ano ka aktibo ang inyong alumni, or if ano man, saan ulan na gani na ang Angela Gonzaga natukod ang eskwelahan niyo dira? Dugay naman sir. I guess since I am new to the school Bumbuan, makaambalan ko siguro nga more than 10 to 15 years. Madugay-dugay naman. Ang Angela Gonzaga. Yes. How active ang participation sa mga alumni, or kinanglan pa a little push or ang mga stakeholders, sir? How active, no? Sige makambakig ko nga we need more, hindi lang a little push, no? But more push pagid, no? Nga mangin active pagid ang amon nga alumni, no? Kag ang iban nga mga stakeholders, no? Right now makamba ko nga we are in the stage of awakening them all, no? Tapping them all nga ang Angela Gonzaga hindi lang siya eskwelahan para sa mga bata nga maslo dira, no? Hindi sa eskwelahan para sa mga maestro kag maestra, kundi eskwelahan sa sang tanan, no? Eskwelahan sa sang komunidad, no? Kag we are encouraging the alumni, no, nga dapat mangin active agad sila, no, sa pagbulig sang ilang alma mater, no, kay amuin na ang rason kun nga may ara sila subong, no. Kag in the long run, no, da man na may eskwela ang ilaman nga mga future child, no. Kag and besides from that, no, we are still on the process tapping more private entities, private organizations, no, nga magbulig sa amon sa Angela Gonzaga, no. Amat-amat Bumbuan nagagihom man, no, naga-improve man every year, no, nagamat-amat man ang Angela Gonzaga nga magtap sang madamo nga mga stakeholders. Pero ang mahambal ko lang is within the community area, no, the community area in the Villa Homes and the Vista Alegre, they are very active, they are very willing sa paghatag sang ilang time, sa paghatag sa ilang talento, sa paghatag sa ilang kasarang, no, sa pagpaninlo, sa pagmaintenar sang eskwelahan sang Villa Angela, no. Kay isa mo lang katawag sa ilang Bumbuan, no, nagakadto na sila gilayon para mag-render sang ilang serbisyo kung ano nila mahatag para sa Angela Gonzaga National High School. Okay, sige. Mga sirs,
mahatag ko liwat link ha kay may mga diskusyonan pa kita before we wind up kay matapos ng aton nga link subong may limit nang gid siya. So ma-provide ko liwat sa inyo link kay diskusyonan na naton dugang ang dugang nga kinahanglanon sa inyo nga eskwelahan, especially though almost no natapos nagiba naton discuss ang hanungod sa brigada eskwela. Pero gusto naton diskusyonan no ang pagbalik bala ang inyong nga thoughts man ang preparasyon sang school especially sa face-to-face classes no kung lagi na ready naton ni siya and sa inyong nga eskwelahan san okid kamuya magapatigayon sang face-to-face classes ano pa ang inyo siniiya nga dugang iyang kinahanglanon dere no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo gailang ko anay graphics sa Bombo Harold no sige no so sa mga kauturan naton no padayon naton iya nga ginadiskusyonan diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no ang ano ni gani upod naton subong sa liwat no ang mga isa no si Sir Herbert ang principal no sang Luis Servias National High School kag si Sir Angelo ang teacher in charge no sang Angela Gonzaga no National High School sa coordinator siya sang Brigada Eskwela. So kinanglan gid ni tuod gid na no very important ang kooperasyon sang mga stakeholders sa mga alumni. There are schools sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo nga ka-active gid katama sa mga alumni kag dako na nga help. Di ba ako kun alumni ka, Bombo Harold, ang mga mga alumno sa school may ara na iba niya syempre nakatapos na, nakagraduate na. So, bilang to give back sa ilang eskwelahan, kung somehow successful sila sa ilang life, no, successful sila sa ilang mga courses nga ginkuha da kag nakamayo sila ila trabaho, give back gid sila sa school. Ma-donate sila amo ni, ma-donate sila amo na. So, very important gid ni para nga somehow ang school kay hindi man bitanan ma-provide sang DepEd sa tuod lang. Nga supposedly kung matinguhaan ni siya kabay pa ma-improve kay tinguha man ang DepEd sa pag-improve sina. So meaning damo pang kinanglanon sang school mga pinta dara tanan-tanan, ti mga bangko da nga magkalaguba da, no? Ti budlayan, ti gapangayo ka sa mga stakeholders. So kung ka-active ka tama sang alumni, no? Ka ang association sa school maka-donate gid sila ya. But kung hindi aktibo, so amo na budlay gid no. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So balikan naton. Si Sir Herbert so very active ang alumni gid nila sa school pero sir klarohon ko ang inyong eskwelahan sa Luis Servias nagamit na siya nga quarantine facility. Yes, nagamit ni siya nga quarantine facilities bumbuan halin sang 2020 hasta sang November 10, 2021 na nangin ano ni siya quarantine facilities sang COVID-19 na patients sang aton nga syudad no gingamit ni nilang aton nga 24-story 20 classrooms kag 4-story, 8 laboratory classrooms. Oo. So that's why nga mas gina-ready gid siya naton subong no. Siguro ti amo na kinanglanon ta pagidugang nga mga bangko may mga nagkalaguba sir house sa mga bangko kag mga tables. Wala man. Actually bumbuan ang guba actually nga mga bangko amo ni mong damo gid ang plastic chairs nga gid-deliver gid man sang central office no kabritol sa pag-ligon guro bala sang tinion nagbritol gid man siya. Okay. So damo gid ni siya sang guba no. Gina-expectar namon as what I have said 2,728 ang amon lang subong bangko
a little more of 1,200. No? So kinanglan gid na munda mo nga bangko subong, especially that our DepEd secretary would tell us that by November 2 we will have the full scale face-to-face. So okay lang ni subong from August to October 31 nga kulang pa kami sa bangko kay 50% pa lang amon i-allow nga ma-face-to-face. However, by November 2, amo na sa problema nga we have to address diri sa eskwelahan kay we have a lot of students to go face-to-face by November 2, 2022. Sir, balikan ko ng face-to-face ha, kay makadogid ko dira sa akon nga discussion sa inyo. Pero Sir Angelo, sa Angela Gonzaga, nagamit na siya, sir, nga quarantine facility ng inyong school? Actually, bumbuan, wala na siya magamit ang among school. Oo. So, wala siya nagamit. So, at least, at least okay in your school. Gin-maintain nyo na lang gid na iya. Sang wala. Gin-maintain na lang siya, yes. Oo, sang wala klase. Kamuya nga mga teachers, di ba? Nagpabalik-balik din man sa school, Sir Angelo? Yes, ma'am, no? Estudyante, kami handa nagabalik sa eskwelahan, kami man nagapaninlo sa eskwelahan, no? Together with some personnel nga ara dira, no? So kami naga-maintenance dira sa school kung anong kinahanglanon para dira maninlo, manilhig, no? Tanan, no? Nga related sa classroom, sa pag-maintain sa classroom, kag sa school as a whole. Okay, sige. Makadto na ako sa face-to-face classes. Sir Herbert, ang magsugod klase by August 22, correct ako, sir? Yes, August 22. Magsugod klase by August 22. Ano ang mangin protocol? Anong himuon sang school? Balihambal mo, 50% lang anay sa mga students ma-report? Yes, bumbuan. Base sa DepEd Order number 35, no, aging issues ang DepEd Office, Central Office, I mean, pwede kita anay subong maka-distance learning kag blended learning. So, kami subong sa Luis Servias, kinapreparahan namo ng blended learning nga kung diin ang 40 ini ka students sa isa ka section, tungaon sila ni namon. Ang 20 anay amo ang face to face, ang other 20 naga distance learning. No? Pag bulos ang semana, excuse me. Bulos ang naman? nag-distance learning, amo naman ang face-to-face. Hanggang nag-face-to-face, ma-distance learning naman. So, alternate lang? Ano tawag? Bulos-bulos lang, yes, sir? Yes, blended lang. Blended lang gid siya. So, magambal ka, sir, mamodyo lang anay ang amo sini, distance learning, tapos ang mga kabataan yan, ma-report sa school, amo ning ma-face-to-face, do mo na? Yes, do mo na siya, bomboan. So, that would mean, sa isa ka classroom, pila ka student lang gid sir? Sulod? Ang face-to-face lang gid sa bumbuan, 20 lang gid ka bata. 20. Ang required sa nga standard sa secondary schools. Oo. So, i-arrange lang gid na iya sang advisor. Sino ang amo ni, sino ang mga students amo na. May arrangement lang gid na. Yes, bumbuan. Kay we are very lucky, no? Kay ang Hervias, we were able to be granted nga maka-limited face-to-face kami the other school year. So at least we have learnings on how to do it. We already have prepared on how to deal with the face-to-face class sa tinalikdan nga school year. So sang 2021, you've been, naginhimo nyo na ni Sir Herbert? Yes, ma'am. Nakahimo na kami sini. Kagate, we have already able to learn how to do the mechanics Mas and maayo. how to navigate. Yes. So, sang 2021, sir, ano lang to, kada year level, like kung first year, second year, amo na, may ginhimo nyo gid na? Base sa amo niya bumuan sang last school year, 2021, ang amo niya nga ginpatigayon nga limited face-to-face para lang gito sa grade 10. Grade 10? Ang grade 10 lang gito nga isa ka section. Kahit gusto lang to namon nga makita nga kung paano bala ang mechanics, paano namon i-handle ang sa sini, especially ang ini nga school year nga ma-open.
So we are very lucky nga based on the assessment of the students and the parents and the teachers, nasadyahan sila sa face-to-face nga natabo sa Luis Servias National High School. Okay. So, kanami, sir, no? So, at least, natunan nyo na. So, medyo huluhapos na lang ni sa inyo subong ang amat-amat nga pagbalik. But by November, tanan na gid hindi na gid punggan, tanan na gid nga mga estudyante, sir. Hindi na gid na mapunggan ng buwan, 2,728 students gid ang face-to-face tanan sa November 22. Okay, sige. Pamangkuton ko sa Angela Gonzaga. How about sa inyo, sir? Masugod na gid kamo amo maning proseso kanday, Sir Herbert? Masugod atong klase bumbuan sa August 22. Yes. Na? Kag it depends on the school kung ano ilang modality nga i-follow. It could be blended. Pero sila ni Sir Herbert. Na? Or it could be a full distance learning pa sa gihapon. So meaning, full distance ara Japon ang mga kabataan sa balay, ma-print out ang Japon sa modules. Now, in relation to kung maano kami within that span of August 22 to October 31, no, we haven't yet planned or we haven't yet talk about that kung ano nga modality ang ihimuon, no. But we can go both side, no, because last week of that school year 2021, no, mayroon man kami isang limited face-to-face again conduct bumbuan. No? Wherein, pulo ka students ang grade 10 ang nagpabalik-balik sa eskwelahan every day. No? In that span of 1 week. No? Okay. So lucky kami, even though 1 week lang yatag sa amon, nga makakonduct sina, kaya na sa last period sa school year 2021. No? Nakakanda kami sa limited face-to-face. And we also learned a lot from that. No? How to prepare students, how to prepare the venue, the classroom, and all. No? So, we are ready, no, kung ano ang i-implement sa amon nga OIC principal this coming August 22 to October 31. But, whether we like it or not, by November 2, ma-full blast gid siya ang face-to-face. Oo. Based on the DepEd Order number 34 series of 2022. Oo. So, balik na gid ang tanan, no? Anyway, at least mayara pa sang August, September, October, no, nga preparation kamo, no, nga full blast na gid nga mag face-to-face ning mga estudyante. Pero ari pa gid ang aside from face-to-face nga ning pagpanghanda, ang isa sa before we wind up, no, ang Sir Herbert, naghambal ang aton nga DepEd Secretary, ang Vice President naton, no less than Sara Duterte, nga Vice President Sara Duterte, nga optional, like, pwede ka nga hindi mag-school uniform, no? May pagbago na? Or paano na ang inyong school sa mga estudyante? Would you still require nga mag-school uniform or okay na lang based sa pronouncements ng aton nga Vice President? Bumbuan. Sa pronouncement ng aton nga Vice President, wala kita daya sang pangontra, no? Kay sa panahon pa ni PGMA, naghambal na yung uniform will not be required. Pero kung gusto man naton nga tani uniform kay maka-help gid sa mga ginikanan, syempre isa lang niya ka bayo ang pwede nila nga gamiton. Pero sa Luis Servias, we are planning with the Execom, ginaplano namon nga 3 days kami nga civilian day, kag pwede kami maka-implement uniform for 2 days. 2 days. 2 days. 2 days. Pwede depende sa orientation or sa positive response ng aton mga parents during orientation on August 15 to 18. No? Ay may orientation pagid kami August 15 to 18 kay anom ka section sang kada grade level namon ang mga face-to-face, grade 7 to grade 12. I-orient sila namon as to entrance, as to exit, no, and as to hand wash, no, and psychological first aid nga i-incorporate namon sa school program. So depende pa ina, pero that is the plan. 3 days nga 3 days nga
Free day? Civilian Civilian day. MWF kay para civilian day kag ang 2 days na uniform TTH kay para maka-wash sila by Thursday sa ila uniform gamito naman next week. Oo, kanami gid no. Kanami sir nga may consultation gid siya. Kay actually kami no, randomly kami diri sa Bombo may mga survey. Every time may mga pronouncement like pwede ka mo face to face or ano, mga reaction na sa mga ginikanan kung gusto niyo mag-uniform o hindi mag-uniform. May mga kung kabataan na ngayon mo pamangkoton, do gusto nila hindi na sila mag-uniform. Pero kung mga ginikanan, there mga kabataan ginikanan nga bali gusto man nila mag-school uniform ila bata, no. So amo na. Tika nami manatuod nga i-consult nyo ang mga parents nga kung pwede ni nga kay di bala sa tutuod lang ya, sir. Nami man gid nga naga-uniform mga kabataan pero do kay estudyante gid bala, sir, no? Yes, oo. Yes. Kag ang ano bala Bomboan, ang kung civilian ka bala mayo lang kung damo kita bayo. Oo. Kag ini bala high school adolescent, prone gid niya sa suya-suya. So nga ay nabayo mo na naman na sang kagapon na man gyapon. Sakto. Nan, dito do prone siya sa bullying, prone siya sa psychological nga side. Yes. Amo na ginaiwasan naton tayo. Correct. No? Although we understand also sa kun nga ang amuning pronouncement sa aton Vice President. Kiti syempre sir na pandemic mo, debla iban dan nga di kanan gambal nga duway nas la iwa bakaliwat uniforms kung ano lang ang available ang ginamin niya siguro. Kung ano dang available nga bayo sa mga kabataan, pwede na lang gid na ya. Siguro do ka transition pareho man snibla nga ma-transition kita towards nga face-to-face classes so pila anek bulan nga pwede ka mo dira nga maka face-to-face or hindi. Siguro sir no, Sir Herbert no, mo managurong punto sa aton nga Vice Presidente. Actually, amo gid man na nga mo ginapaminsan ko nga na pronounce na sa aton nga Vice President, aton Defense Secretary kay we are all in transitions right now. Correct. Kag kabalo kita nga ang aton especially ang grade 7 ka grade 8 ni na mga kabataan naton no, wala pa gid niya naka face to face kag nagpa-enroll lang ini sila distance learning. So presumably wala pa gid ni sila uniform. Correct. So that is where maybe our Vice President is coming from. Correct. Well, we are in a pandemic. Dako ang galastuhan, damo parents nga nadulaan sang trabaho. So that is why kung ano lang ang available, that will be it. Sir Angelo, sa inyo, anong plans ng school sa school uniform ning punto sa aton nga Vice Presidente? Actually, no, mentioned by Sir Herbert, if that is coming from the Secretary of Education, why nang kita sang may mahimo, we need to follow that. Yes. But kung kami pamangkuton, no, namigid nga naka-uniforme ang bata. But that is not a requirement. But that is it. Pero kung pamangkuton kami, namigid. Why? No. Because we are building the mentality of a child. If you are wearing your uniform, nag-remind sa imo nga you are a student. Kaya kung daw naka-civilian ka lang yung ma'am, in my personal view, sa malipat ikaw ang estudyante, ikaw, no? Nami man niya nga naka-uniform ka kay ma-remind ka nga you are a student. Na? So nami gid nga naka-uniform Pero ti damo sa mga consideration nga aton ginatanaw. No? Damo sa mga considerations. Kag nami man correct gid na sa Sir Herbert, no? Ang mga grade 7 kag grade 8 wala pa na sila sang uniform. Okay, wala na sa kakadto sa eskwelahan. Subong pa lang na sila mabalik. No? Kung tulokon man naman niya sa side sang isa ka parent, no, knowing that we are still in the stage of nga nag-amat-amat lang kita from pandemic to normal life as of today, no, damo pa kita sang galastuhan, no. Kag hindi man naton gusto nga i-burden ang isa ka parent, mas especially kung ara lang kita sa public school, no. Kabala man kita kung ano ya ang pangkabuhian sa mga parents. Kung ara nag-eskwela sa public school. And we don't want them to add some burden when it comes to uniform. No? So siguro sa amon naman yung schools ang Hilagon Saga, no? Na migid nga may ara man sang uniform day, no? Which is I believe, no, MWF is acceptable. And QTH will be the civilian day. No? So actually wala pa gid kami na kalambot dira, no? Sa uniform nga suksukon sa mga kabataan. But personally, kung ako yung maghambal, nami nga may uniform day man ang mga bata. Bisan 2 ka adlaw o 3 ka adlaw, nami gid. Okay, sige. No? So at least somehow na discuss naman naton tanan, especially yung pinakapunto diri sa aton nga interview ang Brigada Eskwela.
So kamo Sir Herbert, Sir Angelo, hatagan ko kamo lastly no sang tsansa nga makapanawagan sa mga questions ko na mga pamangkot regarding sa Brigada Eskwela. Anong gusto niyo inform sa mga students, teachers, inyo nga mga stakeholders? Sir Herbert, unahon ko ikaw, sir. Madam, magiging salamat, bumbuan, no? Salamat sini nga kagayanan, nga ginhatag mo sa amon ni Sir Angelo, sang Angela Gonzaga. Nagapasalamat gid ang bilog nga komunidad sang Luis Servias National High School sa pag-imbitar diri bumbuan no Bumbo Dennis. Sa ako nga pagsugod siguro tamyamon ko anay ang barangay kapitan sa amon nga barangay Villamonte sa Kapitan Flores. Ang chairman sang education namon si Kagawad Makilan, no. Madamo gid salamat sa suporta Kagawad Makilan Kapitan Flores, no, sa Luis Servias National. Ako man ang bilog na faculty and staff sa Luis Servias National High School, from non-teaching staff to head teachers to master teachers, no, and our faculty president Mr. Renmen Itaba. Well, sa aton nga mga ginikanan, sa aton nga mga estudyante, mga alumni naton, sa amon da nga mga kaingod, nga mga private persons, mga private mga businesses, kami nagapanawagan sa Luis Servias nga magkari kamo buligan naton ang Luis Servias nga magplastar sa eskwelahan para sa iya isini nga mga estudyante. Ay kabalo kita nga ang mga estudyante sang Luis Servias National High School will always be able to play an important role in Barangay Villamonte and Bacolod City as a whole. So kung ini sila aton ginapreparahan, aton ginasuporta, kabalo kita nga makaproducer kami sang maayo kag champion nga Luis Servias National High School student, graduates and completers. Kagabay pa nabatian ninyo ang mga priority projects sang amon eskwelahan, ang CR, ang additional hand washing facilities, ang additional armchairs, ang additional tables para sa aton nga mga maestra nga amon nga kinahanglanon sa sini nga Brigada Eskwela kag sa pag-open sang klase. Kagabay pa nga kung may ara kamo sang masobra, kung gusto niyo mag-volunteers, maminta, Manday, Maninlo, ara lang da ang Luis Servias National High School. Maayo gid nga magkadto kamo magkari sa eskwelahan para makita ninyo kung ano pagid ang pwede naton mabulig, because it takes a village to educate a child. Kag in Luis Servias National High School, we always believe that every student, every Sanon is a champion. That is why kami nga mga manunudlo, the faculty and staff, will always be there to support our students bangod we wanted them to fly, to soar. Para sa ila, ang Hervias magalupad. Yes, sir. Madam, ugid nga salamat. All right, Sir Herbert Texon, thank you so much. How about Sir Angelo? Anong imong last few words sa mga estudyante, sa mga stakeholders, parents, teachers sang Angela Gonzaga? Thank you, Bumbuan. Now, first, gusto ko gid magpasalamat una gid sa Bumbo Radio. Sa sing kahigayunan nga ginhatag sa amon ni Sir Herbert nga makapalayag, makapaambit, makapanawagan about sa sining Brigada Eskwela. With that, I am very thankful in behalf of the Angela Gonzaga faculty and staff headed by our OIC Principal, Ma'am Juvie Sanchez. Thank you, Bumbo Radio Bacolod. Now, speaking of Brigada Eskwela, so ma-plug ko anay. So tomorrow, August 1, will be the opening of our Brigada Eskwela 2022-2023. Now, so sa tanan nga mga pumuluyo, estudyante, komunidad, alumni sang Angela Gonzaga, mga private sectors, LGUs, local, kag national, meron kita program was 8:30 sa aga sa aton nga Brigada Eskwela, matabuin na sa aton eskwelahan. Kag ini nga semana mangin whole week activity para sa aton nga brigada. Now this is the highlight week of this Brigada Eskwela, Dapat sa semana ala kita tanan sa eskwelahan sa Villa Angela para magbulig sa aton nga eskwelahan. Now, gusto ko magpanawagan sa tanan nga nagapamati sa sining Bumbo Radio sa subong aga, in behalf of the faculty and staff of Angela Gonzaga National High School sa Villa Homes, Vista Alegre,
headed by our OIC Principal, Ma'am Juvie Sanchez. Ako, nagapanawagan sa inyo tanan ng mga stakeholders, no? Especially ang amon mga ginikanan, mga estudyante, mga alumni, mga private entities, organizations, LGUs, kag sa tanan nga mga persons related surrounding the Angela Gonzaga, kamo amon ginaimbitaran nga makigboylog, magbulig, magpakigbahin sa sining brigada eskwela sang Angela Gonzaga National High School. Nga man, para magtahom pagid ang aton eskwelahan, para mangin conducive learning for learning pagid ang aton eskwelahan dira sa Angela Gonzaga para sa aton mga kabataan. Sa liwat, kamo amon ginapanawagan sa pagbuylog, sa pakigbulig, sa paghatag sang inyo presensya, sang inyo oras, kag sang inyo mga resources para sa ikaayo sang aton future students, no, sang aton mga kabataan sa nga magmaayo ang ilang futuro sa maabot, no, nga mga tinion. So with that, no, I am inviting you all, kag we thank you the Bombo Radio Bacolod for this opportunity. Okay, sige. Sir Angelo Alba sang Angela Gonzaga National High School. Thank you so much man, sir, ha, sa imo tiyempo diri sa aton sa Bombo Radio. Salamat gid, sir. Thank you, Bomboan. Sige, Bomboan. Sige, Sir Herbert, no? Sang sang Luis Hervias ang school principal sang Luis Hervias National High School. Thank you so much man, sir, ha, sa imong nga tiyempo, sa inyong nga duha. Salamat gid nga madamo. Kag good luck, good luck sa ning brigada eskwela kag sa pagbukas sang klase. Salamat. All right, sige. There you have it, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, ang aton yung mga bisita sa subong sa nga brigada eskwela. This is simultaneous, meaning tanan nga mga eskwelahan, elementary, high school, simultaneous na activity sa brigada eskwela. Duha ka mga eskwelahan subong ang aton nga na-interview. At least, no, amo man gid ang aton. Basta diri sa Bombo Radio ya kita ya magbulig di seminar sa information, maka-help ni sa mga eskwelahan kay kabalukit kita nga kinahanglanon grid man ni sa mga eskwelahan, no. So kabahin ni sa aton iyang pagserbisyo sa inyo, no, kay para ni tanan sa mga kabataan man, debla, para ni tanan sa aton iyang mga kabataan, no, mas mapaayo pagid, especially transition time kita sa sining COVID-19 pandemic, no. Why pa man nadula ang COVID, baw may monkeypox pa na ni nagsululod nga ini. Pero syempre kinahanglan ta mag-move on. So ang kinahanglanon importante vaccinated, no, ang mga kabataan tama para may pambato kay by November. Why na gid niya sang atrasanay ma face-to-face classes na gid ta. Kag kabalo ko ang mga estudyante excited na kay syempre debla 2 years nga ni gani pagtawag Bombo Harold, 2 years nga debla sa pandemic, balik mga kabataan sa eskwelahan, and I'm sure mga ginikanan kung interviewon mo sila subong okay naman lang sila nga mag face-to-face classes. Somehow kampante na gid man kay kinahanglan mag-move on man taya. Hindi niya pwede manago lang kita ya sa aton tagsa iya ka mga panimalay. Okay? Sige. Mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sang aton nga palatuntunan, dugang pagid naton nga mga tubiko kag interviews diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Stand by. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistal sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas ni ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang bra. Talagang siyempre tutunan. Good morning Philippines. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 2 minutos na lang nabilin. Magabot ang takna nga alas 10 ang aga makabilang. So padayon kita sa aton mga talakayan. Pagkayon sa aton ng mga paglabot sa ato siling mga topiko siling aga. Dili sa inyo platuntunan. Good morning Philippines ko po juga po na Bombo Dennis Rubica kay Bombo An Sindol Surya. This time kadto naman kita sa Gwa sang Pilipinas na magkabilan no kay report sa aton ihibalo dito sa may Rotterdam, Netherlands no. May ginapatigayon actually last days mong no. Inigipatigayon nga 2022 World Police and 5 games mga kaibanan damo-damo yung mga participar to mga membro sang police kag Bureau of Fire mga 10,000 ka mga competitors gikan sa 70 ka mga nasyon ang nagpasakop sa sining 2022 World Police and 5 Games mga kaibanan may arasang 63 ka mga nalituay yung mga sports events ang ginapakaigbahinan sining masobra 10,000 ka mga competitors makabinas linggo halinis sa 70 ka mga nasyon ang Pilipinas isa na diri
nga nagpadala sa ila sini nga contingents pasyente halin sa hanay kong grupo sang Philippine National Police, no? Mga kaibigan, no? So, hindi gidya sa Pilipino, hindi madula ang pagka-sportsmanship, no? Pagka-dugong quantum sports, no? Damo kita Pilipino sila tulog sikat na sa patag sa nginampang, no? So, sa sining 2022 World Police and Fire Games, dito sa Rotterdam, Netherlands, sining kong gisugdan sa itong tilikdan ng Hulyo 22, last day subong July 31, no? So may mga kapulisan kita nga nakakuha sa pasilgog, nakuha sa medalya. Particularmente, ining upo natin karon, si Police Executive Master Sergeant Junel Piranya, from Iloilo. Nakakuha niya siya sa gold medal. Gold medalist siya sa event sang Karate Do. Mga kaibigan, baka na mo na namin, no? Amak mo, nakadto na sa Netherlands, libre, nakamit ka pa to si Iban, tapos nakadala pa sing medalya para sa ngalan sa Pilipinas, ngalan sa PNP, kag inisilin natin isa kay Ilonggo. So silingaga, amangin ko po natin sa Peklen live, no, from Netherlands, si Police Executive Master Sergeant Junel Piranya, mga kaibaw aga pa ito sila daw las 4 guros yung kagahon. Leon tabi sa pagkilinya live sa ato sini pagbigangot Police Executive Master Sergeant Junel Piranya. Sir Piranya, mayong aga dira, mayong aga man sa Pilipinas. Welcome diri sa panatungtunan Good Morning Philippines, Bombo Radio Bacolod, Bombo Dennis Doline. Sir, good morning. Good morning, Bobo Dinis. Good morning sa tanan na pumulo sa Bacolod kag sa tanan na nakabati isang sining programa. Good morning, Philippines. Mayong aga sa tanan. Yes, sir. No, of course, imo mo to nga mga kaupdanan kag pamilya sa may Iloilo, no? So salamat gid sir, kabalo ko subong early in the morning da, oras 4 sa nga aga. So dito sa Pilipinas alas 4 o alas 10, 2, no? Di advance kami di 6 hours, no? 6 hours. Yes, sir. No? Salamat kita. Unas tanan sa salamat kita Chimpo. Maghilatag di sa aton plato Good Morning Philippines, Bombo Radio Bacolod, no? So subong, sir, ining daw last day subong, sir, no? Ining ginapatigayon dira nga 2022 World Police and Fire Games, Sir Piranya. Yes, sir. Subong ang last day karon ng closing ceremony sa dito sa Rotterdam. Rotterdam, okay, no? So sa PNP, sa Bilog Pilipinas, no, ikaw isa sa mga contingent, no? Nabalaan mo sila sa Bilog Pilipinas, no? Kaya may iban man daw nakakuha man to sa medalya. Sa Bilog Pilipinas, sana isang PNP, pila ka mo kag sa specifically from the Region 6, PRO6, pila ka mo kay mga membros ng PNP nga nagpasakop nila sa sining sports event, Sir Piranya? Hindi ko kung sir na kuha sa number sang gipadala sang PNP kaya ang iban wala na din tungod na sa zona ni President PBM. So iba ng mga officials wala nakadayon. Okay. Pero more or less sir mga nasa 118 kami ang gipadala. 118. Pero dira sa Police Regional Office 6, ako lang sir isa sir ang halindira. Bauti gabi. Ikaw lang isa taga PRO6 nagka-gold medal ka pa. Ha? So sa imo sir nga event ining Karate Do, individual event ini sir or may grupo kamo dira sa part ng PNP pila ka mo kabilog? Ang ginapang ko na kategory sir individual event ko pero may mga ara man siya ng mga team events man siya. Okay. Pero ang sa team sa PNP na ginpadala sa karate 11 kami. 11 ka mo. Ikaw, isa ka na dira ka nakakuha sa gold medal. Kag ako man sir ang head coach sir sa PNP. So, playing coach ko sir. Okay, playing coach at the same time player man. Okay. Sang sano ka po na nag-abot sir sa Rotterdam, sa Netherlands? Nag-abot kami diri sang July 21. July 21. 2022. Yes, July 21 kapag 22 nagsugod na ang opening. Okay. Specifically din kamo subong sir ang din kamo na bilit dira especially inyong team
dira sa During isang game dito kami sa Rotterdam, nangita na kami sa amon nga tiniran, nag-hostel kami. Tapos subong diri kami sa friend ko na taga mga Pilipino man na ga-accommodate man sa amon. Okay. Kaya namin diri, Bumbo Dinis, mga Pilipino na community, basta nakita kanila na mga delegates niya din sa Pilipinas. Damo ga-accommodate siya mo, damo ga-invite ma-lunch, ma-dinner. Okay. Na hindi sila na isa lang gina-invite nila ang team mismo. Okay. Like sa team sa karate, damo nagagad sa amon. Okay. Damo galit da Filipino sa Netherlands. Damo sang Pilipino man. Okay, no? So, sa pag-upod mo dila karon sa pag-compete mo, no? Sa imo experience, anong budlay, daw nakabugat ka na kontra mo, tubtob nga nakalabot ka, nakuha mo ang gold medal sa Paranya? Ang sa final, sir, ang Netherlands, 3 rounds kami. Tapos, siyempre, host country siya. Tapos, sir, actually, sir, dugay na ko sir na player mo. Coach ko dati, nakapila ko ka SEA Games, kapila ko ka Asian Games, dati ko na national player. Tapos, subong active ko na coach sang national team, ang bago na SEA Games sa Vietnam. Ako man nag-coach. So, sa damo ko ng pangalan, muling ako na pinakamabudlay na experience kaya tungod na host country kontra mo, tapos medyo may edad ka na. So, pilit tayo maging kung paano mo idagon. Kaya kung sa putusanay lang, kung sa eskuranay lang, gamay lang na sundot-sundot. Pero bala ko na, siyempre season player ka, bala mo na hindi puntos. Pero ginahatag dayon pa. So, isa sa pinakamudlay na experience ko ng amon eh. Okay. Medyo may edad ka na, nayaw ka kalagas. Pero ginapadiutan, hasta sa last second, na wala kang ga-surrender. Po experience-wise, veterano ka nag-register sa Karate 2. Mention no, damo ka na event na dagan, na entrahan, kasi same time, nag-coach ka pa sa aton nga Philippine team, sa Piranya. Yes, po mo din. So, kung ano ba, balaan mo gijang roles ng karate. Kaya kung player ka, di lang siling na subagsipa mo, importante ka, balo ka gisang roles. Okay. Dira mo gamiton kung paano ka magdaog. Okay, so bulabintaha mo ni Abe na kumpara mo sa kontra mo ang experience despite nga kung sa edad. Ang na kontra mo sa Netherlands for gold medal, pareho man si mo edad or mas bulubata pa si mo, Abe? Mamuman kami, may bracket man siya, may balik 40 and 50 na years old, balik combine siya. Okay, ang age bracket, Abe? Age bracket. Pero kung taon mo guro sa lawas kag sa height, pareho ba lang ka mo or mas bintahagin sila ya? Bintahagin sila. Basta European, basta sa height, bintahagin sila. Okay, tingin mo na yung mga benching European, mga tag-Asya mo, kag lagko man. Lagko, medyo mamagaan sila ba? Siguro sa ginakaon nato niya, bugas yung ginakaon naton mo. Gakanon nila, tinapay. So, do siksik ka. Balibintahas na to, pati, wala mas gapang ko, so, sima. Ikaw magyapon na nangin, gold medalist. So, kadamo galit na sir, no? Sa amon di informasyon, mga sobra 10,000 ka mga competitors, no, gikan sa stenta ka mga nasyon, mga membro sang PNP, may membro sang pulis, no, kag fire Abe compete damo-damo gali nga mga events, no, mga 63 sports events, no, ang ginaagawan dira, no. So ang venue sang hinampang nyo, like sa ibang nga mga event, Sir Pranya, por idea sa ating mga seniors, lang ganyan sa Rotterdam or may mga area pang outside sa Rotterdam da may ginhilad nga mga kompetisyon. Kaya dako damo sini nga mga sports events, Sir Pranya? Ang tanan na event, baligin held sa Rotterdam, pero hindi lang ako sigurado kung sa ibang ng mga sa base sa dagat do, base daw gwa sila gamay. Pero ang namin, ang dire sa kay sa Rotterdam, ang dire ba mo perte ka mahal sang transportation. Ang bus, ang train perte ka mahal dire, pero kami na mga delegates, libre kami. Biginatay sila sa mo na card. Na mo na gina-scan mo lang sa daw ilang MRT ba? Terminal. So makatravel ka.
Okay. So sakay ka lang niya, pili ka. Sakay ka Anong lang, oo. ang means of transportation nila dra? Train o bus o ano? Bus kag train kitang ilang transportation diri na gina. Kung may ara sila sang tram, Oo. train sa within sa city. Okay. So, why problema dira mag-transport ko kadto mo sa venue nyo kag papuli sa inyo sining bleeding area. Oo, abo mo din. Okay, do ko na lang, no? So, first time mo, sir, nga nagka-compete dira sa Europe country, Netherlands, sining competition. Last year na may-ari, sir, o sa anong pinaka-latest nga may kaangay sining competition, Sir Piranya? Ang World Police and Fire Games, sir, bali dugay na sir na every 2 years. Okay. Pero ang una kong hampang sang 2019 sa Chengdu, China, Bumudines. Okay, so may sa Chengdu, China, Oo. bali ako man to ang nag-champion man sa Chengdu, China. Boss, amo maning category kag amo maning events. Amo man na events man. 20. Pero modesty aside, Oo. 2019. 2019. Before pa nag-pandemic. Before nag-pandemic. Bote terrible. Pero bombo Dennis, Oo. modesty aside, damo na ko na gina-entran diri sa Europe kasi una sang player pa ko diri kami ga-join ga training kami sa 6 months sa Italy. Okay. Hampang sa mga different countries diri major para preparation sa 2005 SEA Games sa Pilipinas. Okay. So do hindi naman gali simo bag-o ang atmosphere, hindi man bag-o simo ang klima. Ano pag-abot yun da, sir? Nag-adjust pa kamo sa klima, nabudlayan ka mo. Ano mga masiling tabi nga mga nasumalang yung mga hindrances, no? Durante nga ara ka mo dira, nag-compete ka mo da sa Rotterdam, Netherlands, Sir Piranya? Ang sa subong dere, ang nami sa dere kay summer. So hindi masyado gid na malamig. Okay. Tapos sa una kay dira man kami nagtasang before sa SEA Games, dira man kami nag-training sa Baguio. So do halos same lang ang klima. Okay. So do na budlad dere kung winter perti kalamig gid. Correct. So daw hindi problema ang klima dira, no? At least na adjust na ko daw hindi man malayo sa paghalin do sa sa Pilipinas. So magpabangkot di Sir Pres specifically din ka nga unit sa PRO6 kag tagdiin ka gid sir sa Iloilo. Ang bali nagdako ko sa Maylapos Norte, Iloilo City. Ang ako nga unit assignment sa RLDDD. Muna siya ang ginatawag na Regional Learning and Doctrine Development Division. Okay. So kami dira ang mga schoolings, mga trainings, individual training kag unit training, mga special course. So kami na ang gapa-training sa mga kapulisan naton. Okay, no. So amo nang gini mo nga specific unit nga ginalinan. So far sir, subong adlaw is closing ceremony. So ma-attend pa kamo closing. Saan ako mo di-expect nga mag-abot sa Pilipinas, Sir Piranya? Maabot kami dira ang amon nga flight pabalik August 2. Abot amon daw 3 na. Tapos ma-report pa sa Krami, tapos makapulis siguro sa Iloilo after a week na. Okay, no. So una pa ito ma-report sa Krami. Isa ni ka dungog, no, para sa PNP, of course, para ban sa mga Ilonggo, para sa PRO6 nga dala mo ining medalyang gold medal sa bayan sang karate do. May naman ang padang iban nga grupo nyo, sir, sa PNP nga manakakuha man sang medalya sa any kind of sports events, dira, sir? Actually, Bumbo Dennis, may isa ko di kaupod na sa karate, si Police Master Sergeant Jan Vincent de la Peña, taga Bacolod gini siya. Okay. Dire ni siya sa dira nilang sa may Siren Homes, Barangay Estefania, Fortune Town, Bacolod City. Na-assign siya sa may ABSI group sa Krami, sa airport. So taga Bacolod ni si Jan Vincent de la Peña. De la Peña, no? Upod ka mo da sa Master Sergeant. Okay, may medal man sir. Anong iyang kwan? Ang nakuha niya isa sa gold medal sa kata, ang dugo south ka na, tapos nag-silver siya sa sparring. Sa mga ginatawag na committee, sa team committee nag-bronze siya.
Okay. So, tatlo ka medalya na ko, Eman. Isa ka Tatlo. gold, isa ka silver, isa ka bronze. Okay. So, sa Bacolod, sa Manila, sa airport yan, sa Absicom o sa Silay, sa Bacolod? Dito sa Manila na-assign. Okay. Pero taga Bacolod siya. Taga Bacolod na sila. Okay, bote birigo dara bagali may ari mga kapitid Bacolod no na no bugal man namang galing definitely dito sa Manila no say no. Kita yan ang Oo. Kita yan ang mga Ilonggo, mga maisog taya bombodines mo. Mangane. So, amo nang Way gasurinder sa Awaya. Wala gasurinder. Iskan silita ang kontra dako taas proti bato lang yapon importante sports so do amak po sir do kana magsiling ka 10,000 athletes ni mo do ari lang siguro sa Olympics no magamuni nga mga sports events worldwide mo sining pasakupan sir guro sa no. Kay active man ni katama sa ang World Police and Fire Games kaga every 2 years siya. Tapos by next year gani dapat kay ang ari ni ang 2022 na Rotterdam, Netherlands na World Police and Fire Games dapat last year ni siya. Kalingit tungod sa pandemic gin-reschedule nila sang subong na tuig. So by next year sa Winnipeg, Canada. Canada naman 2023. 2023 no. Okay na delay jang subong mo nga 1 year. So ba sa Winnipeg Canada ti posible ba si maka hapit ka man to ba si maka upod ka man sining contingent no, sa ato sining PNP. So sigurado ta guro si imo diri nga unit imo ang aton diri nga Police Regional Office 6 Director si Police General Fendungbo may ibalo na nga may bitbit ka na medalyang Bulawan sa pagbalik mo din sa PRO6 sa Piranya. Nakabalo na dito sa Police Regional Office tapos na post na Manila na nagka-medal ko. Ang sako niya unit niya permigin na kami may contact. Muna na sa kay Police Kanila Alexis Rilado. Salamat din ako na all out support kina sa sako na din sa una. Sa tanan na naging regional director ang suporta nila sa ako nara ginapermi kay hindi man sa balimo di sa side Bombodenes isa ako sa PNP subong duwa na lang kami ka police ang active ba sa Philippine team. Okay. Duwa na lang kami na sa pero subong wala na kami isang player na Philippine team puro na lang coaches kami. Coaching na lang kami. Coaching na lang. Sino upod mo na sir? Si Police Master Sergeant Christopher Yabot, gakarati mo na siya pero ga-coach siya sa Pinjak Silat. Taga diin na siya sir? Pinjak taga NCR lang. NCR siya. So magluwas sining karatido gintiran sa aton sining Philippine contingent sa PNP. Ano pagid nga mga sports events na may ideya kasi ano pagid nga mga event kay gintiran sa aton nga PNP contingent? Ang ginentrahan taekwondo, boxing, karate, basketball. Boxing hindi wala. Table tennis, lawn tennis. Pati may mga arm wrestling pa siya ng daw bunong braso. Damo sa na event sa dere. Okay. Okbo kung sa aton lokal okbo. Mayara pagid great kay lang guro grabe pagid ning mas kulo man sa dere. So damo magali sa aton nga mga event kay interahan sa aton nga Philippine contingent. Kaya may report pa kami din, sir. May arita ni isa ka silver medalist nga babae sa bayan sa women's triple jump. Category si Police Staff Sergeant Regine Gonzales Dia. Do taga-kwan siya, taga-NCR. No? Silver medalist siya sa women's triple jump. Kaya ang bana niya, si Police Corporal Harold Dia. Ang aton nga men's basketball, 35 plus age, nag-silver medal man, So kadamo damo kita sa mga pinpingan nagdaog. So ano ang mga sinintabi sekreto ni Police Executive Master Sergeant Piranya nga at this age no? Kabakod pagyapon kag sinaton ang abilidad sa karatido ara gyapon sir? Sir, ang kung sakon una gid kay tungod na palangga mong karate ba, ang sports na karate. Amo na daw maski may edad na kami, may wala yaw tatya po ng training namon para sa health,
Kag ang disiplina na makuha mo diri, wala kami ga sigarilyo. Kag ang disiplina makuha mo diri sa karate namin siya. Kag ang kamara diri sa karate, masiga sumbaganay kamo, taga sakitanay kamo, pero after sa kampanya, dako panay kamo, makita mo kitang sportsmanship ba na ginatawag. Okay. So, muning isa sa namin sa karate. Kag of course, kung makonsider naman nga isa sa mga self-defense, sir. Magamit mo yung katama. Okay. Kapin bigay sa kapulisan nato. Pero sa bombo din sa pagdira ako sa may region, ako muna isa sa nag-ubra sa programa sa kapulisan para sa mga biggest loser, para magpaniwang, sa mga physical fitness test, sa mga disarming. So, isa man ako na sa nag-bulig dira sa regional office naton. Okay, but ito brain, no? Like sa naligada, bago ko maghalin, sang last year, police region, provincial office, city office, bali nagpadala na sa santag duwa ka instructors. Kaya may instructor na muna ginatuduan ko para amo nang inaman ilan na itudlo sa ilang mga different offices. Okay. Magsaring ka karate-do, ano ni sa kombinasyon sa karate kay judo? Pwede mo magaan sa gamay nga i-view or explikasyon ng aton nga mga listeners, ng aton nga mga viewers, sir, magsaring ka, ano ining karate-do nga sports, Sir Peranya? Ang karate, siya ginatawag mo siya na karate. Ang karami siya na MT, tapos ang T, hand. So, ang do naman ang way. So, the MT hand way. So, ang muna daw, ang way of life mo, karate. Ang muna siya na anuan. Pero ang sa karate, i-compare mo sa taekwondo, boxing, siyempre sumbag na siya. Ang taekwondo, sipa siya. Ang karate naman niya, pwede sumbag, pwede sipa, pwede takedown. So, the combination siya. Pwede sipa, pwede sumbag, pwede judo. Sumbag, pwede takedown. Lampos. Okay. So, mas daw kombinasyon, pag ginagilay ang karate do, makpo nga, wise na gilay. Yes, babaw, kamot kag tiil gidya. Kag, ang medyo masakit kamay kung hindi ka preparado man eh. Oo, siguro. Kaysa ako medyo dugo ilong, pero kung nanat ka, medyo daw okay naman. So magmagampang ka muna, sir, no? May gloves man ka muna ginagamit, may body protector man ka mo. Anong mga ginagamit yung magampang ka siling karate do? May ginagamit kami na bit sa tawag do, gamay-gamay na sa gloves. Okay. Tapos may body protector na ginagamit pero nipis na sa pero na pili pang inside siya. Tapos may instep kag shin guard protector. Okay. Pero ang ara siya purpose sa instep kag shin guard hindi para proteksyonan ni motel bali para maproteksyonan ni mga opponent. Okay. So but siningon kuan gid o kon bagbalbalanay kamo sing kontra mo ya ti full contact kinagali ko ba puruan ka di masakit mo batsag mo may gloves ka punipis, may body protector ka punipis mo batsag mo gidang porsa sa kontra mo. Mabatsagan mo pero kung ka-training ka man kag na-develop pa ng lawas mo hindi ka man dali-dali gid na masaktan pero kung prepara kung alang-alang training mo ano ka man maoy-oy ka man Posible may injured ka man. Injured Okay, not terribly, no? So, kaangay gini ka nag-apat sinit, like simo kinan babakod gini bukod yung labos, bakod butkon, bakod ang tuhod, no? Gusto nga isaguro stamina man gyapon, no? Ang restriksyon mo sa away. Paano ang scoring, sir, sa karate do? Kung matumba mo kontra mo, dako nga puntos, kung makigo kaya sa iya nga guya daw, may puntos. Paano scoring sining sports, sir? Ang sa karate, kung sumbag sa ulo o kung sa lawas, 1 point na siya. Okay. Pero kung sipa sa ulo, 3 points. 3 points. Kung take down, na-sweep mo siya, nag-follow up ka dayo, nasumbag mo, 3 points mo na siya. Dako, gilid, no? Nga puntos. Sipa sa lawas, 2 points siya. So, tanan na sumbag, except sa take down to, sa Sibaray, sa take down, 1 point na ang puntos. Pero pag sipa, sa lawas, 2 ka puntos, sa ulo, 3. So, mas dako puntos ang sipa.
Sipa gid no. So sa imo nga score sa during sa final mo nga event, pilang score mo, pilang score sa imo nga nakunta nga taga Netherlands? Ang sakop pagampang ko sa Netherlands sa 3 rounds kami. 3 ang isa ka round na 3 minutes na siya. Ang score namon sa una, bali ano siya ng race to best of best of 3. Dapat pa pag nagdaog ka duwa kami sisikaw na ang mga champion na. So sa first na hampang namon, pero kung ako si dugay ko na player, coach ko sa national team. So bala ako gina. Galing kasi siyempre host country sila, hindi kita marikawan niya na may pabor kaya mga judges, mga taga-dere. So gampang kabla na pamatsyag mo, ang kontra mo siya plus sa 4 ka judges. So damo ko sa isang scores na balang ko ako, kagang sumbag yan na mga alang-alang, na kung siya, alam mo yung wala kayo, ginahaba, hatag nila dayon ba? So guys, ano kung sa pagi, kung paano ko siya perdiyon. So sa first na perdi ako, tungod na last siya na sipa, kalayo sa ginatag siya. Abansin ako 2 points. Tapos nagsipa sa ulo na layo ka tama. Wala kayo ginhatag. So naperdi ko siya sa first round. Okay. Sa second round fight namon, gamay lang gyapon ginahatag siya. So nga ako nga pagi siya ipagguo ko sa kurit. Okay. Idagong ko sa sanuan. So gina-pressure ko siya, kung sa ginalita-lita ko lang. Kaya kung magsabayan kami, siya ginhatag dayon, tapos gamay lang hatag. So kaya kung may ara kami ginatawag ng category 1, category 2. Ang category 1 na siya mga fouls sa mga hard lang, mga nagsipa sa groin, mga muna. Ang category 2 naman niya, magkagwa ka sa kurit, nagkupo sa imo na wala din follow up. Ginhold siya kami doon, nagkupo para ginatawag na siya na ma-avoiding contact. Okay. So pag magwa ka sa kurit, automatic avoiding contact. Kada siya nagkupo avoiding contact. Sa first mo na warning, sa kadua mo na ang maximum na maobra mo lang 4. Pag 4 na ma-disqualified ka na siya. Okay. So sa abansi sa score, abansi sa sakol katungod na taga-bato, gatag yun mga judges. Ito, guys, may naspayan ako, ano na eh. Correct. Pero gindali ko siya. Sa third round? Na pagwa ko sa sakorit. Pagka third round na? Sa second round, pwede sa second round, tungod na nagwa siya. Okay. So nag-finals, kaya nag-final bout namon. Nagtay ka mabi. Amo man Japon, ang scores Japon, ara Japon siya. Ara Japon siya. So nga ako na mapagi Japon, kung paano ko sa mapagwa. So pressure Japon, nasa gagwa sa sakorit, nasa gakupo siya. So amo na ako nga anuan. Kaya may injury ko sa ilong, nakakadto ko ba, ginatawag ko sa medics. Nagpalapit ang chief referee kagang tatabi manager. Tapos sabi, are you okay? Ang balsa ko na, are you okay? Mo yes sir, I'm okay because hamba ko siya na I came here to fight for the love of the game. Amo nang ginkuha ko lang ilang kay ginkuha mong loob sa referee. Okay. Nagkadto ka diya, hindi sila na para daw ihawon ka bla. Pero wala akong maginang pala ginaiyaw ka. So daw dira ang referee daw nag-proper siya. So dira na doon na kaya ang babong referee hindi siya katag score na. Ang referee matag siya sang fouls lang. Okay. So ang judges naman niya, 4 na ka-judges. Kung ang judges mag-atag sang 2 ka puntos, automatic siya, hindi mo na ma-question na tagid sang referee ang score. Okay. So third round dito mo siya nakabintaha kapag third round na. So dito mo sa gyapon guwa sa court kaya ko sa gyapon sa category 2. Nagkupo sa sakon mo, gitpanaan ko sa na atake, tapos na pwede kaya kapot, isa lang kakabot, pero once na nagkapot ka, 2 kamot, automatic na siya, kategory 2 na siya. So ginpanaan ko sa na madikitay kami na duwa eh. Pag sweep ko siya, automatic nagkabit sa sakon. Okay. So dira ko siya na dali sa muna. So, technique Japon, tama ko na kiti. Ikaw, coach, player. Ginobra na muna sa, like sa Subong Mera, kami world champion na player, si Jun Achoki. Ang sa World Games, sa karate, so player na siya namon. Okay. Ang pag-ulap lang nagabot na si Jun Achoki na nag-represent sa Pilipinas sa
World Games. Oo. So sa naligad sa SEA Games, ako man nag-coach na siya. Ikaw man ang coach. So ginagabit man anamon ang siya gampa sa SEA Games, ginagabit anamon ang maamon na technique. Okay. Gamiton mo ang fouls, gamiton mo ang category 1, gamiton mo ang category 2, category 2. For example, may mga fouls sa ang category 1, ang mga hard na foul mo, ang wala control bla. So ang isa ginagamit anamon para ma-distract ang opponent. Kung isa ang mga category 2 na magwa ka sa kuret, tungkol na abansi ka na, pwede mo man gamiton. Okay. So dapat kabalo ka gid sang rules gid. Yes, no? Kabalo gid doon sa ruling, no? Kaya ti sa kuan na ka ganar sang puntos. Yes, makabintaha ka gid siya, no? So far, sir, kamusta sa mong tiyempo dira sa kuan, Netherlands as of this time? Subong madulo ba kay kagahon pa dere. Kung isa dere alas 10 ang gabi, alas 11 may adlaw pa. Sa nagpa. Summer mo sa Europe nagpa, na. oh. Oo. Pero mga 5:30 ka sana naman din, mga 5:36 umpisa naman. Okay. Dugay ang lawig ang adlaw pag summer. Oo. Lawig ang adlaw dira, no? At so far okay mga muda, mga contingent, Philippine contingent, so far so good. Why mas may mga na-injured dira sa inyo sining sports events? Subong wala man na ongoing pa man iba na mga events, bali may mga hampang pa sila. Okay, pero today morning closing ceremony. Last day subong sa mga iba na hampang. Iba nga hampang, no? Then may closing, probably closing karon sa gabi. Gabi ang closing, mga 7 o'clock. So ma-attend pa kamo tanan nga mga players, athletes? May mga iba ma-attend, may iba na hindi na. Okay, no? Po ang sa part sa aton PNP Philippine contingent, sir, dulungan mo kamo mapuli? Iba-iba mo nga biyahe. Scheduled. Okay. Kaya iba ang ticket bala lang mo na iba nakakuha sang temprano. Okay. Iba-ibang biyahe. Okay. Kami Saudi Airlines via Jeddah. Layo pa na, pila pa ka oras ang biyahe nyo makabot mo di sa Pilipinas, may 18 hours, sobra pa kanigro? Mga diragid Bumudinis. Okay. Lastly, sir, dilo ko labos sa tiyempo. Agad talaga kagyunan nga makapanamyaw sa imong pamilya, kilala, mga friends mo, damos mo katanaw natin, dahil province-wide, region-wide, no? May mga pa kita mga viewers around the world, no? Gata ka tiyempo, sir, makapanamyaw sila, kag mahatag mo nga advice man sila sa mga iba natin makuturan nga interesado na magpasiper sining kangay sports events sining karatido. Go ahead, Police Sir Piranya. Yeah. Sir, mo di sa gali sir, no? Bali ako muna ang regional director sang karate dira sa Western Visayas. Okay. So active ang nami dira sa aton, kapag naging sa Bacolod, adamo da sa mga karate na mga gym dira. So mas kung sa akon kung may kamo ang sa mga pumuluyo na nami ang mga kabataan yung mapa-join mo tali sa karate. Kaya ang mambako sa karate, ang disiplina nami siya kag mga kabataan kalaban. Damo kami sa mga estudyante na mga subong ibang kabataan na nahilig na sila sa mga video games, mga wala nagawa, pero pag sa karate active sila, pati ang mind nila active. So damo kami sa mga estudyante na mga maalama, mga dislister, mga with honors. Ay isang galing mo ka estudyante sa sa Manila, si Jimmy Lim, bata ni Samboy Lim, magna cum laude na siya. So hindi gali magna summa cum laude, kag gold medalist pa sa SEA Games. Tapos dira naman sa mga kumpare ko dira na kapulisan na sa karate man kanday pulis sa Master Sergeant Alojado, Frankie Alojado, kumpare ko nakaputugin na team sa team sa unang dira. Wala pa kami sa PNP, all of the nine na kami. Okay. Pag naging team member man sa sang Police Regional Office 6. Okay, sir, papasalamat po ko sir sa Police Regional Office 6 under sa leadership ni Police Brigadier General Alfred Dombo, sir. Madamo kita salamat sir sa suporta mo sa akon, sa command group, kag sa akon nga direct na chief si Police Colonel Alexis Rilado, sir. Madamo ko na salamat sir sa suporta mo kag sa tanan na pumuluyo kag sa mga bigo ko man nagasuporta sa akon, sir. Salamat gid Police Executive Master Sergeant Jonel Piranya, sir. Congratulations kag
keep safe kamo sa pagbalik sa Pilipinas. Salamat yun, sir, kag mayong aga. Thank you, Bobo Dennis. Sige, nawatan. Yes, nawatan mga kabilan, no? Si Police Executive Master Sergeant Jonel Piranya, no? Assigned din sa ato na Police Regional Office 6, gold medalist, no, sa bayan sa Karatido sa ginapatigayon ng posubong 2022 World Police and Fire Games, no? Dito sa may Rotterdam, no? Netherlands, mga kabinan, kagahon to subong. Mga kabinan, no? So damo pagid may maara pagid pilata pagid ang baylo siya nga taga policeman taga Bacolod diri nga assign sa MCCOM dito sa Manila nga ti may 3 man ka mga medalya nga nakuha, no? May taga NCR man, no, mag-asawa ni sanday Police Staff Sergeant Regine Gonzales Dia, silver medalist sa bayan sa women's triple jump category. Assign na sa Office of the Directorate for Record and Personnel Management sa NCR. Ang nga bana nga si Police Corporal Harold Dia, NCR, partman sa men's basketball 35 plus category, nakakuha man sa silver medal, mga keminan. May si Police Staff Sergeant Rodel Bustamante nga naka-assign sa 2nd Davao del Sur Provincial Mobile Force Company na gold medalist man, sa bayan sa men's Master 40 plus category, 5,000 meter walk, mga keminan. Bo terrible, no? Muning nami sa aton nga mga pulis kay ti physically fit sila kadamo sa aton nga mga atleta, no, ara sana isang PNP. So next year 2023 dito naman sa may dito Winnipeg, sa Canada, dito naman hiwaton ning World Police and Fire Games, 2023, mga kabinan. So hoping ko rin ni man nagdalaog naton nga atleta ni mga contingent naton, mag-upod naman on yung part na gapon sa contingent sa PNP nga mga pagbahay next year, no, sa sining World Police and Fire. Hindi lang mga membro sa pulis, may mga membro sang fire nga nag-intra man niya na kay Police and Fire na siya mo. So mga senator, more than 10,000 athletes, competitors from 70 countries, no? 70 ka mga nasyon, masobra 10,000 ka mga membro sang Police kag Fire ang nagpakigbahin, nagpakibahan sining sports events, no? 63 ka mga naituwa yung mga sports events ang pakigbahinan sining mga linibo-libo, masobra 10,000 ka mga competitors kalakip na diri, ang aton nga PNP personnel, Philippine National Police nga ti iban diri sila naton, no, nagkuha, no, sang medalya, gold, silver and bronze, no, sa iban individual category, iban ti group category nga may mga siling naton ti dungog, no, kag bugal man, like say kay Police Executive Master Sergeant John Lipranya nga taga Iloilo, nga tingin ko gold medal, no, sa bayan sang Karatido individual event, no, nga giniwat last day subong dito sa may Rotterdam, Netherlands. So good ning events tan July 22 until now July 31. Makamanan so daw to leto nga flight Agosto, and scheduled flight pabalik sa Pilipinas, no, after a week routine makabalik na sa diri sa kwan sa Police Regional Office 6, makamanan so dungog niya na kag bugal, no, kay si Police Executive Master Sergeant Jonel Piranya, hindi mo basta-basta, no, kadamo naman sa mga intrahan nga mga international sports events, SEA Games, Asian Games, sabahin sa iya sila nga abilidad sa Karatido, no? So experience wise way problema, kay subong naga-coach man siya, sa pinapagid ka mga grupo man, especially sa bayan sa nga PNP, especially diri sa Police Regional Office 6. So congratulations sa mga police naton nga nag-participate sining 2023 World Police and Fire Games. Is kanawais na daog puti bugal pagyapon nila na kay sila ang pinaka-the best, nga ginpadala sa aton PNP sang Pilipinas sa sining international sports event ginpakinan sa mga police kag mga membro sang fire, from 70 countries around the world.
mga kaibigan. So congratulations, gabay pa mga padayon ni nga mga mga abilidad sa atong pulis na dili nga sila pangaway lang sa kriminal na may iban pang maspeto gili mo ato ng pulis nga sa nato ti makabulig at the same time part and man name sa ila sining obligasyon sa ila sining bulwaton bilang membro iya sa Philippine National Police. So sa karon dito pa sila sa Rotterdam, Netherlands Agosto pa ila sa schedule balik dire iya sa Pilipinas. Nabi lang kay ti summer subong dito, hindi ta makatugnaw. So hindi disbintaha para sa ila, ang temperatura dito, do kangay-angay man sa Pilipinas, may mga lugar man kita daw mabulubog na man bisan summer todo sila pati bulubog na yung ila siniman gyapon nga temperatura. So safe lang kamo dira mga PNP contingent naton sa Netherlands, samtang naghulat kami dira sa pagbalik niya sa pungsod Pilipinas. Congratulations sa aton sila nga mga membro sa Philippine National Police. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligan stock na ang Las Jess Saga. Pagbalik niyo para tutunal, Good Morning Philippines, dugang pagiging matalakayana. Dugang pagiging mabisya aton gabot amod. Sininga agad sa inyo para tuntunan, Good Morning Philippines, makaligay lamang pala ka-importante nga mga pahanumdom. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano
ang dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides
Balik na sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Good Morning Philippines, kag padayon ninyo kaupod subong iya nga aga Bombo and Sindol Sorilla. And sa subong diri sa ato niya nga palatuntunan, sa padayon naton nga pagpangalaga, dirigid lamang sa Good Morning Philippines, this time another gold medalist ang mangin kaupod naton subong iya nga aga, no less than Sir Maffy Polvora, gold medalist sa National Powerlifting Association of the Philippines Tournament, no? Sa aton nga mga kabombo, yari na siya. I-welcome ta sa piyak nga linya, Sir Maffy. Maayong aga. Upod mo diri si Bombo Ann kag Bombo Dennis sa Bombo Radyo Bacolod. Morning po. Good morning. Kamusta, sir? Saan o gani din natapos ang imo sininga event? Last week lang na siya actually, miss. Doka like around July 27, 26 actually. Oo, so sang sinilang gid, and congratulations kay nakapauli ka sang gold medal. Yes po. Actually, ang sport na siya, miss, it's powerlifting. Yes. So, doka weightlifting siya in a way, but instead of clean and jerk and a lot of pressing movements, doka tatlo lang na siya actually. It's squat, bench, and deadlift. Kag you win the competition, mga padako-dako nga total sang ginahakwat niyo. Okay. That's why amo nang akon nga ipamangkot next, sir, no? Nga ano ni siya ang powerlifting, lain man ni siya sa ginahampang ni Heidelin Diaz nga weightlifting. Yes, miss. Lain lang na siya actually. Okay. Pero daw ka like similar siya in a way nga you need strength and you need proper technique for it. Okay. Ano man na siya, sir? Inang dire, paano ka nagka-interest sa nga event, sa sininga tournament? Saan o nagsugod? Actually, miss, daw ka like, it started off nga daw ka like gusto ko lang mag-gym, kay gusto ko magpakusog sang lawas. But my brothers actually showed interest in it too. Ang manong ko, si Mark Alfred Polvora, siya to nag-start sang weightlifting gid actually. Tapos, daw nagka-interest lang ko sa powerlifting in general, kay it's a growing sport in the Philippines and there are a lot of people showing interest in it as well. So, might as well join the trend as well. Okay. Sige. Pero before ta napadalaman, sir, ang ini nga event, ginpatigayon na siya, no, sang July 27, nagdaog ka. First mo ni siya nga gold medal, Sir Maffy? Hindi man siya, miss, actually, because prior to that, may ara ko daw mga local meets lang. First, it was sa Bacolod, nag-hold ang GTS sang summer event way back in 2019, I think, or 2020. There ang actually first ko nga gold under the under 66 kilogram category for novice and junior. Tapos sa next sa Cebu, also under 66 kg junior gold, tapos 66 kg open na bronze medal. Ang junior, ang junior, miss, daw ka like age category na siya because sa hampang namon, it's based on weight category tapos age category. Amo na gali. Okay, so yes. Pila ang edad mo sang nagsugod kasi ni join, Sir Maffy? At the point nag-join ko mga around 19 or 18 actually. 18 years old ka. So nagkadto ka ang imo lang gidya purpose una nag-gym ka lang gidya. Amo na. Ang una. It all started there. Oo. So nag-gym ka and then syempre, 'di ba, may lifting na dira sa gym para nga somehow amo na basically kung anong gusto mo i-improve da sa lawas mo. And then amo na gani, na-encourage ka kay ang brother mo nag-weightlifting siya. Oo. So weightlifting yang imo brother, hindi di siya among powerlifting. Actually, miss, no, hindi man. Doka weightlifting nga in a way nga gakwat ang gid siya weights. Pero powerlifting gid ang mga movement nga ginahimo. Okay. So and then nag-join man siya sa competition ng imo brother? Yes, miss. Kami actually tatlo, si John Philip and Mark Alfred. Kami na ang like the Polvora brothers who joined sa Cebu.
Yeah. Tuod. Okay. So, Yes kay po. kamo nga tatlo, nag-gym kamo nga tatlo. Yes po. Sino ang kamagulangan sa inyo? Si Mark Alfred Polvora. Si Mark Alfred, Apo. amo ni siya una, Yes po. and then, nagapangaduwa sino? Si John Philip. Bale, ako ang youngest out of the three. Ikaw ang youngest. Okay. Yes po. So do na na-inspire ka mo sa isa kag isa halin sa kamagulangan Yes hasta po. sa manghod. Yes po. Okay. Amo Opo. nang story. So, kamusta yung imo nga duha ka mga magulang? Naga-gold medal or ano? Ang second one, si John Philip, I think he won a lot of medals as well sa Cebu. Okay. Pero ako lang to ang only nag-compete sa Manila because duwa sila do ka busy kag wala sa ila schedule. Tapos of course hindi sila ka-train mayo kay of course busy sila sa work, tapos Oo. busy sila sa school. Ako lang gadya timingan nga summer subong samon, so nakapag-train ko kag prepare sang Chakto. So, ang imo nga national competition nga ni Sir Maffy, Yes po. by the way, Sir Maffy Pulvora, kay junior ka ni Sir Maffy Lindo Pulvora. Sir, no? Insakto ko? Yes po. Yes po. Junior ni siya. Kung familiar ka mo, gina-interview ta ni Perming Iya Tatay, si Attorney Maffy Lindo Pulvora, kay City Assessor's Head ni siya. Okay? So, through his father, na-interview ko si Sir Maffy. Anyway, going back. Sir Maffy, ang imo ni nga pagka-gold medalist, kumbaga, amo ni siyang highest mo nga nakuha nga medal. Insakto? Yes po. Okay. Pero there's a bigger picture pa naman. So, Okay. since naka-gold na ako sa junior, ang ginagan ko for Subong is to get gold sa Open, which is 24 years old and above. Tapos, hopefully, Subong ara ko sa nomination list sang C Cup for September and hopefully maka-join ko for an international event sa powerlifting. Oo, kabay pa, no? Gani, Very, honest, kaged, subong ginapakita ta imo video, Sir Maffy. Mhm. Kaged, ang nanamian kaged siniya. I mean, na-inspire ka sa imo mga magulang, but at the same time, happy ka sa imo nga ginaubra ni Subong? Yes po, of course. Since do ka lain gid yung feeling sa platform kay you're surrounded with strength and people who share the same love for the sport. Kagdamo gid yung mga galantaw. So of course, go ka pressure ka man to perform well. Pero once you're up there, kung nagiho mo ng weights, it's a very surreal feeling. Okay. Ano ta lang, sir, do comparison na. Kasi syempre, ang weightlifting ni Heidelin Diaz, no? Grabe, do amo gina siyang famous man. Again, sir, Amo gani, ano yes. ning iya nga difference ni Sir Man? Sila nga do, kay pareho man lang kamo nagahakwat? Bale, miss, ang difference sa Olympic weightlifting is I think there's two lifts. It's the clean and jerk, tapos it's the I forgot ang term but those are two movements lang ang what you see from Heidelin. Imo Pero ya? sa powerlifting, there's three lifts. It's the Okay. squat. This is the video playing. Squat do ko static strength na siya compared to weightlifting which is more explosive. Tapos sa bench press. Tapos ang last is the deadlift. So bale, the main difference gid is the movement kag discipline sang ginagiho sang athlete sa weightlifting and powerlifting. Okay. Sir, sino tong mga naka-enkwentro mo nga mga bakod gid? Sa sinilang, sa Damo. recently concluded lang? Actually, miss, damo-damo tumiskusog sa national event. Pero sa Bacolod, there are a lot of strong people here. Under man sang akon team. Wow. It's Miguel Velasco, James C., Carlo Damangcas, Ryan Pituon, which is a cancer survivor who won gold sa iya category. Wow. Tapos, Alexi Diases, one of the strongest females here sa Bacolod. Arquisha and Nicole Pagio. Very strong 13-year-olds and 14-year-olds. Wow. Kusog-kusog and they have a super bright future ahead of them. Damo ka mo gadi sa Bacolod, sir, no? Lain-lain lang category. Yeah. Yes, Wow. miss. Damo-damo. So, basically sa team namon, there's one for each category so far. Mga female na under 63, 69, tapos mga male nga from 59 to 83, kag 93, which is my brother. Damo bakod nga kusog nga manug hakwat gali ni sa Bacolod. Gani, miss. Dako-dako, kaya Oo. community di sa Bacolod. Iya, pero ano nga
city or province? City ni sir? Mga city ang enkwentro nyo? Hindi man siya miss, dokas ano siya, team. Team? Team name under mga, yeah, oo. Mostly miss start man na sila sa mga gym, so they have their different coaching na team name. Example, Mayhem Fitness, I think they're based sa Manila. Tapos Zest Powerlifting Gym, ara man to sila sa Manila, I think. Okay. So, ang inyong mga bakod nga naka-enkwentro are from Manila? Yes po, mostly. Pero damo-damo man to sa Cebu. Cebu? Ang Kanday heavy metal powerlifting. Tapos a lot of people there. Kanday Prince, there's one Joshua. Tapos basta there's still a lot. The community is super big that it's damo siya i-mention. Cebu. Grabe no. Pero sir, ikaw gidyang nakakuha sang gold. What do you think? Ang Yes. imo nga nangin advantage sa ila? For me, the advantage is, of course, ang leverage ko. I have long arms for my body. Tapos age and training age, because I just got into the sport mga 2 years pa lang. And it's only gonna get up from here because a lot of people know this sport as the old man sport. Kay gakusog ka as the years go by, as long as ga consistent imo training. Oo. So, speaking of training, Sir Mafi, speaking of training, ano ka consistent, paano ka nag-training? I know nga nag-work hard ka diri, so hindi man basta-basta nga nag-gold medal ka lang to, gintrabaho mo gid ni. So, paano ka sang tiyempo mo nga para maka-training? For me, Bimis, training is a part of my life na lang because I actually told and convinced my dad and brother nga magbulig sa akon to fund for a home gym. So time isn't time isn't a problem naman kay there's literally a gym sa living room namon sa buong. As for consistency sa training, I basically train every day. Yeah, I lift every day kung I'm bored, like kung midnight na mag-iho lang ko sa pakato sa living room tapos makawat ko. Wala na. Oo. So ang gym gindala mo na lang gid balay nyo. Yes, miss. Since kamo man tanan imo nga mga brothers naga-gyman, so dira na lang gid kamo sa balay naga-train? Yes, miss. Yes. Pero ang isa ko nga manong ara sa Manila Subong, so commercial gym lang siya sa mga Anytime Fitness and what. Pero sir, may trainer ka gid sini? May ga-train gid sa imo? Yes, miss. Sang una, si Manong actually sa akon for this meet. Siya ang trainer ko, kag siya ang nag-handle sa akon sa meet. Pero subong, I'm actually eyeing for a Manila coach. His Instagram is Philiponks, and he's one of the best coaches here sa Philippines. Very influential, he knows what to do when it comes to coaching and handling you on the platform. So gina-acknowledge mo subong nga need mo gidjaya ang trainer gidjaya nga baskog bakod gidya para sa mga future mo nga like mga international competitions. Yes, miss. Kay pudlay di miss sa powerlifting cause anyone can move the weight. Like bisan sino ka pwede ka kahakwat. Pero if you want to get like a competitive advantage gidya, dapat kinahanglan mo proper guidance from someone who knows how to move it efficiently and correctly. All right. So, sa subong, amo ni siya, pero san-o ang target mo for after this after nga nakakuha ka sang gold medal sining powerlifting association tournament diri sa Pilipinas, sano next mo nga hampang, Sir Mafi? Hopefully, ang next ko nga hampang should be around September. For the C Cup, if ever I do get in. Kay subong daw gina-finalize pa na lang nila ang roster kag nomination list. Kag we should have news about that anytime soon. Pero after C Cup, lang gidya, training, small meets here and there, kag just never stop lifting and being healthy. Oo. So ang C Cup international tournament na siya, sa diin na siya ginapatigayon, sir? Diin na siya gina-conduct na country? I think for this one, it's Malaysia or Thailand. Hindi pa kami sure. Pero somewhere there, kay it's it's gonna be a Asian thing. So we're going to meet
a lot of internationally acclaimed lifters kag super strong people in the Asian region, the Southeast Asian region. Gani. Sino mga gina-idolize mo, sir, sa powerlifting? Damo man na siya, miss, actually. So locally, it's James C. and Miguel Velasco, super strong, super wholesome friends. Tapos sa international, it's Taylor Atwood, Russell Orhe, and many more very strong lifters. Oo. So, kanami, because ang ini mo nga endeavor, supportive gid ang family mo sa sini, Sir Maffy. Gani, miss. Ang sa Japan na, miss, actually, isang una, si Papay, hindi na siya magpahakwat sa amon kay base mabalik ko na amon mga likod namon. Si mama mo man na. Pero subong kay arel ako sa balay gahakwat, though kakitaan man nila nga daw ka safe gid ang sport. Kay in this sport, it's super safe kay as long as you know what you're doing, kag as long as kaya mong weights, minimal risk of injury as long as you play it safe and smart. Oo. Kay syempre, sir, no, very normal sa ginikanan nga sinoban bla gusto magkalabalik ng bata, especially nga nagakarga, nagahakwat na sa sang bugat-bugat. Pero tuod, ang risk bala sina, sir, nga ang mangin epekto sa imo na hindi na magkalaano dang kalawasan mo sina, sir, kung permi ka galit sa mga bugat nga na? Hindi man siya, miss, actually. Kadamo gid yung myth around lifting. Oo. For one example, hambal sa mga tigulang, mga base maggamay ka, hindi ka mataas kung maghakwat ka. No, that's a myth lang. Myth? Because there's really no scientific basis about that. And really, the only problem is if you get injured, if you use the weights that you can't use. Example, tamaan ka bugat ang ginahakwat mo, hindi pa kaya sang lawas mo, of course, you're gonna injure yourself. Pero compared to like basketball, football, tapos like even swimming, these movements are higher risk movements that might actually injure your joints and like give you a bone fracture if like may accident gid. But in lifting, sa powerlifting, minimal lang gid yung risk. Kaya you're doing the same movement again and again. Ka-squat ka lang, ka-bench press ka lang, ka-deadlift ka lang. As long as you use the minimal requirement for safety, may spotter ka, kabalo ka nga kaya mong weight, wala gid ya risk or super minimal ang gid risk. Amo na gali, hindi man siya tama ang kadelikado na kay pareho sa imo bala, sir. Anong ginsuguran sina nga pwede mo ni mahakwat kag sa subong mo ya, anong pinakamakaya mo nga hakwaton, ano na siya kabugat nga hindi ka makaangkon sang injury? For me, Goromis, it started, of course, slowly lang ang progression. Kaya hindi mo man gusto ma-shock ang imo lawas. So far, ang pinakabugat ko nga malip sa balay, it's 130 kilograms sa bench press. Wow. 170 kilograms sa squat, kag 225 sa deadlift. Grabe ba, no? Kung wala kaya to on training, syempre hindi mo na mahakwat, pero 225 na, sir. I mean, ano lang man hindi ka na maano, like magkalabali, na paano nang kung diin ka na bla white na ginapangayo, no? Pero if something went wrong bala, Sir Maffy? Amo na. Bale, there are a lot of things that you can prevent sa injuries or accidents. Of course, first, you'd need a spotter or may isa lang da ka tao or even sometimes 3 nga tao nga mabulig si mo in case hindi mo gid kaya ang weight. So sa bench press, may masalo sang weights kung hindi mo makaya. Sa squat, may masalo man kung hindi mo kaya. Tapos sa deadlift, may masalo sa likod mo kung mapahulog ka. Another one is, of course, spotter arms sa mga squat rack. Mabakal mo na sa mga Play Hard Fitness, any other gym equipment suppliers. Basta, these things prevent the weight from crushing you if hindi mo na gid kaya ang weights. One, safety arms or safety spotter arms for your squat rack. Tapos 2, people around you who can help you in case of accidents or emergencies. Sir, sa pila mo na ni kay years abi, no, nga naga-train kasi ni, may time nga na injure ka or na or wala?
wala man major injuries. Pero of course sa training kay ga-build up na biyang fatigue sa imo lawas kay of course hindi man like indestructible lawas mo. You feel pain, you feel fatigue, you feel tired. Normally ang mga pain or injuries man di mga super minor lang gid yung mga like mga back pain from fatigue. Amo lang gid yan. But those are super easy to get over with, super easy to cure. So ma-exercise ka lang gid to keep blood flowing through it and of course to recover correctly. So take your diet correctly and your sleeping patterns correctly para maximize mo gid ang imo recovery. Sa school, sir, may mga event man nga amo sini or wala niyo siya? Wala pa siya, Wala, miss, no? actually. Wala na. Yeah, wala pa gid. Pero this is a good step if ever nami man ang foundation sa powerlifting sa Bacolod. Maybe mga NOPSEA can actually greenlight it or mga sports fest can greenlight it. Pero of course, a lot of misinformation pamanbe ang rampant sa Bacolod with regards to how weightlifting or how powerlifting affects your body. Oo. Tamo pagidya mahimo sang people who are in the sport to help influence the sport and the community to become bigger. Oo, kay damo pa may mga reservations, sir, no? Kay hakwat nga daan. Yeah. Kulbaan sila. Pero sa inyo nga ara na Yes. dira, gusto nyo gid i-disseminate ang mga insakto nga information nga about powerlifting. Ano kamo kadako ang population niya, sir, diri sa Bacolod into powerlifting? May ara kamo na ang Actually, association. miss, wala man kami miss distinct number. Okay. Pero from our team, I'm pretty sure mga around 20 below ang gaka-engage sa powerlifting. Aside from our team, we have a lot more people kanday Miss Aya Beltihar, Mr. Joshua Tunogbanwa, and Sir RJ Gumban. Sila na ang main team namon nga they got influenced because of the first meet we held here sa Bacolod back in 2019, and they saw how powerlifting was, so of course they joined our gym. So yeah, slowly but surely the sport will be growing and is growing actually. So yeah. So kanami man nga through this, no, basi may mga nagapamati yang mga kabataan nga magka-interes ya, de bala? Pero sa inyo yang nga mga kamo nga Pulvera Brothers nagsugod lang gid tanan sa imo nga mga manongs sa gym. That's why nagka-interes kamo sini. Amo gid na, miss. Oo. Pero ikaw, yes sir, paano ka ni naapektuhan? Subong, sir, I mean sa studies mo or how young are you, subong, sir? 20 years old ko 20. sumbong, miss. I just turned 20. Yeah, kaga-eskwela pa? Yes po, sa University of St. LaSalle, currently taking up BS in Accountancy. BS in Accountancy. Naka-apekto na sa imo studies or wala gid siya? Wala man siya, miss. Kay at the end of the day, do ka stress reliever man ni siya ang sport. Kay generally active ko nga tao. So, ara gid na ang hakwat sa schedule ko. Wala man na miss problem ang studies as long as you really manage your time. Kag katuon ka pamayo, it helps having an outlet for your stress. And that outlet for me is weightlifting and powerlifting. Oo. So, generally, wala ka apekto sa imo studies. Nakabulig pa sa imo. Paano man ang time management mo, sir, no? Oo, yes, miss. Opo, gid. Gid, very strict ang time management. Kasi ka-adapt ko ang student-athlete nga schedule nga ma-training ka, tapos matuon, tapos it's the, balance. Balance and everything, gid. Pareho man ni sa imo, sir, nga mga magulang nga yes, of course. nag-powerlifting man okay man sila ya, nakatapos man sila ya, amo na. Yes, miss. Oo. Ang isa manog work na siya. Tapos ang second one graduate naman siya from electronical engineer. Oo. So why gid problema sa when it comes to your studies, sir? Active ka aside sinig, active ka man sa sport sa inyo nga eskwelahan? Or no, amo lang miss. gid ni? Aside from amo lang gid ni actually kay sang lang ko actually grade 11, grade 12 na active gid mismo. Of course kay sa gym liwat. Pero before that wala gid ko interest sa mga sports back then. Oo. So do amo gining inyo nga focus nga mga mag-ulutod? Yes po. Oo. You decided to go to the gym una, sir, para nga
conscious sa lawas para mangin healthy amo na siya. Yes. Oo, miss. That's where it all started. Kay of course, growing up as of course, miss, ang una, I wasn't very confident sa akong lawas because, I was very tiny, I was super short, and I was super thin. Pero the gym actually motivated me to become better. I wanted to improve on myself. And it's a different story for everyone, man. But this is my story of how the gym actually made me more confident. Tapos from there on, naka-influence ko sa powerlifting and here we are now. So grabe sir, no? Sa una, kagamay sa imo, amo na nag-gym ka. So dako gid galing na help sang gym sa imo ka ugalingon. Yes po. Yes po. And I believe that it's this it all starts the same thing for everyone. Everyone wants to be a better version of themselves. And there are a lot of different versions of what you would consider as the best for you. But as long as you're happy as well, okay na siya, miss, actually. Oo. Kanami, because, di ba may mga tao, sir, nga kadto lang gid sa gym for amo na, nga somehow maka-exercise amo ni. Pero ikaw, nag-excel ka pa gid ya. I mean, nga man, Thank you. oo, Thank you. inabalang luwas nga nag-gym ka, nag-excel ka pa gid, naka-gold medal ka pa gid. Anong imo, sir, nga, I mean, pinagid ka motivation how nga nag-excel ka gid sa amo sini sa powerlifting? Ako, miss, man motivation. Sa una man ba, it's really just gusto ko lang magkakwat. Pero subong, it's a little bit different now. Kay, like any other athlete or like any other person in the world, gusto gid nila ang ma-achieve ang pinaka-the best para sa ila self. So, my motivation right now is just to be better than the version I was tomorrow. Or, no, actually, the better version of myself yesterday. In life, you have to continue to become better because if you continually become the same all throughout your life, doka madulaan ka man na reason for living since you're not training yourself to become better than yesterday. Doka mo na akong mindset. Oo, nga mag-settle ka lang for less, amo sina. So, like, ang imo sini nga mga brothers, amo man, no? So, kanami gid. And, of course, syempre, look forward kami, sir, kay ti ko ma-represent mong Pilipinas, makadto ka to sa international, di bala? So, Amo na gani, miss, kabay pa. Oo, kabay pa. And, ang support, why man problema, sir. Pero, I mean, kay isa amo niya nga bagay, ang financially amo na inyo gid na iya sir wala na iya support coming from may support na nga mahalin sa government. Subong man, miss, ginatry sang association namon. Ang association gali sang powerlifting sa Philippines is the Powerlifting Association of the Philippines. Doka man na siya internationally accredited by the Powerlifting Association gid sang international standard. Subong ginatry sang PAP sulat letter or try to haggle with the Philippine Sports Commission to fund the C-Cup nga travel sa mga athletes nila. Pero subong strict gid miss ang budlay gid makakuha funding for this sport kay as usual the status quo subong is mostly for mga basketball or the ball games or even weightlifting. Very niche po gid ang powerlifting sa Philippines. But hopefully again slow and steady progress nga mapagwa na naton from the niche community into the mainstream sport. Pero sir, kung magdaog ka mo like naka-gold medal ka, may may monetary, I mean may kwarta pa nang daog. So far, ang mga gakadaogan namon, it's mga sponsorship deals from the sponsors ng event. Example sa Raw Nationals to namon sa Manila tapos sa Cebu, ang main sponsor to namon is Jufoam. Ginahatagan lang na kami na mga gift certificate for their shops and of course it's a huge help man because it's actually a lot of help sa amon as a lifter because we get things for doing what we love and that's already enough. Kaya at the end of the day, again, as long as we're happy. Pero sa tuod lang sir kinanglan gid nga financially ang support dapat kinanglan ang family gid sir
Sa amo na? Yeah, amo gid. so buta balon ti very thankful kagid sa imo parents nga financially Yes, of ginasuportahan kagid nila si ni sir. Kagasto Amo man na ni gani, sir. miss. Ano, miss? I mean kagasto man ni nga klase sang event. Yeah. Oh, miss, it's super, amo pa gani as what I hate about the sport. Oo. In general, it's a fun sport, pero like in any competitive sport, of course, dapat may sacrifice ka man nga financially. Oo. For example, ang gym din namon, miss, it was very already super good kay nakakuha pa kami discount, but we spent like 70,000 for it. Tapos ang mga equipment pa for the sport mismo, we'd need belts, singlets, and squat shoes. Around mga total budget, mga 30K pa na. So yeah, it's very one of the thing that prevents people from joining into the sport is the accessibility to good equipment and good wares. Kay kung wala ka imo bala sir igasto ti. That's why iba naton nga makauturan ti. Syempre kung wala ka imo igasto kundi iba nagapahimuyong na lang maski pa nila ka interest sa sina nga event. Mo na gani, miss. Oo. Pero again in time we're trying to put it out there sa mainstream para of course mas mag-cheapen pagid ang mga equipment. Because again mas madamo ang tao magusto and of course it's gonna be more accessible to. Kay ti pareho na bala sa inyo sir, pareho na ma-represent ka mo sa Pilipinas sa luwas sang bungsod. Ti kung magdalaog ka mo dito ti pride man na sang Pilipinas sir, di ba? Yeah. Amo na gani, miss. Hopefully we do. So pero high hopes. High hopes for this roster for C-Cup kay damo-damo kusog nga ma-represent sang Philippines. And I'm very confident that we'd be going home with medals man. Oo. So, sa subong sir, hatagan ta ka time, maghatag bala mensahe, no? Una, sa pagdaog mo sa siniiyang event, anong gusto mo hambalon sir sa association or anong mahambal mo kag sa mga kaupdanan mo? Okay. First of all, thank you for the PAP for holding such a huge and successful event. It's a really big milestone for the community since this is one of the biggest powerlifting events sa nation naton. There were almost like 230 athletes who came to the event, and it was a very heartwarming experience. It's a very good milestone for the community and for the sport. Another one is thank you to the parents, to my parents, and of course to the parents of the other athletes, and the people behind them who supported them all throughout the way, because this sport is very mentally tasking and physically tasking to the body, and it will take a lot of effort to push this through. Which is why a good support community is also good for the athletes. Good, of course, to the people who's watching this and who wants to get into powerlifting. Yes. Just take your time and it'll happen naturally. If you like the sport, get into it. And if you have the gift for it, of course, you're going to be great one day. And you're going to be the strongest person here in the Philippines. Tsakto gid sir, no? So, Sir Mafi Pulvora, sir, thank you so much for your time. Congratulations sa imo. Kag syempre, sa imo nga mga proud parents, gid kay Attorney Mafi Lindo Pulvora. Thank you so much, Attorney. And good luck, sir, no? Kung makasulod ka sa C-Cup, good luck gid sa imo. Syempre, ginapangamuyuan ta na. And of course, kung ara ka na dito, paibaluon mo lang kami, sir. Kay we will keep in touch with you. Salamat gid, sir. Sige, miss. Thank you. Thank you. Thank you rin po sa organization niyo. Sige, salamat. Salamat, Gid, no? Thank you po. Yes, okay. There you have it, mga kabinan. Bata ni siya ni Attorney Mafi Lindo Pulvora. Siyempre, proud gid ni si Attorney sa iya nga bata, no? He is our City Assessor's Office Head. City Assessor nato na siya sa diri sa may syudad sa Bacolod. Di ba? Laka tala ni mabati aning powerlifting Association of the Philippines, no? May tournament kali nga kaangay sini because syempre why man siya sa mga eskwelahan, no? But may ari sini nga event nga pero ni sa kay Sir Mafi, gold medalist siya. Syempre mag-join siya for a international competition. Diba, damo sila sa Bacolod. Tambal niya gani, damo man ang nagdalaog sa ilayang nga mga batch diri sa Bacolod. Lain-lain ni siya nga category, no? Sa aton yung mga kauturan kay sa aton iyang nga mga kabombo. So, ang possibility nga makadaog, mahatag dungog sa aton sa Pilipinas. Somehow, powerlifting, weightlifting, pareho na kay Dilin Diaz, medyo, similar man sila nga duha. Pero,
ano siya, kumbaga, lain man ni, may isa lang gid siya ka, lain siya yung hampang kumpara sa weightlifting, no? So, amo na, and good luck. Actually, damo-damo, kita nga mga athletes, no? Nga rin ka-excel bala, diri sa aton sa Pungsod, Pilipinas, maghambal ka boxing, maghambal ka basketball, volleyball, weightlifting, ano pa, name it all, mga runner ta, no? So, damo gidya mga Pilipino, ya ka mga puwerte gidyang abilidad sa tuod lang gidya. Kulang ang what is lacking somehow sa aton suportabla sang gobyerno. So kung may enough yang support nga ang mga sporting events tani, perti nga dungog nga mahatag sa aton niya sa Pungsod, Pilipinas kay mga Filipino siya grabing abilidad. Puwerte ang talent, no? Sa tuod lang, no? Ga-excel gid taya anuman nga field. Tanawa bala, sa diin man taya nga bahin sang kalibutan, mayara kita ya nga mga Filipinos, no? Sa diin man nga bahin sang kalibutan, anuman nga trabaho ga-excel ang mga Filipinos. Hasta sa mga athletes, mga sporting events nga ni, no? Ga-excel ya mga Filipino gid. So kung may amo lang ng clamor, no, kita yang nga daan diri sa Pilipinas ti ang kakatabo ya sa aton niya ti kung magsinikat na taya ti amo na damo ni matabid sa buli mo nga mga iddo nga talabid da. Pero sa totoo sa naga-struggle ni mga athlete pareho ni kay Senator Manny for Pacquiao, no? Pambansang kamaw. Sa una, yung wala man nagsikat, wala man nagkatalabid sa buli, subong niya perte na ito ginagawa na, pareho man naka-Heidelin Diaz, bala, no? Sang una, tinagahilibiyon man siya, kaya dito may nag-support sa iya, no? Ang mga kinahanglanon niya, tanan, perti nga struggle. Pero subong, tanawabla, sang nagpakasal na siya gani, subong kay nag-Olympian siya, nag-gold medalist, daw damo, na ginakakilala sa iya, daw, check mo daw ginagawan pa siya, no? Tiyan mo na. Amo nang irony sa aton bla somehow diri sa Pilipinas. Lain ang discussion naton bla earlier with Bombo Dennis nga lain niya sa mga Japan kay sa iban nga mga countries nga grabe ang suporta sang gobyerno ng mga athlete nila. Hindi na kinanglan nga magliho-liho pato kag alamin ta mangayo-ngayo pa kun sa diin-diin para may plete, para may pang-training, para may panggastos kay kulang gidya ang ginahatag sang gobyerno. And we're hoping nga ma-improve na siya. In fairness, sa may mga local government unit man nga subong, open arms naman bala pareho na. Di ba naghahambal gid na si Governor Bong Lacson. Nga naghahambal siya sa mga atleta naton, no? Nga kadtugid, no? Nga magkadtugid siya sa probinsya. Kaya ang probinsya is very much more willing to help, no? So, muna. So, kabay pa amat-amat na ma-improve kita diri sa Pilipinas, di ba ginatagaan naton incentive ang mga athletes. But aside from that incentive nga magpauli sila, hatagan mo pila na kalibo-libo ka pesos. Aside from that, dapat siya gapakadto ka pa lang to sa luwasang pungsod. Ga-training pa lang na sila. Enough na balaya ang mahatag nga bulig sang gobyerno. Para nga syempre mangin motivation na sa ila kag godway na paminsaro niya mga atleta. Ang paminsaro niya dalang niya madag-on niya ang gold, no? Mapauli ang gold sa aton diri sa Pungsod, Pilipinas. So, we're hoping sa sina, no, nga sa pa-improve naton kay kita diri sa Bombo from time to time, ga-interview kita mga athletes, mga gold medalists, ang mga nagdalaog, no, kag para nga maka-information dissemination kita, mabuligan ni naton sila para ma-boost pagid ang ila sini nga moral, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Anyway, subong pagbalik sa aton nga pagpangalaga diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Syempre diskusyonan naton nga promo diri sa Bombo Radyo, ha. Enhanced swerte sa palengke promo. Iniya nga daan subong makatapusan na kita nga bulan sang Hulyo, no? Syempre pagkabuwas Agosto, baga mga bilang Agosto, Tiempo Muerto, tigkiriwi, no? Kado kapigado gid subong blangadaan do mabatyagan tarang kapigadohon, no, sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. So initanan ang aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya nga palatuntunan diri gid lamang sa Good Morning Philippines. Sa wala pa maka-join sa promo nga officially sang Sunday gin launch naton ini with our station manager Bombo Mary Divine Grace Cuello. So diskusyonan ni naton dugang diri sa aton iya nga pagpangalagad
Trigid lamang sa aton nga panumbalik sa Good Morning Philippines. Dali lang gid ha, standby! Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang
sang guya, blackheads kay iban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kung mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo. Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Good Morning Philippines. Kag padayon niyo kaupod subong iya nga aga. Sa gyapon, Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia, Bombo Dennis sa mga kabombo naton. Enhanced swerte sa palengke promo. 6.5 million pesos nga cash siyahan in total prices nga panghatag naton nationwide. So, sugod, buwas nga adlaw. Yes, tomorrow na. August 1, 2022, Bombo Dennis, makapasakop na gina mga kauturan ta, maghulog sang ilang nga mga entries, Bombo Dennis? Yes, starting buwas Bombo, magabaton kita sa ilang nga mga entries. Pwede na dalon din sa studio Yes. o sa ato nga mga drop boxes, malapit sa lugar dira sa Bacolod, Northern Negros, Central Negros, kag Southern Negros, Bomboan, kati para na sa first week, sa aton siling pagpanagtag sa nga papremyo, sa aton siling enhance swerte sa palengke promo kanami Bomboan ba kadagko sa mga cash prices naton nga panagtag Bomboan. Correct na siya, Bombo Dennis. Dalag ko nga mga cash prices. Sa sinibla, Bombo Dennis, sa mga kauturan naton, kapisan mo lang gid niya mo. Kay nga, sa pag-join mo sa sininga promo, kaya nga yung mga proof of purchase bala naton, no? Kundi, maghimo ka mo dira sa mga proof of purchase, sulat yun dira sa gwa sa inyo sininga sobre, pangalan, edad, address, contact number, perma, week number nga intran. Siyempre, week number 1 kita subong. Kagang pangalan sa proof of purchase nga ginlak
lakip, no? And then, sa sobre nyo, ibutang mo dira ang title, no? Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio. Sa mga proof of purchase ninyo, dira, tuman lang giniya kahapos, no? Like ang Silver Swan, sukang puti. Di ba, ara naman lang ni sa inyo nga mga kusina? Di ba, Bombo Dennis? Correct, Silver Swan, sukang puti, walang labis, walang kulang na linamnam. Isa lang gini ka Silver Swan Vinegar. Stand-up pouch, akong label. Isa na ka proof of purchase, di ba, pareho subong. Magpaksiw ka, kinanglan mo gidni, no? So, very available sa kusina mo. Kapisan lang gini mo Dennis. Kay ginabakal mo man siya from time to time, if not every day, di ba, gabakal, kita ya langgaw, Bombo Dennis. Pag ginagamit na niya bumbuan produkto, ang putos lang, instant ihaboy mo, nagamit ang mga purchase. No, kag pareho man isang oro kan, di ba? Gusto mo pag-on ang labador, ang balde, kay ba si ilampos ni Mrs. Hindi mabuka. Kung nakilala ko pa, hindi ko nang bakal ko, kaya ba si pinakalampos na kag hindi mabuka, bala. Hindi magamit niya bumbuan. Durable na yung oro kan. Durable, butang balon naton. So, isa lang ginaka-sticker coupon niya may pangalan sang tanan nga Bombo Promo Titles. Baski hindi enhance swerte sa palengking pangalan na sang ihatag sa imo dira nga proof of purchase. Why problema? Pwede get. And of course, din balata nag-grocery, di ba si Mrs. Momo Dennis gusto nga makabarato. No? Makabarato, maka-discount. So, kadto ka sa Pure Gold. Sa Pure Gold, always panalo. So, syempre, isa ka receipt minimum purchase nga nagabalor 300 pesos sa bisan. Diin nga sang Pure Gold Supermarket pwede na. Isa na ka-entry kang ihulog mo na diri sa drop boxes sang Bombo Radio kag Star FM. Kay, pwede ka na makadaog, di ba? Bombo Dennis, kapiyan-piyan. Gini kay August. Tambal ta na gani kay nga dan, siyempre puwerte. August 1, sugod gid ang promo nato no, sa pagpamaton sa mga entries. August 1. Very timely, Bombo Dennis. Yes, of course, batayan na bumbuan naton nga dalaga ang premyo. Tatlo ka paagi, tatlo ka ways nga magdaog sila bumbuan. Correct. Sa paghulog sing entry, sa aton online activation kasiyahan, kag sa merkado. Yes. So, pareho ni Beho, ka sa send-in entries nyo, nga danang weekly prices naton, so sperte ka dalalagko nga dani Bombo Dennis. Pareho ni, first price mo, kung mag-send-in entries ka, no? 5,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Din mo pa niya pangitaon man, Bombo Dennis? Balor size meal na. Oo. Premium mo ba ito? Second price ta. No? Pila Bombo Dennis yung second price natin, 4,000 pesos cash plus 1,000 pesos gift pack bumbuan. 5,000 balor. Hindi mo na pangitaon man. Buta malon kapiyan-piyan, giniya katama. Maski third price ka na lang sa send-in entries mo. 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Diin mo pa na iya pangitaon, no? Ti kapisan ng giding imo kapital, especially blakon kung gusto way ka abi obrahon, ti kundi himo ka entries, no? So, bantayan nyo ang mga pamaagi, isa lang na ka pamaagi ang gin-discuss natin sa inyo with Bombo Dennis Rubica. So, bantayan nyo dira sa aton iya nga mga kabombo. Kay diri sa aton nga pala tuntunan sa Bombo Radio, ginalawag tagid na kung paano kamo makadaog man diri sa aton iya nga promo diri sa Bombo Radio. Pero Bombo Dennis, before kita magtapos, syempre ginapasalamatan nato ng aton nga mga bisita subong iya nga aga earlier on. Nagbrigada eskwela kita Bombo Dennis. Thank you so much. Kay speaking sang August 1, sugod buwas man nga adlaw ang aton nga brigada eskwela. So nami ni kooperahan gid naton, no? Kay para man ni sa mga kabataan para ni sa mga estudyante, so sa mga stakeholders, sa mga alumni tanan nga kung pwede ka pa malang ya makabulig. Amo na bala Bombo Dennis, di bala kita kun mga alumnus kita, alumna kita sa mga eskwelahan bala, di bala ang tendency naton do mag-give back gid kita bala sa kundiin kaya naghalin dito ka namin bala, no? Nga sa feeling. alma mater mo, Yes. alma mater mo bumuan. Sa imo nga alma mater. So kanami man. So kanami ka magba-provide ka da pinta nga isak galon, no? Or bond paper o kung ano dra kung makasarang ka gidya provide ka to sang dishwashing as ano ni ka dishwashing sa washing area nila Bombo Dennis. Ati kung may mga grupo kumuda, amot-amot, iba kung mga dawa-dawa ya. Ikaw mo na niya bumbuan mag-ilamot. Tayong mo na mag-an lang na. Klaro sa eskulahan. Insakto na. So, thank you so much, Gid, sa Luis Servias National High School kag sa Angela Gonzaga National High School. Bombo Dennis? Yes, of course. Salamat man sa kay Police Executive Master Sergeant Junel Piranya no, sa PRO6. Isa sa mga
gold medalist na sa bansang karate do sa naging hapos karon nga 2022 World Police and Fire Games no dito ya sa Rotterdam no Netherlands sa Bomboan terrible naka Grabe, no? Gold medal. yes Bomboan no sa karate do dapat to si mga purista nga membro sa Philippine contingent nga nakakuha man sa medal Bomboan. Ano nakadungog sa Pilipinas speaking sang gold medal si Mafi Polvora sa recently concluded sang powerlifting naman na Bombo Dennis. Medyo new sa ato, no? Powerlifting. Kumbaga, kuha ni siya. Pakaisa ni weightlifting. Oo. So, discuss man to kay ni Sir Mafi, gold medalist from Bacolod sa Pilipinas, kaya sa Powerlifting Association Tournament. Imagine, no? Nag-excel man. So, hopefully, ma-push pagid ni kay para man sa aton kung mag-join siya Bombo Dennis sa sikap sa international event. Tapos, hopefully, magdaog siya, dibla? Dungog sang Bacolod, kag sang pungsod Pilipinas. Sambal ko na gani kay na Bombo Dennis, damo tayang mga atleta, gidya, nga mga nag-excel. Dibla? Mga talented niya mga Filipinos, kulang lang niya Bombo Dennis ang suporta. Correct? Oo, gani Gross, taga Bacolod, the Western Visayas, kadamo ka sa mga potential mga athletes, no? Sa naituway nga mga sports events sa Bumbuan, no? Kung matutukan pag ini more sa atong sini gobyerno, ang mga sinitibla sila mo gina nga kung ikaw yung atleta na kadala sa ngalan sa Pilipinas, way ka nalibog ya. Ang palibugan mo lang, malabot ang medalya. Paano mo dagon? So, amo na kinanglan kidsang a little more support coming from the government, from the national government. Anyway, susubong nga agad rin sa aton nga paratuntunan sa Good Morning Philippines. Why naman kita nabilin nga tiyempo? So sa mga kabombo naton, standby na kamo sa gitara sa bombo. May kaupod dinyo si Bombo Daniel Lecciones. Sa gihapon, kami ang inyong mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Good morning, Philippines! Bacolod. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Nahibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon.